kong makita ikaw ay nais makasama. Sa'yo ang puso'y liligaya, sa'yo ang buhay ko'y sumasaya. At sa tuwing maaalala ang ating pagsasama, ang puso ko'y umaawit sa'yo, sinta. At sa bawat sandali na ika'y hinihintay, dalangin ko'y makapiling ka, aking mahal. At sa araw na ito, ang puso ko'y sumasamo, damdamin ko'y umibig na sa'yo. Ngayong ika'y aking naaalala, ang nais pag-ibig mo ay madama. Wala nang hahanapin pang iba, ikaw lang sa puso ko'y nag-iisa. At sa tuwing maaalala ang ating pagsasama, ang puso ko'y umaawit sa'yo, sinta. At sa bawat sandali na ika'y hinihintay, dalangin ko'y makapiling ka, aking mahal. At sa araw na ito, ang puso ko'y sumasamo, damdamin ko'y umibig na sa'yo. At sa araw na ito, ang puso ko'y sumasamo, dalangin ko ako ay ibigin mo. Bayang magiliw, perlas ng silanganan, alam ng puso, sa dibdib mo'y buhay. Lupang hinirang, duyan ka ng magiting, sa manlulupi, di ka pasisingil. Sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mong baghaw, may nilang ang tula at awit sa paglayang minamahal. Ang kisap ng watawat mo'y tagumpay na nagdidikit, ang bituin at araw niya kailan pa may magdidilim. Lupa ng araw ng waro, aming pagsinta, buhay ay langit sa piling ko. Aming ligaya na pag may mamapit, at mamatay ng dahil sa'yo. Morning is fast approaching. Let us awaken to the dawn of the new day with God as our constant guide. God our Father, may you grant us wisdom in our decision, courage to rise from all our mistakes, devotions to our duties, and gladness to share and cooperate for the good of our families and our community. May you spark in us a love for the truth and respect for one another. May you preserve us from false pride,
unselfishness, and help us to live in peace with one another as brothers. Amen. Good morning. This is radio station DYWB, now signing on. DYWB is a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated. as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators. Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you, to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Bombo Radio Bacolod. Paradyo Bombo.
Daily Gospel Reflections. Ang adlaw-adlaw nga pagpamalandong sang Ebanghelyo, agud kita tuytoyan nga magkilala, maghigugma, kag magsunod kay Kristo. Ako ang dalan, ang kamatuoran, kag ang kabuhi. Ini ginadulong sa inyo sa mga Madres and Daughters of St. Paul. Maayong aga mga hinigugma ko nga mga utod kagabian kay Kristo kag Happy New Year liwat sa aton tagpalamati kag sa tanan nga maabutan sining aton programa. Magpadayon kita sa pagpamalandong sang pulong sang Dios sa sining ikalima nga adlaw sang bag-ong tuig. Sa ginsuguran kag sa wala pa ang kalibutan, ang pulong Dios gid. Kag ina nga pulong nagpaubos, tubtob nga nagpakatawo siya, subong manuluwas sang kalibutan. Mga muyo kita. O Diyos nga amon amay, imo ginsuguran ang pagpanubos sa mga tawo, paagi sa makatilingala nga pagkatawo sang imo bugto nga anak. Paligo na ang amon pagtuo, kag tuytoy kami tubtob nga madangat namon ang himaya nga imo ginsaad sa amon. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Jesucristo imo anak kag amon Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Dios sa tanan nga mga tuig, sa mga katuigan. Amen. Ang santos nga ebanghelyo suno kay San Juan kapitulo 1, versikulo 43 tubtob 51. Sang madason nga adlaw, ginpakamaayo ni Jesus nga magkadto sa Galilea. Nakita niya si Felipe kag ginsingganan, "Upod ka sa akon." Si Felipe nga taga Betsaida, nga amuman ang banwa sa diin, si Andres kag si Pedro nagapuyo. Gani ginpangita ni Felipe si Nathaniel, kag ginsugiran siya. Nakita namon ang tawo, nga nahanungod sa iya, si Moises nagsulat sa libro sang Kasuguan, kag ang mga propeta nagsulat man nahanungod sa iya. Siya amo si Jesus, nga anak ni Jose nga taga Nazaret. Si Nathaniel nagpamangkot, "May maayo bala nga butang nga magagikan sa Nazaret?" Si Felipe nagsabat, "Kari ka kag tanawa." Sang makita ni Jesus si Nathaniel nga nagapakadto sa iya, nagsiling siya nanungod kay Nathaniel. Yari ang isa ka matudtod nga Israelinhon. Waay sing limbong sa iya. Si Nathaniel nagpamangkot sa iya, "Paano mo ako nakilala?" Si Jesus nagsabat, "Nakita ko na ikaw didto sa idalom sang kahoy nga higera, sang wala pa ikaw gintawag ni Felipe." Nagsabat si Nathaniel, "Manunudlo, ikaw amo ang anak sang Dios. Ikaw amo ang hari sang Israel." Nagsiling si Jesus, "Nagatuo bala ikaw, tungod nagsiling ako sa imo, nga nakita ko ikaw sang dito ikaw sa idalom sang kahoy nga higera? Dalagko pagid sini nga mga butang ang imo makita." Kag si Jesus nagsiling sa ila, "Matuod gid nga makita ninyo ang langit nga nabuksan, kag ang mga anghel sang Dios nga nagasaka panaog sa ibabaw sang anak sang tawo." May maayo bala nga butang nga magagikan sa Nazaret? Ini amo ang pamangkot ni Nathaniel kay Felipe, pagkatapos sini isugid sa iya ang iya na diskubrihan na hanungod sa Mesiyas. Maayo. Ini nga tinaga, mabasahan o kon mabatian naton sang madamo nga beses sa Biblia. Sang gintuga sang Dios ang kalibutan kag ang tanan nga yara diri, kaupod na ang tawo, iya ginsambit nga initanan maayo. Sang naengkwentro ni Jesus ang pamatan-on nga lalaki nga nagapangita sang kahulugan sang iya kabuhi, siya gintawag niya nga maayo nga manunudlo. Amo nga namangkot si Jesus, nga gintawag mo ako nga maayo. Kag diri sa aton ebanghelyo aton nabatian nga namangkot si Nathaniel kon may maayo bala nga magagikan halin sa Nazaret. Kon sa diin ginatumod niya si Jesus kon matuod bala nga maayo. Bisan kita mismo nag-associate sang maayo sa Dios. Kon malain, iya ini sang yawa. Amo ini ang aton pagbaton sa presensya sang Ginoo sa kalibutan. Siya maayo. Ginakilala naton ang Dios nga maayo. May isa ka istorya sa isa ka high school teacher, kag sa iya klase, iya ginhibalo ang level sang pagtuo sa Dios
sang iya nga mga estudyante. Iya ginsugura ng iya diskusyon sa pagdeclare nga wala siya nagapati sa Dios. Kaginpataas siya ang kamot sang iya mga estudyante nga wala nagapati sa Dios kaangay niya. May mga nagbayaw sang ilang mga kamot, samtang ang iban wala. Gani, iyagin pamangkot ang isa sa mga wala nagbayaw sang kamot. Nga wala ikaw nagbayaw sang imo kamot kaupod namon, nagapati bala ikaw sa Diyos? Kagang estudyante nagsabat sa iya, Sir, wala ako nagbayaw sang akon kamot, kay bangod sang tiyempo sang COVID, kag na ospital ang akon ginikanan, wala gid kami sang madangpan. Wala kami sang gihuon, kag wala ako sang mahimo, agud makabulig sa sitwasyon sa akon mga ginikanan. Apang may mga tawo nga nagpalapit sa akon, kag naghatag sang bulig pinansyal kag emosyonal. Mga kaingod namon nga naghatag sang amon makaon sa adlaw-adlaw, samtang yara sa ospital ang akon mga ginikanan. Mga abyan nga nagduhol bisan pila lang nga kantidad, agud mapabulong kag mag-ayo ang akon ginikanan. Sa sini nga punto sa akon kabuhi, ako na eksperyensyahan ang kaayos sang iban nga tawo. Kag ako nakahambal gid nga may Dios gid ang kalibutan, kag ini nga Dios maayo. Nakita kag napatyagan ko siya paagi sa mga tawo nga may maayo sing kabubuton. Kag dire nagtulo ang luha sang manunudlo bangod sa kalipay. Nalipay siya para sa Dios kag para sa estudyante, kag iya gin-reveal sa iya klase nga ginatest lang niya sila. Kag hindi matuod nga wala siya nagapati sa Dios. Kag ang iban nga mga estudyante sa classroom, nakapamalandong man kung sa diin ila na eksperyensyahan ang Dios sa ila kaayo. Mga utod kagabyan, ang Dios maayo. Kabay nga kaangay kay Nathaniel, aton man mabaton nga ang Dios maayo gid. Yari pa kita sa panahon sang Paskwa, kagkabay nga padayon naton nga pamalandungan ang kaayos sang Dios sa aton. Aton himay-himayon ang parte sang aton kabuhi, kung sa diin aton man na eksperyensyahan sang konkreto ang kaayos sang Dios sa aton. Mga abyan, tubtob na lang anay kita diri. Akon gid ginapasalamatan ang tanan nga mga Pauline cooperators, collaborators, benefactors, kag tagdumalahan sang sini nga istasyon. Kung gusto ninyo iupod ang inyong mga intensyon sa amon pagpangamuyo, ipadala lang ninyo ini sa Paulines Media Center, Bacolod. Daughters of St. Paul, 29 Corner Hernaez Streets, 6100 Bacolod City. Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. Telephone number 320-9487 o mag-text sa 0943-5410-771. Sa ngalan sa mga madres ang Daughters of St. Paul, ini si Sister Nina Lurilia. Kabay nga ang paghidait ni Kristo nga amo ang dalan, kamatuuran kag kabuhi, magpabilin sa inyo tanan. Ini nga programa inadulot sa inyo sa mga madres ang Daughters of St. Paul, kag sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo. Road safety tips suno sa Centers for Disease Control and Prevention. Madamong nagaplano nga mag-long ride. Gani yan ang pinaka mga road safety tips suno sa Centers for Disease Control and Prevention. Sikyaron ang salakyan o kung motorsiklo antes ka magbiyahe agad ka masiguro nga nakondisyon ini. Hindi mag-drive kung yan sa idalom sang impluensya sang alkohol o kung drugs. Hindi man pagpahanugutan nga mag-drive ang miyembro sa pamilya kung nakainom ini sa makahulubog na ilimnon. Kung ikaw ang nakainom sang alkohol kag nakainom sang anuman nga bulong nga nagapalingin sang ulo, hindi mag-drive. Sa baylo, magtawag sang taxi o kung makisakay sa mga kakilala, agod nga maprotektahan ang kaugalingon kagiban pa sa dalan. Likawan ang mga distractions samtang naga-drive kangay sang paggamit sang cellphone, agod mag-text, email o kung mag-access sa social media. Ang pag-send o kung pagbasa ang makakuha sang atensyon sang driver sa dalan sa sulod sang pinakasegundos kung sarin, mahimo makatugas sang insidente. Ang hilway nga pag-drive ang nagakinahanglan sang full attention. Check yaron man ang weather conditions antes mag-drive.
Nakahibalo bala kamo nga ang tuman nga screen time ang makatuga man sang obesity. Ang passive nature sang tuman nga paggamit sang digital device ang makatuga agud magnubo ang aton oras para sa physical activity kag exercise. Ini ang naga-contribute man agud magdugang ang aton bugat, ilabi na kung kita ang naanad nga magkaon sang snack samtang nagababad sa screen. Kasunod sa obesity amo ang risgo sa mga chronic diseases kaangay sang type 2 diabetes, heart disease kag cancer. Santo sa research ang pagbabad sang malawig nga oras sa pagpungko kag paggamit sang digital devices ang magapasaka sang insulin kag blood glucose levels kasubong man makatuga sang pag-accumulate sang tambok sa aton nga bloodstream o kon kaugatan. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayaras ang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakahibalo-bala ka mo mga kabombo nga may kaangtadan man sa depresyon kag kasubuang kakulang sang tulog. Kung kulang ka sa tulog, naganubo man ang neurotransmitter sa utok. Matalupang dadaman nga madamo sa mga pamatanon sa subong henerasyon nga masami nagapulaw ilabi na sa pag-atubang sa gadgets. Bangod sa kakulang sang tulog, masami nagaapekto naman ini sa ila batasan kung sa diin sila masami irritable, restless kag frustrated. Sa tion nga hindi mahatag ang gusto sa mga individual nga kulang sa tulog, masami grabe naman gilayon ang reaksyon sa mga ini bangod luyag nila ang instant leisure. Nagatuga man ini sang hindi violent nga mga pagginawi kaangay sang pagpanigarilyo. Masami nga pagpahubog kag pag-engage sa premarital sex nga masami nagaresulta sa teenage pregnancy. Mahapos lang ang paghambang nga magtulog sang husto. Apang mabudlay himuon. Gani dapat likawan ang pag-inom sang mga sleeping pills kag maghimo na lang sa mga non-pharmaceutical nga pamaagi kaangay sang sleep hygiene. Ginpanugyan ang pag-exercise apang paandam ng sini nga likawan ang golpeada nga exercise nga makatuga naman sang pagpananakit sang lawas. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Isa sa mga nagapanguna nga problema sa ikayong lawas subong nga panahon amo ang HIV kag AIDS.
Ano bala ang HIV? Suno sa Center for Disease Control and Prevention o CDC, ang HIV o Human Immunodeficiency Virus isa kasahi isang virus nga nag-atake sa immune system sang tawo. Sa tion nga hindi mabulong ang HIV, ini ang makatugas ang AIDS o Acquired Immunodeficiency Syndrome. Wala pa sa karon sang epektibo nga pagbulong sa HIV. Sa tion nga isa ka tawo ang may HIV, magapabilin ini sa iyalawas samtang buhi. Apang, kung mayara sa nagakaigo nga treatment, mahimo makontrol ang HIV. Ang mga tawo nga may HIV nga nagpaidalom sa epektibo nga HIV treatment, may tsansa nga mabuhi sang malawig, healthy lives, kag maprotektahan ang ilang mga partners nagikan sa infection sa nasambit nga balatian. Bantayan ang dugang nga mga impormasyon angot sa HIV/AIDS diri lamang sa Bombo Radyo Bacolod. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubok sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason nga kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Ang protein diet. Mga kabombo, gusto mo ba na makakuha sang protein? Apang nagalikaw sa karne o kun isda? Hindi magkabala ka bangod mahimo ka magkaon sang black beans o kun kadyos bangod manggaranon ini sa protina. Ini mga na ginakahidlawan sa mga pumuluyo ilabi na kung may kadyos baboy lang ka o kun KBL ang aton ginaistoryahan. Apang kung ikaw ang nagaplano nga mag-protein diet, apang namahalan ka sang karne sang baboy, manok o kun isda, hindi magkabala ka bangod ang masami nga pagkaon sang kadyos o kung iban pa nga sa isang beans, ang daw kasubong lang nga nagakaon kita sang karne sang baboy, manok kag isda. Makapanubo man ini sang blood cholesterol levels ka makabulig man ini sa paglikaw nga mangin less hypertensive by 22%. Hindi ka angay sang iban nga pagkaon nga manggaranon sa carbohydrates. Ang black beans, ang wala nagatugas sang spike sa blood sugar. Sa mga tao nga may diabetes, ang pagdugang sang black beans sa healthy diet ang makapa-improve sang blood sugar control samtang gina-reduce ang risgo sang heart disease. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga Radyo Philippines Standard Time, 28 minutos na nakaligad sa oras nga alas 4 sa aga. May nga Pilipinas, may nga Western Visayas, syudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Welcome na sa ato niya nga panatuntunan, drigid lamang sa Bombo Report sa first edition. Subong sa ato niya nga mga kauturan kag sa ato niya nga mga kabombo. Sa mga tagpalamati naton na Webes kita sa karon nga adlaw Banwa, pet sa 5 kita sa bulan sang Enero, 2023, kag sa gihapon. Ako ang inyo, alagad Bombo Ann Sindol Sorilia. Updi naman ninyo kami no, tubtob sa isang tak na subong yang aga sa pagdulong sa isa pinakamaragap panguna, mga mainit na balita local, national, kag international. Subuman mga balita sa sports kag mga balita nagikan sa patag sing entertainment. Of course, may kaupod naton sa pagdulong sa mga balita sa inyong subong aga, ang ato mga Bombo Patrol, reporters sa field. Subuman nato mga Bombo volunteers kag Bombo correspondents. So nabila-pila ka marga pangunang mga balita ato niya nga tutukan sa subong iya nga aga. Mga top stories of the day nga ato niya nga diskusyonan pila iya ka marga pangunang mga balita. Yung paghahatagan sa pagtamod no diri sa aton nga
palatuntunan sa subong iya nga aga sa mga balita lokal. Una kita iya makabenan no sa sining sitwasyon no kay sa aton iya nga palibot sa syudad sang Bacolod sa subong Huwebes kita padayon may klase, may trabaho, may opisina kag subong man ang acting mayor subong sang syudad sa Bacolod si Vice Mayor Alcid Familiaran kasunod ini sa trip to China ni Mayor Albi Benitez sa pag-upod sa state visit ni President Bongbong Marcos. Kag subong man sa mga kabombo naton, ma-update man kita sa pinaka-latest no sa sining sa gihapon unsettled nga mga account sang Manukan Country. Kag subong man sa balita iya mga kabinanagikan sa luwas sang pungsod ang ining burial ni Pope Benedict XVI kag subong man ang padayon ang haya niya ginadugukan sang linibo ka mga tawo dito ya sa Vatican City sa St. Peter's Square. So mangin kaupod naton karon ang aton niya nga Bombo International Correspondent si Ma'am Josephine Topino sa subong iya nga aga. Kag speaking man sa balita ni gikan sa luwasang pungsod nanungod ni sa issue sa mga nurses bala dito ya sa United Kingdom. Mayara man kita karon sang pag-evaluan naton kung may mga pagpatigayon sila iya sang rally. So may interview kita with the Bombo International Correspondent Ramil Isugon. Kag subong man sa mga kabombo naton ang padayon nga pagpatigayon man sang Bombo Radio Philippines Top Level Management Conference. Ika-second day sa subong ngadlaw. Sige, so initanan ha ang aton iya nga diskusyonan sa subong iya nga gadrigid lamang sa aton nga palatuntunan sa Bombo Report sa first edition. Subong sa mga kauturan kag sa mga kabombo naton sa subong iya nga of course no padayon naton ang promo naton driya sa Bombo Radio 1-2 Panalo Part 21 promo naton. So, padayon kamo sa paghulog sa inyo sini iya nga ma-entry sa subong naman iya nga simana. Amo ni blang ginambal naton sa mga kauturan naton nga base pa lang niya. Ikaw ang mangin milyonaryo sa subong naton iya nga promo kay may ang Bombo Radio Philippines nga promo naton ang kabug-usan nga ginapanghatag no 6 million pesos. And sa palabuto naton iya nga grand draw mayara gid iya sang ideklarar nga Bombo Milyonaryo. Kay may magadaogid sang 1 million pesos. Gani hingagaw na sa paghulog sang inyo sa mga entries. Yan balikan rin naton, the more entries you send, the bigger chances of winning. So, sulod sa puting envelope sa mga kauturan kag sa mga kabombo naton. Hingagaw ining mga required nga mga proof of purchase kag isulat sa gwa sang sobre ang inyo sa nga pangalan, address, age, permahan, contact number, of course, name of proof of purchase, week number, so week 7 kita, and of course, ang title sa promo, 1-2 Panalo Part 21 ng Bombo Radio Star FM, care of Bombo Radio Bacolod. Okay? So, silyuhan nyo na sa maayo ang envelope, agod nga hindi madula ang proof of purchase sa sulod sinikag ihulog dere sa drop boxes sang Bombo Radio Bacolod Station o kon sa mga drop box centers. No? So, sa mga kauturan naton na ibaluan naton nga ti ang subong padayon ng pagpanagtagtaman sang papremyo para sa aton iya nga mga daily winners nga makabaton sang instant cash prizes kag gift packs koy sa tiyon nga syempre sa kon malawagan ang imos nga pangalan bilang daily draw winner hatagan kamo sang 6 ka oras nga deadline kag dapat ma-claim inigayon sa sulod lang sang 6 ka oras kay kun hindi amon pagabawion ang tanan nga premyo kag magabunot liwat sa isa pagid ka tagdaog bilang bulos sa wala iya ma-claim nga premyo. So ang announcement na ibalawan naton sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo sang daily winners naton like everyday
tatlo ka winner sa isa ka adlaw. Kag hindi ka mo magkalabaala sa mga tagpalamati naton kay ang aton iyang weeks, di ba? From week 1 to 7 kita. So mga non-winning entries naton from week 1 to 7 qualified na para sa grand draw. So may chance nga magadaogid sang 1 million pesos. Sariwat, 6 million pesos ini nga cash siyahan ang total prizes naton nationwide. No? So sa daily winners naton magabaton sang 500 pesos nga cash kag 500 pesos worth of gift pack. Kag subong man sa aton iya nga palabuton nga grand draw, may yara, no? Sang 4 ka mga regional winners, ina magahalin sa NCR, Luzon, Visayas, kag Mindanao. Ang regional winners, makabaton sang tag 50,000 pesos, samtang ang grand draw winner, magadaog naman sang 1 million pesos nga cash. So ang grand draw, patigayon na nato ini January 21, no? So lapit na lang gid 2023. So again, sa mga sponsors naton diri nga pwede nyo gid yang maggamit kagamiton bilang proof of purchase. Just like today, no? Di ba balik na klase, no? Pwede mo ipabalon sa imo sa nga bata or sang nagligad nga Christmas, New Year, nangin kaupod tagid na siya, or even sa mga weekends, everyday, ang Ladies' Choice Mayonnaise, mak-reunion na with my one and only love. So sa proof of purchase, isa ka empty stand-up pouch, sachets or label of mayonnaise or sandwich spread. Okay? Sa isa na ka-entry. Subong man ang gini naton, no? Bombo Harold, ka-partner naton every morning. Nescafe. Bangon na with Nescafe. Proof of purchase, duha ka empty sachets sang Nescafe Creamy White, 29 grams, or Nescafe Original, 26 grams, or Nescafe Creamy Latte, 27 grams. Pwede man ang isa ka empty sachet sang Nescafe Creamy White Twin Pack or Nescafe Original Twin Pack, no? Or ang Nescafe Creamy Latte Twin Pack. Ang tatlo ka Nescafe Empty Stick Packs or Nescafe Classic 2 grams. So, kabahin lang ni sa mga kauturan kag sa mga kabombo naton sang proof of purchase nga inyo siniiya nga hulog, no? So, kaghambal ko na isulod sa envelope kag padala diriya sa aton sa Bombo Radyo. So, sa mga kauturan naton kag sa aton iya nga mga kabombo, again, hulog lang kay malay mo mangin daily draw winner ikaw, or sa mga kauturan naton ikaw ang mangin milyonaryo. Sige. So, amo rin ginambalta, no? Kapisan na gini ang kapital naton sa paghulog sa mga entries. Pisan-pisan lang na papisan-pisan lang. Okay? Sige. So, sa subong iya nga aga, no? Isa sa mga sa simbahang Katoliko, sa aton yung mga Roman Catholic especially, no? Na gid kita, no? Sining ini balang kamatayon, no? Syempre damo gid na nagakasubo, so no sining pagtaliwan sang way nakabot 2023 mo sang tinalikdan iya mga kabinan nga December 31 ni Pope Benedict XVI. So grabe, dito sa may Vatican. So far, Bombo Harold, around 135,000 people have visited Benedict XVI or si Pope Benedict XVI, who has been lying in state sa St. Peter's Basilica. Nagsugod pa Monday morning. So, naibaruan naton nga magapabilin, no, until Thursday, kay ang iyang funeral, ang diri panguna diri si Pope Francis, no, ang ato niya subong nga Santo Papa. So, isa sa mga nagbisita, nagpila dito, ang aton gidiyang mga Bombo International
pila ni sila naton kay mga Bombo International correspondents, si Sir Jeff Venus Lagos, kag sa subong iya nga aga, mag-schedule kita iya mga kabinan sang or may scheduled interview kita or magapakig-angot kita sa aton nga Bombo International correspondent dito, si Ma'am Josephine Topino. Nagpila siya. Subong, ano nang sitwasyon kay 1,000 mo? So far, lapit na 140 mil. No? 135 mil and counting pa ni. Kay for the past, pila na? Halin Lunes, Martes, Miyerkules, mga 3 days na. Tens of thousands of devotees, turista, curious, no? And even ang mga lapsed nga mga Catholics nga nagkadto sa Vatican gidya to say sang final farewell sa kay late Pope Benedict XVI nga ang iyang historic recognition for syempre forever nagbag-o sang papacy kag or papacy kag sa simbahan as a whole nga ginatawag. Kay according gani sa data sang Vatican sa mga kauturan naton kag sa aton niya nga mga kabombo so far around 135,000 people and I'm sure counting gid ni nga nagbisita sa kay Pope Benedict XVI who has been lying in state sa St. Peter's Basilica since Monday morning kag again until Thursday siya kay ang iyang funeral will be celebrated ni Pope Francis. No? Grabe gid dyan, no? May nagaano gid dyan, nagakasubo kag nagadumdum, nagadayaw sa keen intellect kag sa writings. Ang mga nagabisita dito, no? Mga mixed emotions ang mga pag-describe ganin nila pero ibaloon tagid ni, no? Kung paano pagid sa mga kauturan kag sa mga kabombo naton ang sitwasyon dito mismo kay again gina-establish nato ang aton iya nga contact sa kay Mama Josephine Topino, ang aton iya nga Bombo International correspondent, direkta iya mga kabinan dito sa may Vatican City, no? Sa St. Peter's Basilica kung sa din yara, no? Mismo sa aton nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo ang nakahaya si Pope Benedict XVI. Sa inyo sa mga kauturan naton sa aton iya nga mga kabombo, anong madumduman nyo kay Pope Benedict? Sang during that time nga siya ang aton iya nga nangin Santo Papa, no? Nangin head sang Catholic Church and sovereign sang Vatican City State from April 19, 2005 until sang iya sining resignation, nag-resign na siya February 28, 2013. No? So, tinaybawan nato ng pagkapili ni sa iya bilang mangin masunod nga Santo Papa kasunod sang pagtaliwan ni Pope John Paul II. Who is a very, very, very popular nga Santo Papa. Si Pope John Paul, no? Yari kita gani diri Pope John Paul Tower sa Breadco. So, following him is Pope Benedict XVI and then sa aton iya nga mga kauturan kay sa aton iya nga mga kabombo. Subong si Pope Francis, no? Aton iya nga Santo Papa. So, anong inyong recollection sa iya sa mga kabombo naton, no? Sa kay Pope Benedict, anong inyong recollection sa iya, no? Kay ti kalabanan ni ho sa mga nagkanto dito sa area
mixed man ang ilas ng emotion. In fact, kahapon, nagpadulong kita or nag-interview kita iya sa Germany, kung sa din dito sa province of Bavaria, nga dirigi dyan na tawo si Pope Benedict. May ancestral house pa siya dito, no? And, syempre, very proud man ng mga German nga, mayara sila sang Santo Papa. And, nangin Santo Papa, mayara to siya sang mga neighbor niya, mga tao dito yati, nangamuyo, nagsindi kandila, nagpamisa. And for sure, amo to rin share sa aton ni Ma'am Christina Wakekamp, ang aton nga Bomba International Correspondent direkta sa Germany, nga sa funeral, sa burial, for sure, i-cover gina dito kag live. No? Nga ang telecast or broadcast sa mga network dito, no? Mga TV networks dito, TV stations dito iya sa Germany. So, grabe, no? Thousands of people nga nagapadulong gid mismo sa lugar or rather sa Vatican City. Agod lang iya mga kabanan nga magbisita sa haya sining aton iya nga Santo Papa. Sang gin-publish ni Pope Benedict ang iya sining first encyclical ginpili niya sa dugang naton yung pagpanalaw sa wala. Ang everlasting topic nga love. Ari gani ho. God is love, and he who abides in love abides in God, and God abides in him. Nan. He began ginsuguran ang 2005 document, Dios Caritas Est, meaning God is love, by citing sang 1 John chapter 4, verse 16, it was not the first nor the last time sa pagtudlo niya siniiya nga subject. Pope Emeritus Benedict XVI nga nagtaliwan sang December 31, 2022 sa edad nga 95 anyos. Isa ka prolific author, scholar of theology, kag nagserbe bilang tagpamuno sang Catholic Church sa sulod sang 8 ka tuig from 2005 hambal ko na gani kay na until his resignation sang 2013. So anong mga quotes about love sining halin sa late Pope? Damo ni siya mga quotations, no? Ang isa dere may mga pulo ni siya ka mga quotations. Love gid niya palangga, paghigugma. No? Amal niya, my dear friends, I want to invite you to dare to love. Do not desire anything less of your life than a love that is strong and beautiful, that is capable of making the whole of your existence a joyful undertaking of giving yourselves as a gift to God and your brothers and sisters, in imitation of the one who vanquished hatred and death forever through love. Isa niya pagid ka quote, each of us is the result of a thought of God. Each of us is willed. Each of us is loved. Each of us is necessary. Sa homily niya na sa St. Peter's Square. That was April 24, 2005 niya nga quotation. Ato naman ang una sa iya nga mensahe sa World Youth Day. That was 2007. Sang 2012, sa Guanajuato, Mexico, ginshare niya ang quotation. If we allow the love of Christ to change our heart, then we can change the world. This
is the secret of authentic happiness. So, damo ni siya ginapang share. Are paginambal niya, love grows through love. Magining iya yung mga quotation about love. No? And what else? Love is the light, and in the end, the only light that can always illuminate a world grown dim and give us the courage needed to keep living and working. Love is possible, and we are able to practice it because we are created in the image of God. So, pulo ni siya mga kabiran ka mga quotations. Jesus' death on the cross is the culmination of the turning of God against himself, in which he gives himself in order to raise man up and save him. This is love in its most radical form. So, amo na, sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo. So, sa mga kauturan naton, and hambal ta na gani, okay, medyo alang-alang pa, no, si Ma'am Josephine Siga. Sa aton iya nga mga tagpalamati, mapos kita iya mga kabinan for a while. Pagbalik naton, kadto taanay sa England, United Kingdom, mangin kaupod naton iya mga kabinan ng aton iya Bombo International Correspondent, direkta dito si Sir Ramil Isugon. Sa aton lang nga pagpanumbalik. Daling kita, standby. Kuan ang City of Pines, Baguio City, amo ang ginakabig bilang summer capital of the Philippines, mayara man ginayuan bilang summer capital of Negros Occidental. Ang Don Salvador Benedicto ukon DSB ukon Salvador Benedicto ngayara na situate sa mid-center sa hinterland sa kabugusan nga norte nga bahin sang probinsya. Bangod ngayara sa bukid ang ini nga fourth-class municipality, tuman kabugna sang palibot nga masami nga ginakatuan sang madamo nga mga bakasyonista ka mga turista bilang popular tourist site. Wala labot sa magagmay nga cone-shaped hills nga daw kaangay man sa Chocolate Hills sa Bohol. Iyara ang full of greens, breathtaking nga mga mountain ranges nga makitaan sa palibot sa DSB. Sa poblasyon, sa tiilan sa mabusay kag sapa, iyara makitaan ang mga talamdan nga kon tulukon daw kaangay sa rice terraces nga daw kulo kaangkid man sa Banawi sa probinsya sang Ifugao. Speaking of falls sa Busay, masami ginakatuan ang magnificent waterfall sa Alindahawan Falls, ang Malatanog Falls o Secret Falls na ginakabig one of the best sites in the area, ang Kawa Falls kag pila ka mga Cueva 4 adventures. Tuman ka managtason ang banwa sang Salvador Benedicto na ningin banwa sa tong February 9, 1983 nga ginsunod ang ngalan sa anay nagpungko nga vice-gobernador sa probinsya, si Governor Salvador V. Benedicto, nga may ginuyatan nga dako nga papel sa pagtukod sang revolutionary government sa Negros Island. Ilabinagid sa Barangay Igmayaan sa tong ginsakop kita sa mga Hapones sa tong World War II. Ang Igmayaan, isa ini sa 7 ka mga kabarangayan sa banwa sang Salvador Benedicto nga ginayuan man bilang Little Baguio. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat.
Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na naton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kung magpabalhas samtang naga-ulo exercise bagod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona, apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface ng skin nga makatugas ang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. May mga persona nga mas luyag magtiniil kung maglakat sa mga baybayon o kung sa mga hilamon. Apang nakahibalo-bala ka mo mga kabombo nga may mga benepisyo ang nasambit nga aktibidad. Kung maglakat sa nature nga nagatiniil, nagaka-expose sa isa ka persona sa divine electromagnetic healing forces ang kalibutan. Ining ginatawag nga grounding, kag makabuhin sang free radicals, stress, kag tensyon sa lawas. Gina-improve man sini ang balance kag body awareness nga nagabulig sa pain relief. Ang paglakat nga nagatiniil ang mas pakusog man sang leg muscles nga mong nagasuporta sa lower back region. Apa! Sa ato nga palatuntunan, dirigid lamang sa Bombo Report sa first edition this time. Kadto kita na mga kabiran sa United Kingdom. Mga utod na to nga mga Filipinos, no? Nagpatigayon man iya sang protesta. Ang masubo kay sa ila sini nga pagpatigayon sang hublag protesta. Ang iban way na yan nakabalik trabaho, tinong matabo ni sa ila man, no? So, again, no, hibaro naton ang ila siniya nga kausa, nurses lang bala, pero iban pa nga mga sektor, naga-rally man. So, chikero naton ha, sa ato niya nga mga kauturan kag sa ato niya nga mga kabombo, welcome naton, diri sa ato niya nga palatuntunan sa Bombo Report sa first edition, ang ato niya nga Bombo International Correspondent, direkta iya mga kabiran mismo sa United Kingdom, Sir Ramil Isugon. No? Sige. So, las 5 yung punto na sa aga, no? Sa mga kauturan naton, especially sa mga estudyante, dapat nakabangon na ta, nakahimos na ta. Early pa kita ha, para hindi kita iya ma-traffic. Kay normal na tanan, halin pa man nagsugod kahapon, especially sa mga public schools, may mga klase na, trabaho, nagbinalik naman. So,
ang pinaka-importante, mamata kita aga pa or mamata kita iya mga kabiransang temprano pa, okay? O mga kauturan tao, iban ho, nagpanindahan na gani early pa, no? Nagpanindahan na gani aga pa, kaya para nga makadigamo man temprano pa, no? Para makadigamo man sang temprano pa. Okay, sige. So, yari na ang atong Bombo International Correspondent. Direkta iya sa England, United Kingdom, si Ramili Sugon. Sir, maayong aga. Upod mo diri si Bombo Ann sa Bombo Radyo Bacolod. Yes, maayong aga, Bomboan, kag sa ato mga tagpalamati. Direkta kita nga nag-report diri sa England, United Kingdom. Yes, sir. Sir, kamusta? Ang iban nga mga, ang pinaka-latest nga sa amon iyang information diri, ang mga iban nga mga nag-rally, nga mga trabahante, nga mga utod naton nga mga Filipinos, way nakabalik sa trabaho? Wala man Bomboan, kag sa ato mga tagpalamati. Balik man sila sa trabaho. Hindi ini katulad sa Pilipinas na anytime mag-strike ka. Diri sa amon, ang procedure sa pagpatigayon sa wilga upon strike, may ara ini sang ginatawag na pagpatigayon sa balot o kung pagbutuhay. Ang ina i-double check ina sa isa ka independent body nga iyas ang government nga once nga malabot nyo ang 50% and above nga approval sa membro, then makahiwat ka mo sa industrial action, Bomboan. So hindi basta-basta. Then after sila, once nga matapos na ang period nga ginhatag sa inyo, makandak kamo liwat sa another naman nga balot agad nga aprobahan sa members. So amo ina matawag naton nga pagsunod sa procedure, Bomboan. So which means may proseso, gid. Hindi lang niya basta-basta nga marally ka lang without sang permit nga ginatawag? Yes, Bomboan. Kagakon nga will ga ka mo o kung nagka-strike ka mo, protected ka mo sa isa ka matawag naton nga law nga provided nga ginapatigayon ini by approval sa members. So hindi ikaw mapahali na against ina sa law diri sa UK nga ang isa ka company panaog sa ginatawag nga daw redundancy or pagpahalin sa empleyado, Bomboan. Oo. Sir, basically, ang ining pag-welga, pag-rally, pag-air sa mga sentiments, ang pinakaugat ining underpaid or anong ang mga major reasons, gid sir? Ang ugat gini, Bomboan, sa nabuslan si Prime Minister Boris Johnson sa nagligad nga July nga si Liz Truss. Si Liz Truss nga nagbulos, nagpatigayon ini siya sang mini budget. Ang ining mini budget, amo ining rason nga nagsarurot ang amon nga ekonomiya, nagtaas ang inflation rate, nagtaas ang ginatawag na kung mangutang ka, Bomboan, nagtaas ang ginatawag interest rate. Okay. That's why nag-trigger ini hindi lang sa isa ka sektor sa workers, kundi naglakta ini hasta sa private ka government companies, Bomboan. Bangod kay diri sa UK, yes, Bomboan. Go ahead, sir. Bangod diri sa UK, Bomboan, every month may ara ikaw sa mga balayran. Kung nagapanag-iya ikaw sa balay, bisan imo na ina ka balay na fully paid mo na ina, may ara ikaw sa monthly nga ginatawag daw council tax. Ang ining council tax na vary na ini kung kadako sa imo nga balay, amo man kadako sa imo balayran. So monthly ina, Bomboan. Iya ila sang local government. Then ikaduha, ang imo sining utility bills nga nagalakip sa imo sining electric, sa imo sining gas, sa imo sining tubig.
So wala pa na labot sa imo sining nga food sa imong nga pagkaon kag iban pa nga kinahanglanon katulad kung may salakyan ikaw sa imo sining maintenance sa salakyan kag sa imo sining petrol o kun diesel man nga every week na maka-charge ka. So that's why ang tao bumbuhan hindi lang diri sa matawag naton sa magkagmay nga mga companies kundi pati na sa mga doctors, even sa mga lawyers. Nag-strike ini sila pero sang last nga October natigayon nga masitol na ini sila kag natagaan ini sila sang ila sining ginapangayo nga rate nga amo ang matawag naton nga mga 15% pay rise nga amo ato nga nagpunta sila sa pag-strike. Pero sang before October, nag-strike na inay mga balister o na mga solicitor bumbuan. Okay. So, that is why, ang iba niya, hindi lang man ni tanan ng mga nagapatigayan sang strike, mga nurses, mayara man iba niya nga mga grupo sa Ramil? Yes, sa subong bumbuan, subong nga adlaw mismo naka-strike ang iya sang rail o kung ini mga trabador nga yara sa train, no? Network sa train nga trabaho na nagkumpisa na ini subong nga sang kahapon kag hasta ini sa January 7 sa sining nga tuig kag mga bus drivers sa London nag-strike man nga magapadayon hindi adlaw bumbuan katulad sa mga drivers sa London. Bus driver, nag-umpisa ini kaina, taga buwas, then mauntat naman ini sila, then mag-umpisa naman ini sila sa January 10 kag January 12. Then amo mo ining obra sa National Highways. So kung ginatawag nga National Highway Workers namon diri, nag-strike man ini bumbuan. Nag-strike man magbuwas sa mga nurses, ang ginatawag nga driving examiner, amo ining mga naga-examine, nagahatag sa matawag practical exam sa mga tao nga luyag nga maka-drive diri sa UK. Then ambulances bumbuan, ang ini nga vital gid sa amon diri, no? Ang ini mga ambulance mga paramedics naga-strike man ini sila bumbuan kaga maga-umpisa ini sila sa kung hindi masettle, maga-umpisa naman ini sila sa January 11 and January 23. Ano ni siya gali, no? Yes, bumbuan. Hambal ko, sir, hambal ka pa. Ina balang sige-sige ni siya gali, no? Kada sektor, mayara sang schedule na nga magpatigayon sang strike? Yes, bumbuan. Kadamo, no? Halimbawa sa nasiling ko na ang sa ambulance, no? Nga nag-umpisa ini sila sang December 21st sa nagligad nga tuig. Kaga may 2 days ini sila nga strike sa nagligad nga December sa 21st kag 28. Then sa maabot nga January 11 magka-strike naman ini sila kag sa 23. Ang ila sining matawag naton bumbuan nga strike wala ini nagalakip sa mga life threatening. So kung may mga on calls, may mga tawag nga daw hindi yun man life threatening, wala nila ini kinatagaan importansya. So ang ila sinidiri nga kadabuon sa sini mga ambulances, pagluwas ini sa mga nurses bumbuan mga 10,000 ini sila ka mga members nga kung sa diin wala nila ginbaton bumbuan ang offer sa ila sa government nga 4.75% nga government pay rise. So wala nila ginbaton, that's why sige ang ila sini nga strike. Sa mga teachers naman bumbuan nga nagalakip ini sa nga matawag naton sa mga university lecturers, mga teachers, librarian, researchers, kaga iban pa daw nga parts lang sila na sektor, magka-strike man ini sila sa maabot na January 10, 11, 16 to 20 nga kung sa diin actually gin-reject nila ang offer sa ila nga pay rise na 6.85 increase, no? Okay. Na ginapangayon sa sini mga university staff ang 2%
pay rise above sa inflation rate o kon 12% bumbuan. So, sa mga nurses, ini naga-include sa England, Wales, Northern Ireland, so daw mag-join man ang Scotland, nga may kadamuon ini sila, pero ini tanan bumbuan kay may ara sa isa pagid ka union, ini nagasakop gid lamang sa ginatawag nga Royal College of Nursing o kon RCN, nga ginapangunahan ini ni Pata Colin ang ila sining General Secretary, nga ginoferan ini sila sa pay rise ng government na 4.75% kag by July sa sining nga tuig may review sa ila sining pay kung bala dugangan. So ila man ini nga gin-refuse, wala lang baton ang kinakatalyak. That's why nga mag-strike ini sila sa maabot nga January 18 and January 19. So, ang reaction nila ka inabumbuan kay naghatag si Prime Minister Rishi Sunak sa iya sining first na speech sa sining tuig 2023 nga nag-comment diri ang head sa RCN nga amo ining si Pat Cullen nga ginpahayag niya nga ang reaksyon o kung ang pahayag ni Prime Minister Rishi Sunak sa health service appeared nga detached kuno from reality of what is happening and why. Ini bangod kay ang hambal ni Rishi Sunak daw hindi direkta sabat sa ila sining hangyo bumbuan nga nagasiling siya na in coming 2 weeks mag-strike sila bumbuan. Oo, sir. Ang iniayhan nga pag-strike sang hindi lang mga nurses pero lain-lain man nga mga sektor, teachers kag iban pa. Magkaresulta yan naman ni sa resignation sa inyong Prime Minister? Isa kailangan pamangkot bumbuan sa isa ka maisog na reporter sa nga isa ka dako nga network, no? Kung bala sila niya, kung hindi mo ini mahatagan sa resolusyon, magaresign ikaw. Pero wala niya direkta nga gisabat ini sa among Prime Minister. Ang sila niya nagpain siya sa binilyon ka pesos para direct. Pero hindi direkta na ihatag para sa sweldo sa mga nurses. That's why nga may posibilidad nga tayo malapit ang amon nga election, maybe in a year time may ara kami sa general election kay sa subong nga nagapungko bumbuan mga elite ini ang ginatawag nga conservative o na Tory party, iya ini sa mga elite ng mga tao. That's why daw hindi ini sila ga matawag nga support kada all out sa mga workers. Kay ang ini nga party nagauyat ini for more than at least mga 13 years, no, since 2010 na gina-umpisahan ni former Prime Minister Cameron, then ginbusta ni Boris Johnson, ni Liz Truss, kag subalungan si Rishi Sunak. Kay ang amon gid nga ga-support amo ang labor, amo ining para sa mga trabahador nga ginapangunahan sa una ni Prime Minister Tony Blair. That's why nga daw sa subong kung hindi maresolba daw ambot kung ano ang matabo bumbuan. Pero hindi man para sa aton nga dira sa Pilipinas nga daw adlaw bumbuan sa isa semana, isa then in 2 weeks ka isa amo ina ang sitwasyon dire bumbuan. Yes, okay. So at least no, may ara kami sir sang na picture out namon kung anong sitwasyon nyo dira, no. Importante kamo nga mga Filipinos, mga kababayan naton dira are safe lang gid siya, no? Why man na problema kung mag-air out kita sa aton iya nga mga concern, basta sa insyakto lang kag hindi ka mo magkala-displace, bala Sir Ramil, kay syempre kung maapektuhan kag madulaan sa trabaho kundi kabudlay man. Actually, bumbuan sa survey nga ginpatigayon sa nagligad nga October, ang publiko nagasupport no sa siling strike. Kung natawon mo ang public support for strikes by sector, sa mga nurses ang nagasuporta sa publiko that time sa survey nga ginpatigayon sa nga ginatawag nga
sa Banta Comres, nagapahayag nga ang mga nurses pinasuportahan mga 61%. Sa mga bus driver, 53%. Sa teachers, 51%. Sa mga gakolekta sa mga basura, 51%. Sa postal workers o Royal Mail, nagkasuporta 51%. Sa mga doctors, 49%. Sa railway workers, 48%. Sa aviation workers, 44%. Sa civil servants, 40%. Sa local government staff, 38. Ang pinakadubo ang iya sa mga lawyers kumbuan. So, amo inaan nagakatabo diri sa UK, hopefully ma-resolve ini kaga matapos na bumbuan. Grabe, no? O, kung tanawon mo do, all sector, yes, sir, may mga, gid, pagreklamo, gid. Anyway, Sir Ramil, salamat, gid, sa time nga ginhatag mo diri sa Bombo Radyo Bacolod. Sa amon diri, sir, thank you so much. Kag maayong aga diri sa Pilipinas, mayong gabi dira sa imo sa United Kingdom. So, ina ang aton nga mga latest nga report may kamtanan sa mga strike na nagakatabo diri sa England, United Kingdom. Ini si Bombo International Correspondent Ramil Isugon para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio Bombo. Salamat sa aton nga Bombo International Correspondent direkta sa United Kingdom, Sir Ramil Isugon from UK. Kadto na kita sa Vatican, Bombo Harold. Pero sa mga kauturan naton kay sa aton niya nga mga kabombo. Grabe sila yan, no? Ang strike nila dito sa United Kingdom, scheduled na Kita tang difference natin rin sa Pilipinas, Isa iba, kalabano may pa ng mga permit, gulpe lang kung alsa na dayon no? Sa ila, may proseso. So it's like every week nakaschedule, subong nga simana, mga railway workers, aviation workers, next nurses, next teachers, may lawyers, mga postal workers, sa halos tanan nga sektor ga reklamo. No? Kay ang increase sa sweldo, di ginambalan sila sa gobyerno, subong ma 4% increase. Hindi kami kontento, dapat 12% or more than that. Kay puwerte ang inflation. So, amo na dito. Pero they are safe man, especially mga utod naton yung mga Filipinos. Kay kabalo man kita tanan, ang mga utod naton yung mga Filipino sa United Kingdom kadamo. May mga trabaho, hindi lang magkala-display sa trabaho, pero syempre kung agrabyado, kaya man ay problema nga mag-air out, basta sa insyakto lang, no? Ipalabot lang sa insyakto iya sa gobyerno. Tiyan mo na gani, kay ka-sensitive na daan sa ilang Prime Minister. So dati sa yung mangkot, diba, hindi naman yung mag-abot sa punto. Kaya ang ilay nga Prime Minister, once may mga kontrobersiya, mag-involve sa kontrobersiya, resign na dayon mo. So, iniya, magaresulta ayhan sa resignation man sa ila Prime Minister. Tiyan ba ni Sir Ramil, ginpamangkot man na to sa Prime Minister, why naman niya direkta, why man to direkta, ginsabat, no? But we'll see. Importante mapamatian man ang ila sa nga concern. Okay, sige. So, sa ato niya nga mga kauturan kag sa ato niya nga mga kabombo, ginatingwaan gid naton kay ang aton iyang Bombo International Correspondent, direkta iya mga kabiran sa Vatican City kung sa diin yara ang ginahaya si Pope Benedict XVI. Nag-anugid ni siya, si Ma'am Josephine or si Ma'am Jocelyn Tupino. Ma'am Jocelyn Tupino. Si Ma'am Jocelyn Tupino ang aton nga Bombo International Correspondent dito sa Vatican. Kaya kadtugid siya agud nga magtanaw, no? Magpila. And in fact, subong nga ba niya, gastamak development siya. Kahit siyempre, grabe nga pilahay mo. Imagine kayo na, earlier sa ato niya nga discussion, thousands of people sa isip sa Vatican, 35,000 mo. And I'm sure in counting. Isa na dira si Ma'am Jocelyn Tupino, ang ato niya Bombo International Correspondent, direkta iya mga kabiran sa Vatican City, sa St. Peter's Basilica. Ma'am, good morning. Halin diri sa Pilipinas.
Upod mo si Bombo Ann Sindol Sorilia. Hi, good morning po. Yes, ma'am. Ano oras exactly dira sa inyo sa Vatican, Subong? 9:41 p.m. po. Yes, ma'am. Maayong gabi dira sa inyo. Kamusta ang pila dira sa Vatican, ma'am? Agod nga sa St. Peter's Square, agod nga mag-tanaw lang gid sa kay Pope Benedict? Ay, Mama Mia, sangkatutak po ang nag-visit po kanina, ang haba po ng pila. Pero yung lahat na interview ko, iba't ibang countries yata yun, masaya-masaya sila kahit nga daw pagod sila. Pagdating sa loob naman, nawawala nga daw yung pagod. Parang miracle nga. Oo. So it means, expected nga mga nasa 600,000 people bukas ang darating Wow. sa Pope. Grabe. Ganon kadami. Ganon kadami. Oo. And then may mga magbi-visit na rin yung yung mga delegation from si Pope Benedict from Germany. So Yes. darating yung mga other leaders, tapos yung mga Queen and King ng mga sa Spain and 13 mga heads and states sa iba't ibang government ng mundo, darating po sila. Oo. And then bukas ng umaga, yun na yung kahit last 2 minutes, nagpunta talaga ako kanina para ma-observe ko yung sitwasyon. Wow. Talagang nakakaiyak. Oo. Naiyak nga ako nang dumating ako. Kasi nandoon din mga correspondents ng GMA, ng mga TFC, nag-meet kami kanina lahat. Oo. Kasi tomorrow kasi hindi ka na makalapit eh. It should be the last day kanina. Oo. Yung pagpunta ko, last video na yun. So nakahabol Wow. talaga kami. Oo. So I'm so happy, I'm so Yes. lucky na nakapasok kami. Kasi sa haba-haba ng pila, Diyos ko, sa dami ng tao na iba't ibang country na pwedeng mag-visit lang dyan sa ni Pope Benedict. Oo. So yun. Blessed naman ako kasi kahit mahirap, masikip, ang haba-haba ng pila, Diyos ko, talagang naman maayos naman ang pagpasok namin kanina sa loob. Ma'am, anong oras ka dumating doon? Dumating ako siguro about mga 5 o'clock. In the PM. afternoon? In the afternoon. So magko-close na siya ng 6:30 p.m. So Wow. I have 1 hour left. Last 2 minutes ako. Grabe. Haba kasi ng pila. So, nagpila kami at around 3 p.m. 2 minutes? Nakapasok ako ng 2 hour ang pila ko. Grabe, Mga ma'am. 1 hour and 30 minutes ang pasok ang pila. Haba kasi ng pila kanina, ma'am. 2 minutes before yung mag-close ang tawag nito, ang pag-visit kay Pope or ang pagpila, nakapasok ka. Hindi, mga Ay, well. 1 hour pa ang na-remain. Na Isang 1 oras hour. pa. Oo. Alright. Oo, Ma'am, so nag-mass din ako. oo. So nag-attend din ako ng mass kasabay doon sa oras mismo pagpasok ko, yung yun. So pinaikot muna kami lahat ng may mga ID doon kanina na mga correspondents. Pinapila kami, may mga place sila doon para lang makakuha kay Pope ng pictures kasi haba talaga. Stricto kasi kanina ang pagkuha kaya yun, nakakuha naman ako. Oo. Ma'am, gaano ba kalayo sa place mo yung St. Peter's? Yung Vatican? Oo, yung Vatican. 30 minutes lang, ma'am. Malapit lang ako. Oo. Saan ka nga specifically, ma'am? Sa Sa zona ako ng Parioli, which is yung sinasabi nila sa Italia na sa Rome, na place na mga mayayamang lugar. Wow. Nandito ako nakakuha ako. Kasi well-known talaga tong place ko sa Parioli. Oo. Yan yung sikat na lugar dito sa Roma. Oo. So, yung feeling mo kanina, ma'am, 2 hours kada pila. So, Oo. 1 hour and 2 hours. So, ma'am, yung feeling mo nang nakapasok ka at Masaya ako. Oo. Kasi kanina, halos hindi ka makahinga kasi ang daming tao eh. Tapos sikip na sikip ka. Tapos yung parang nakakapagod ba. Nang pumasok kami doon sa loob, may Pilipino akong interview kanina. Forward ko yung interview ko sa kanya. At saka taga Jordan, at saka taga America. Iba't ibang country. Masayang-masaya daw sila nang pumasok na sa Vatican kasi ibang place talaga tong Vatican City. Yung sa loob ng St. Peter, napaka-miraculous talaga. Kahit anong pagod mo sa labas,
talaga namang napaka-blessed mo talaga once na makapasok ka sa loob. Wow. Parang Mm. napapawi lahat ng pagod mo? Oo, napapawis, nawawala yung ano mo, fatigue. Nawawala Oh. yung lahat ng mga hindrances mo, yung mga kalong-kalong mong problema, parang Wow. nawala lang siya bigla. Oo, mag-pray ka lang sa loob kasi very miraculous talaga yung St. Peter. Lahat na makakausap ko, yun ang pakiramdam nila kanina. Paano yung proseso, ma'am? Nilalakad nyo yan at saang banda si Pope? Paano nyo Yung masisilayan? yung proseso kasi mayroong CCTV, mayroong checkpoint, kumbaga ini-x-ray yung mga bag, Okay. mga dala mo bago ka pumasok, and then magpipila ka doon sa linya bago ka makapasok doon sa St. Peter. Kasi hindi lahat naman na once nakapila ka papasok, once na puno, stop ka muna. Then pag naka-abris na yung iba, pasok na naman. Stop, pasok. Hindi dire-diretso. And then, si And Pope, then, si Pope, naka-ano lang siya, nakahililan, nakalaing lang siya doon sa front ng St. Peter, sa loob ng church, na lahat ng tao pwedeng tumingin doon kasi parang Oo. may ano siya, may filo, doon ka Oo. magpipila, doon ka magla-line, parang Oo. makuhaan mo siya ng picture, magdasal Oo. ka doon. So, yun. So, Tapos nandoon yung mga, may mask din kanina, lahat nagsalabasan yung mga cardinals. Kaya I'm so lucky kanina yung oras ng pagpasok ko. So, yung pagpasok mo, nagpa-pass by lang kayo kung saan nakahimlay si Pope, and then ilang minutes ka pwede sa loob? Depende kung hanggang kailan gusto mo. Kasi Okay. hanggang 6:30 matatapos lang siya. Oo, 6:30 close na yung Vatican. Alright. Last hour na yun, oo. Nakapasok ako ng 5, so I have 1 hour and 30 minutes left na mag-ikot-ikot sa loob. And then mag-attend din ng mass. Okay. Oo. Pero Mm. kung saan siya nakahimlay, magpa-pass by lang kayo, ma'am. Hindi pwede Yes, magstay magpa-pass dyan. by. Oo. Hindi ka pwede magstay kasi may Oo. mga daming guard, maraming Oo. mga security na hindi ka pwede magstay doon. Once dumaan ka, kailangan minutes lang siya, alis ka na agad. Oo. Parang ganun. So, ngayon dyan, mga past 9 in the evening. So, No, 10 o'clock na po, ma'am. 10:30 na po kami dito sa 10:30 gabi. na ngayon ng gabi. That's January 5. 5. Ano, January 4. January 4. Yes. Tomorrow is yung burial niya Yes. bukas. Funeral niya bukas. Oo. Oo. So, sa atin dito sa Pilipinas, January 5. Kayo dyan, January 4. January 4. Yes. Oo. 10:30 p.m. So, Ayun. ano yung ina-expect, ma'am, sa burial? Anong mangyayari? Babalik ka pa ba? Or ano na ang mangyayari? Tomorrow, I'm sure sangkatutak na tao ang makakapunta doon kasi almost 600,000 katao ang expected Grabe, no? na darating. Kasi ngayon, punuan na rin ngayon doon mga tao, nakapila na for tomorrow. Kasi may mga ticket kasi yan. So, if you have some ticket, pwede ka makaupo. So, dapat agahan mo rin dumating. Pero ngayong gabi, ang dami ng tao doon, ma'am. Hindi doon na sila natutulog ngayon. Kasi bukas mahaba na yung pila. Hindi ka basta-basta makapasok. Oo. Tapos may mga CR naman doon na malapit din. Once nakapasok ka sa loob, may CR naman doon. Oo. Na pwede ka oo. Madali lang siya. Very safety naman sa hygiene once nasa loob ka na. Kaso lang, pag lumabas ka, mahirapan ka nang bumalik. Ma'am, yung mga tao na dumadating mismo doon sa St. Peter's Basilica, doon sa Vatican, talagang ano yan, ma'am, mga turista, ano kadami, ilang percent ba? Sa 600 ka mga tao, ilang percent ang turista? 600,000, ma'am. I mean, 600,000, oo. Ilang percent dyan ang turista? Ang tourist, more or less, kasi ang Italian people is 5 million Oo. So, 5 million all over Italy yun. So, kung ano yan, kung 5 million lang yan yung bandang Lombardia, Roma, siguro mga 10 million or 15 million ang Italia. So, kung 600,000 people, hindi ko alam kung ilang percentage ang taga-Italy, pero more or less, ang nakita ko kanina, mga turista talaga. Grabe, Iba't no? ibang country. May mga Iba-iba. Kuwait, Oo. bandang Middle East, ang katuta kanina. Kanina nga, Wow. may nag-share na sa interview ko na sabi niya sa akin, kahit hindi kami Catholic, sabi niya, I'm very happy na
parang ano daw, taos puso nila na talagang sa mata ng Diyos, iisa lang daw yung tayo lahat, parang gano'n. Sana Oo. hoping na magkaroon ng unity, wala ng away, wala ng giyera, gano'n. We're Oo. just praying for that. Alam mo, Jordan yun ha, nagsalita kanina. Forward ko yung ano, yung interview ko kay Ma'am ano, kay Oo. Ma'am forward ko mamaya. Kasi ang dami Okay. kong in-interview kanina. Wow. So, Kung, grabe kung ma'am, ano yung kahit hindi Katoliko, talagang pwede. pumupunta. Pumupunta talaga sila, oo. Wow. Iba't ibang relihiyon. Ang dami kanina mga bandang Jordan, Arab countries, saka bandang Amerika, marami mga taga Brazil, mga North American. Wow. Halos buong mundo kanina nandoon eh. So, Oo. nakita ko nga mga Italiana kanina, halos konti lang eh. More or less, mga puro foreigners, mga turista ang kanina nandoon. Ano karami yung Pilipino, ma'am, na nakikita mo ng mga kababayan mo? Natin. Nakita ko lang kanina, kasi hindi kasi day off ngayon ng mga domestic helper kasi iba nakalibing. Kasi bukas pa kasi ang labas ng mga yon at saka Sunday. So, kung mga following days, hindi mo yan sila makikita sa Vatican. Konti lang. Kanina nakita ko lang, 2-3 lang. Kasi syempre may mga trabaho ang mga yon. So, bukas pa yan, Thursday, yung kanilang free day. Ayan, pupunta yan For sila sure. lahat, I'm For sure sure. bukas. Oo. Oo, for sure. Okay, sige. So, Ma'am Jocelyn, ma'am, lastly, before kita magtapos, mensahe mo para sa pamilya mo dito sa Pilipinas? Ay, okay. I'm very happy na okay na yung brother ko. So, ganito na lang. I'm just praying na sana this coming 3 Kings na magkakaroon po ng unity, love each other, at saka mag-ingat po ang pamilya ko dyan, even though may sakit yung isang brother ko. So, that's it. Okay. God sige. bless na lang yung pagpunta ko sa Vatican, hoping magme-miracle na at gagaling na po. Oo. Ma'am Jocelyn Tupino, ma'am, thank you so much for your Yes. time and keep safe always. Okay, ma'am. Thank you po. For any information na kung update po bukas, kung anong malalaman natin doon sa St. Peter, update ko po kayo. Alright, sige. Ma'am Jocelyn Tupino, ang aton nga Bombo international correspondent, direkta iya sa Italy. No? Na-share niya sa aton ng iyang experience sa pagsulod dito sa St. Peter's Basilica. Kung sa diin yara ang wake, no? Nakahaya si Pope Benedict XVI nga hambal niya gani, wow, grabe. Thousands, isa siya sa mga nagpila, no? Pagsulod niya kung ano ka man kakapoy, ma-relieve na tanan, no? Nga mga nabatsyagan mo, pagsulod mo sa St. Peter's Basilica, no? Sa simbahan. And sa mga kauturan naton kay sa aton niya nga mga kabombo, kadamo-damo gidya kuno tawo, mga turista. And imagine, kay subong sa ila dito, alas 10, alas 11 sa gabi, that's January 4, ang lubong buwas nga adlaw January 5, dito sa may Vatican, and sa Italy, and sa aton diri sa Pilipinas, si January 6 na kita buwas, kay January 5 kita subong. Iyari natin mga sister stations, Bombo Radio Western Visayas, welcome and good morning! Ang Bombo Radio Bacolod Rojas, kag Kalibo, una kita. Welcome and good morning, Bacolod. Welcome kag mayong aga gid, Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas. Sa mga balita namon dire sa may syudad sa Bacolod kay sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental. Una, bago lang gid ko natapos interview sa aton nga Bombo International Correspondent, direkta dito iya sa may Rome, Italy, sa may nagkadto gid siya sa Vatican City sa St. Peter's Basilica kung sa diin nakahaya subong, no, ang bangkay ni Pope Benedict XVI. Isa siya sa mga nagpila, Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas, and 2 hours siya nga nagpila, no, and hambal niya, grabe gidya, damo gidya mga tawo, even hindi mga Katoliko from Middle East, from all over the world, no, nagkadto gid. Agud lang gid siya nga magkadto sa haya ni Pope Benedict, kag syempre ang iyang burial, ang funeral buwas iya nga adlaw, kag gina-expectar gani hambal ni Ma'am Jocelyn Tupino, ang aton nga Bombo International Correspondent, nga mga 600,000 ka mga tawo gid siya ang magkadto buwas. Iban subong pa lang
yara na dito sa St. Peter's Basilica. So muna kadamo ha ang mga nagkaladtogid, no? So far so good, okay ba ng security, why man niya sang problema. Kag speaking gyapon sa luwasang pungsod, earlier na interview taman si ang aton nga Bombo International Correspondent direkta sa United Kingdom si Ramili Sugon kay kundi yung mga pagpatigayon sang strike, sang rally dito, protesta sang mga pumuluyo man dito sa United Kingdom kay because ng inflation, tinagareklamo man sila, underpaid sila kaayo, lain-lain nga grupo, matapos niyang mga sa railway, sa aviation, mga LGU staff, may schedule ni every week, LGU bus drivers, even ang mga lawyers, ang mga nurses, sa mga gatrabaho sa mga postal office, mga teachers, ang ila singgitan ni pataasan ang ila sila nga sweldo, so scheduled ni ang ilang rally kay why makuno sila problema, especially sila nga mga Filipino, why man niya problema mag-rally kay may permit man na. Importante, wala ka na lang gidya nag-go against gid bala sa patakaran sang gobyerno dito. Kag subong man suno sa iya posible ayhan ini ginpamangkot man gani naton Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas nga ang ining pagrally naman sa pila iya ka mga sektor magatugas ang resignation sa ilang Prime Minister. Tiyan mo man na ginpamangkot man ang ilang Prime Minister, why niya man direkta ina nga nasabat. Kag subong man sa dugang panamon diri nga balita, si Mayor Albi Benitez upod siya subong sa kabahin sang delegation ni President Bongbong Marcos sa iya sining pagpatigayon sang state visit sa China. Upo ng alkalde namon sa siyudad sa Bacolod, kag subong man ti ang acting mayor subong ti amo ni si Vice Mayor Elcid Familiaran. Amo ni so far mga balita namon diri sa may siyudad sa Bacolod kag sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental. Balik sa imo, Bombo Lindsay. Madamo nga salamat, Bomboan, Bombo Radio Bacolod. Sa ilo kita sa Bombo Radio Rojas. Welcome and good morning, Rojas. Good morning, man. Bombo Lindsay, may Bombo Radio Western Visayas. Ang amon diriya mga balita syudad sang Rojas kag bugos nga probinsya sang Capiz. Subong gid lamang nga aga may nagluntad nga sunog sa balay sa isa ka social worker, particular dito sa may bahin sa sitio nasagod, Barangay Lanot, sini nga syudad. Kung sa rin totally burn gid no ang panay malay ni Mr. Ruel Laureano nga tumandok sa Barangay Tawog sa Banwasang Sigma. Kung sa diin subong nga kaganhon mga alas 2 suno diri sa iya sa interview man dito sa aton sini nga patrol nga ginpukaw na lang ni siya sa iya nga upod nga nagagkalayo na ang ilang nga balay nga nakita niya gid nga didto halin ang kalayo sa may kilid sang ilang sini nga banyo. Kamo to diri dali man sila yang nagagawa ay iya patong kan tani nga balikon man yang kwarta o lahas no kag mga pila ka dokumento anhon mo na kay ginpunggan na lang siya kay kadelikado na gid nga magbalik ka. Wala gid siya sang may nasalpar nga kagamitan sa sini nagluntad nga sunog kag ginahibalo pa sa karon sa makatapos ang Bureau of Fire Protection Rojas City kung ano gid bala ang nangin tunaan sang kalayo kay kun pahambalon pa ang tag-iya sang balay si Mr. Laurean Mr. Ruel nga ti gina-off niya man no ang tangke bala sa ilang gas stove kag ang kuryente ti gina-check yar man nila antes sila magtulog kag kagabi nagpauli siya halin sa may Banwasan Sigma mga alas mga alas 10:30 kag tinakatulog naman siya mga alas 11 no nga natabo ang sunog gani mga alas 2 sa kaaganhon. So plangko gid siya kun ano gid balang gintunaan sang kalayo kay kun sa paghalong nagahalong man ini suno diri. Sa dugang nga mga balita, speaking of Banwasang Sigma, kahapon toho sang aga may nasapwan na lang sang sining mga tag-iya sang motorsiklo ang ilang mga motorsiklo ining Suzuki Smash nagaduag puti kag blue kung sa diin gani nga waay na sang kariton ang nauna nga bahin sang isa ka motor ang isa man tuo nang naulihi nga bahin sang kariton
gin ano gid bala gin talapod gid nga ulihi una kag ulihi ang ginkuha nga kariton sining motorsiklo kag ang isa ginkuhaan sang tambutso ang yung puti to nga motorsiklo ginhubsan sang gasolina. Amo na sa karon nga ginaayam pa ni sa mga kapulisan kay man may CCTV kung tani galing kay kadulom ang mabalaan to sakay sila sa badya nga motorsiklo ining duha ka mga kalalakinhan nga mga sospetsado sa pagkuha sa motorsiklo nanday Reynaldo Obliga nga taga Banwasang Sigma kag ining si JP La Union nga taga barangay Tumalalod sa Banwasang Mambusaw. Naibaluan na ginapark nila ining ilang nga mga motorsiklo kay hindi naman ni makasulod sa ila didto nga puloy-an. So ang mga usual bala nga ti kung sunod doon imo bala ginapark mo na lang sa kilid dira sang kalsada kay man tinaga salig ka man niya mo nga way may makuha dira sa inyong nga lugar galing ti ining mga kalakinhan ho nga naga nilagaw gali sa kaaganhon agod nga magpinangawat sa spare parts sang motorsiklo. Kag sa dugang namon diri nga mga balita kahapon ginbaha man ang pila ka mga lugar diri mga barangay diri sa amon sining probinsya sang Capiz kun sa diin gani kadamo sa mga barangay diri ang apektado sining low pressure area. Ginbaha ang halos sa kadamaan nga mga barangay diri sa amon pero barangay diri sa probinsya ng Capiz pero so far naghulubas-ubas naman particular dito sa may bahin sa Segundo Distrito. So ang mga nagbabalaha kag sa karon may mga gagmay pa nga mga baha sila sining nga mga lugar ang Banwasang Panitan, Mambusaw, Maayon, Panay, Dumalag, Sigma, Dao, Cuartero. Kag man gani kahapon nagpatuman naman sa class suspension ang pila ka mga LGUs. Sila tagsa-tagsa ka mga banwa, particular sa 1st District, ang Maayon, Panay, Panitan. Kag sa 2nd District naman, ang Dao, Tapaz. So amo na ang mga banwa nga nagkanya-kanya papaidalom sa class o kung nagpatuman sa class suspension sa ila tagsa-tagsa ka mga bulutuan sa ila nga banwa. Amo na ini so far mga balita diri sa amon sa siyudad sang Rojas ug bugos nga probinsya sang Capiz. Balik sa imo Bombo Lindsay. Madamo gid nga salamat, Bombo Rita, Bombo Radio Rojas. Saylo kita sa Bombo Radio Kalibo. Welcome and good morning, Kalibo. Welcome on and good morning, Bombo Lensi, Bombo Radio Western Visayas. Ang amon man yung managapanguna nga balita diri sa Banwasang Kalibo, kag bugos man ya probinsya sa Aklan. Una diri kagapon man kasunod sang ini nga na-eksperyensyahan nga low pressure area ginbaha man ang kadamaan sa mga kabanwahanan diri sa amon sa probinsya sa Aklan kung sa diin kagapon suspendedo man ang tanan nga klase sa tanan nga level sa pila ka mga kabanwahanan particular sa Banwasang Libakaw, Banga, Numancia, Rayat or Ibahay, Malay, Nabas kag ang didto man sa Banwasang Balete. Didto man sa Banwasang Buruanga may mga pipila pa ka mga lugar ang nagapabilin man nga sa idalom sang epekto sang ini nga pila ka mga landslide kay ti tubtob subong malain gid nga paninyempo diri sa amon nga probinsya sang Aklan kag lapta-lapta sa gihapon ang ini nga pag ulan-ulan didto man sa Banwasang Libakaw may mga pila man ka mga landslide nga nailista kag nalisdan ang mga motorista nga agi pero sang uli ginatagan man ini sang aksyon sang ilang LGUT kagapon man kasunod man ini sang ini nga pagbabaha may mga pilaman ka mga residente nga ara sa low lying areas angin inganyo kag ginpanghambalan nga magkadto na lang anay sang temprano sa mga evacuation center particular diri sa Banwasang Kalibo kay naglabot sa 4 meter sa ilang sukatan ang ining level sang tubig nga malapit na lang gid sa critical level nga ara nagalabot sa 5 meter. Samtang dugang man nga balita diri sa amon ang sibuyas sa pag check man namon kagina sang amon nga patrol sa baybayin sang Kalibo Public Market way na halos ang supply ni bala nga ginatawag nila nga taal nga sibuyas diri sa amon nga Kalibo Public Market kag way na gid man halos ang supply gid
sang sibuyas diri sa amon. Pero ang ilang nga supply nga ginabaligyan nag-range na sang 400 pesos to 420 pesos kada kilo. Ang isa ka bag ti dati pila lang gid na subong ang inabala nga 10 kilos nga isa ka net bag nag-range na subong sang ini nga 4,900 kag ang lokal inabala nga lokal nga klase sang sibuyas naglabot na diri sa amon sang 600 pesos ina nga taal 400 pesos pero wise ang supply subong sang taal mayara sang ini nga lokal 600 pesos pero limitado lang gid lamang. Samtang dugang man nga balita diri sa amon ang iniman balang amon nga off-bet aklan padayon nga ginapayag nga negatibo sa ini nga bird flu kag African swine fever o kon ASF ang amon nga bilog nga probinsya sang Aklan ini matapos nga nagkahawag ang iban nga mga individual kag mga hog raiser kung ano na bala ang status ang amon nga probinsya kasunod sang pila pag sa gihapon ka mga nailista nga mga kaso sang ASF sa pila ka makaiping nga mga kaprobinsyahanan. Ginpalawig pa ini nga implementasyon sang executive order ni Aklan Governor Joel Miraflores nga pagstrikto man kag paglimita sa pagsulod sang mga produkto diri sa amon nga probinsya sang Aklan. Wala mo lang ni so far ang amon nga mga nagapangunang nga balita diri balik sa imo Bombo Lensi. Madamo gid nga salamat Bombo Rita Bombo April Bombo Radio Kalibo sa amon diri nga mga nagapangunang nga balita ginkompirma diri sang Iloilo Provincial Veterinary Office nga 11 na ka mga banwa ang may kaso sang African swine fever sa pagpakigangot diri namon sa kay Dr. Darrell Tabuada ang provincial veterinarian. Iya nga tingin pahayag nga ang nagdugang sa listahan amo ang banwa sang Banate nga may duha ka mga barangay nga apektado kag Barotac Viejo nga may isa ka barangay nga apektado. Tisunod diri kay Tabuada 4 ka mga hog raisers ang ginkuhaan sang sampol sa may Banate kag sa Barotac Viejo duha ka mga hog raisers ang ginkuhaan sang sampol kag Lunsay positibo. So antes man ang pagkuha sa sining samples, mayara na yasa na record nga mga nagkalamatay nga mga baboy sa amo nga mga lugar kag tinakamatamat naman sila sa pagpamatay sa sining mga baboy. Sa subong ang banwa sang Banate kay tiduha ka mga barangay ang apektado ginpaidalom na sa red infected zone. So subong may ara na sa 11 ka mga kabanwahan na namely Oton, San Miguel, Alimujan, Leganes, Santa Barbara, New Lucena, Mina, Barotac Nuevo, Dumangas, kag ang nagdugang nga duha ang Banate kag Barotac Viejo. Samtang sa iban panamon diri nga mga balita sa syudad sang Iloilo, Bombo Radio Western Visayas, 40 na ya ka mga motorista ang naisyuhan sang citation ticket sa pagsugod sang operasyon sang Public Safety and Transportation Management Office o POD sa Philippine National Police batok sa mga violators sang Anti-Modified Muffler Ordinance sang Iloilo City. Tisunod rin kay Mr. Jack Kunlu, ang pinuno sang Public Safety and Transportation Management Office nga sa 40 ka mga motorista 15 diri ang ginisyuhan sang citation ticket bangod sa paggamit sang illegal nga modified muffler sa ilang nga motor o motor vehicles. Samtang ang iban nga ginisyuhan sang citation ticket amo ang mga motorista nga ti wala ya sang helmet kag wala man sang lisensya. Sa iban panamon nga mga balita ginahulat na lang sang Iloilo City Government ang sabat no sang Land Transportation Franchising and Regulatory Board tuhoy sa status sang Enhanced Local Public Transport Route Plans. Sa interview man sang Bombo Radio kay Mr. Jack Kunlo, iya nga ginpahayag nga gina-follow up na nila ang mangin resulta sang local public transport route plan sang syudad. May gamay nga mga changes nga ginpasa sa enhanced local public transport route plan kag hulaton ang resolusyon gikan man sa Department of Transportation. Samtang ang dribala istoryahan tabla Bombo Radio Western Visayas ang ining nangin appeal ni Department of the Interior and Local Government Secretary Ben-Hur Abalos sa mga generals, sa mga colonels sa Philippine National Police nga magpasa sang ilang courtesy
resignation. Kaya ti amo niya nakitaan sang DILG Secretary nga tikang nga pamaagi sang gobyerno agod nga ti mapapas ang mga pulis nga naangot sa illegal drug trade. Kaya tinagakaangawa dari si Secretary Abalos bangod madamo sa mga high-ranking police officials ang naangot sa illegal nga aktibidad. Tigin na bangod sa sining nangin statement no sang DILG Secretary, insigida nagpagwa man sang statement si Police Brigadier General Leo Francisco, ang Police Regional Office 6th Director, nga siya bilang isa kuno ka good soldier, siya magapasa kag magasunod sa panawagan sang tiglikom sang Department of the Interior and Local Government. So nagpanawagan man rin siya kag nag-apilar sa tanan nga mga full-fledged colonels and generals sa Philippine National Police nga mag-submit man sang ilaya nga courtesy resignation. Kay ti amo ni anang ina sabat ni Police Brigadier General Amaleo Francisco sa nangin panawagan kag nangin apila ni Department of the Interior and Local Government Secretary Abalos. Kaya nga baga ni sang iban, why not abi strengthen na lang ang internal affairs ng Philippine National Police. Kaya ti may ara man niya sa mga colonels and generals nga maayo man niyang ginabuhat kag wala iya sang illegal nga aktibidad nga ginahimo o galing ti agod nga sunod dari gani kay Police Brigadier General Francisco nga ti agod ba niya nga malimpyuhan ang ilang nga pangalan amo na nga ti kinahanglan nga magpasa sa sang courtesy resignation. Dara sa inyo sa Bacolod, Bomboan, may ara naman dara sa mga colonels or generals sabi nga ti plano man nga magpasa sang courtesy resignation. Bombo Lindsay, so far wala pa sang nagahatag man sang statement. Pero kung tanawon mo bala, even nga magre-resign or magatag na sila sang courtesy resignation, tibla ginahambal to, mayara man gyapon na ahensya nga magasala sa ila, nga ti iniya dapat gid ni, dapat okay ni siya, dapat hindi ni siya okay. Ti why na tuod nga maklansing na lang gid within sa ahensya, maski ano mo pa niya ka-resign kuno, gaymo na siya gyapon sang kalainan, dra hindi ayhan nga, ti ko kung hindi ka kalyado, kundi pahigad ka, Bombolinse. Amo gani, ti ang pamangkot sang iban, kung may ara may lang sang sufficient evidence kay tinagambal dari ang Department of the Interior and Local Government nga 300 ka mga officials ang naangot kuno sa illegal drug trade. Ti way natabi nga magpasaka na lang sang kaso agod gati mahibaluan ni kung sino ni ang ang naangot gid sa illegal drug trade. Bombo Radio Rojas. Amo na gani na ang manami nga himuon kung tani hindi nga dalon-dalon pa sa mga panawagan no, ay amo na ganing hambal ni Bomboan nga ti paano kung maghimo dabi resign dabi pila dira tapos nagpadayon sila or iban dabi nagapadayon niya sang ilay nga illegal nga buluhaton kini waay lang. So dapat hindi lang bala asta lang sa panawagan no, pa-apilar sa ila, why not nga himuon nila, aksyonan bala nila kung paano nini mapangdula ining mga nagahigko iho sa organisasyon sang PNP, Bombolinsi. Amo gani, tigapati man kita nga sa mga kapulisan naton, pilang nahot malang na ang mga nagaobra sang illegalidad, kalabanan man dira, mga maayo man ang binuhatan, Bombo Radio Western Visayas, ti sa nasiling gani ni DILG Secretary Abalos, pila lang man ni ilisipon man lang ni kuno, ang naangot sa illegal nga droga ti kung may ara man lang tani isang strong evidence nga maka-file sang case o galing kay tiga panindugan ang DILG Secretary nga malawig pa kuno ina nga step or procedure ang kun mapasaka sang kaso kag ti kalabanan gani kuno gakabasura man lang. Bombo April, Bombo Radio Kalibo. Tama kagidira Bombolensi, may punto man ang aton nga DILG Secretary kay ti akon kis ara naman harap-harapan ng ebidensya kot on the act gid ang ginahimo pero ginabasura matud ang kaso pero na-curious na ako Bombolensi kung ayhan tanan ini mapa-resign sang aton nga DILG Secretary o kung ang mga guilty pa ang mabinlan ang hindi guilty amo pa ya ang mag-voluntary nga magpasa sang ilang
resignation, Bombolensi. At ito amo ginang matabo, kati way man kawatan nga nagaako sang ginbuhat niya. Alang-alang na ginang akon nga tsempo, hindi ko na sige. Ay, understand. Resign. Ay, cleansing kamudaan. Naway, managyapon to pa. Ay, voluntary mo lang ng resignation. Di mo managyapon mo persa, no? Ay, nakita mga kabira, manibidin nga tsempo. Standby na sa pagpangalagad sa Bombo News and Views Morning Edition. May kaupod ninyo si Bombo Zalde for the second kag Bombo Jaire de las Reyes. Sa gihapon, ako ang inyo alagad Bombo Ansindol Sorilia para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Ang hair fall o kung pagkaunot sang buhok. Ang hair fall ang isa sa mga problema sa mga babayi. Ini ang masami nga nagaka-eksperyensyahan kung nagapanghusay o kung nagapaligo. Paano ini bala matapna? Likawan ang mga hairstyles nga nagabutong sa buhok kaangay sang hugot nga pagpamungos o kung hugot nga braids. Likawan man ang mga hairstyling tools nga may mataas nga init bangod maka-dehydrate ini sa hair follicle kag ginahimo sini vulnerable sa damage. Ang buhok ginadumilian ang paggamit sa mga kemikal sa buhok o kunang pag-bleach sini. Ginarekomendar ang paggamit sang shampoo nga mild kag nagakadapat lang agud magkakas sang higko sang excess oil. Kung magpanghusay, magamit sang mahumok nga brush nga himo sa natural fibers. Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtub 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Makatuga man sa pagsakit sang ulo ang mobile radiation. Ang masami nga pagsakit sang ulo ang mahimo magresulta sa migraines, irritation, manubo nga productivity kag creativity sa trabaho. Mahimo man ini nga makapaluya sang immunity sang lawas. Ang masami nga pagka-expose sa radiation ang makapaluya sa immune system gani magadako man ang risgo nga makaangkon sang trangkaso, masami nga pagsakit sang tiyan, mahinay nga pag-ayos sang pilas kag madasig makabatyag sang kakapoy. Ang tuman nga exposure sa radiation ang makatuga man sang fertility issues. Ang mataas nga radiation ang makaguba sang pila o kung sang tanan nga egg cell sa mga ovaries sang babayi nga mahimo magresulta sang infertility o kung hindi na makabata kag magtuga man sang early menopausal. Nagatuga man ini sang short-term memory loss. Karon nga moderno na ang panahon nga ginagamit na sa pang-adlaw-adlaw ang teknolohiya. Madamo man sang radiation sources, kaangay sa mobile phones nga nagaapekto sa aton nga memorya, kag magatuga sang confusion o kung pagnubo sang pagka-alerto. Ini ang mahimo magtuga
Kung ikaw ang sobra-sobra sa paggamit sang cellphones, kag iban pa nga gadgets o kon exposure, sa dala sa ni nga radiation. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola na pamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, gina-nourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effects sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Sino ang dapat magpa-test para mahibaluan kung ikaw ang may HIV? Suno sa US Preventive Service Task Force, dapat magpa-test para sa HIV kung nagaedad sa masobra 15 anyos. Ang tanan nga mga kababaynhan nga nagaedad sa 15 anyos pasaka ang kinahanglan nga magpa-test bisan ka isa lang. Sa subong, wala pa sang bakuna nga makatapna sa HIV. Ang bakuna ang pinakamaayo nga pamaagi nga makatapna sang balatian nga makuha sa iban nga tawo kangay sang measles, mumps, o kon polio. Sa karon may yara sang ginpatigayon nga pagpanalawsaw sa sulod sang 20 anyos, agod nga magtukib sa mga epektibo nga bulong para sa HIV. Ang HIV isa ka complicated virus. Nagalain over time gani nabudlayan ang mga researchers nga magdevelop sang bakuna agod matapna ang HIV. Road safety tips suno sa Centers for Disease Control and Prevention. Madamong nagaplano nga mag-long ride. Gani yan ang pinaka mga road safety tips suno sa Centers for Disease Control and Prevention. Sekyaron ang salakyan o kung motorsiklo antes ka magbiyahe agad ka masiguro nga nakondisyon ini. Hindi mag-drive kung yan sa idalom sang impluensya sang alkohol o kung drugs. Hindi man pagpahanugutan nga mag-drive ang miyembro sa pamilya kung nakainom ini sa makahulubog na ilimnon. Kung ikaw ang nakainom sang alkohol kag nakainom
aram sang anuman nga bulong nga nagapalingin sang ulo, hindi mag-drive. Sa baylo, magtawag sang taxi o kung makisakay sa mga kakilala, agod nga maprotektahan ang kaugalingon kagiban pa sa dalan. Likawan ang mga distractions samtang naga-drive kangay sang paggamit sang cellphone, agod mag-text, email o kung mag-access sa social media. Ang pag-send o kung pagbasa ang makakuha sang atensyon sang driver sa dalan sa sulod sang pinakasegundos kung sarin mahimo makatugas sa 4 minutos na nakaligastak ng alas 6 sa aga. Mayong aga syudad sa Bacolod, probinsya sa Negros Occidental, sa Bugos nga Pilipinas, sa Bugos nga Kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sang Bombo News and Views morning edition. Adlaw kita sang Merkol... Isa sa mga nagapanguna nga problema sa ikayong lawas subong nga panahon amo ang HIV kag AIDS. Ano bala ang HIV? Suno sa Center for Disease Control and Prevention o kon CDC, ang HIV o kon Human Immunodeficiency Virus isa kasahi isang virus nga nag-atake sa immune system sang tawo. Sa tion nga hindi mabulong ang HIV, ini ang makatugas ang AIDS o kon Acquired Immunodeficiency Syndrome. Wala pa sa karon sang epektibo nga pagbulong sa HIV. Sa tion nga isa ka tawo ang may HIV, magapabilin ini sa iyalawas samtang buhi. Apang, kung mayara sa nagakaigo nga treatment, mahimo makontrol ang HIV. Ang mga tawo nga may HIV nga nagpaidalom sa epektibo nga HIV treatment, may tsansa nga mabuhi sang malawig, healthy lives, kag maprotektahan ang ilang mga partners nagikan sa infection sa nasabit nga balatian. Bantayan ang dugang nga mga impormasyon angot sa HIV/AIDS diri lamang sa Bombo Radyo Bacolod. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason nga kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Ang protein diet. Mga kabombo, gusto mo ba na makakuha sang protein? Apang nagalikaw sa karne o kun isda? Hindi magkabala ka bangod mahimo ka magkaon sang black beans o kun kadyos bangod manggaranon ini sa protina. Ini mga ginakahidlawan sa mga pumuluyo ilabi na kung may kadyos baboy lang ka o kun KBL ang aton ginaistoryahan. Apang kung ikaw ang nagaplano nga mag-protein diet, apang namahalan ka sang karne sang baboy, manok o kun isda, hindi magkabala ka bangod ang masami nga pagkaon sang kadyos o kung iban pa nga sa isang beans, ang daw kasubong lang nga nagakaon kita sang karne sang baboy, manok kag isda. Makapanubo man ini sang blood cholesterol levels ka makabulig man ini sa paglikaw nga mangin less hypertensive by 22. Bombo Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 7 minutos na nakaligastak ng alas 6 sa aga. Mayong aga syudad sa Bacolod, Bugos nga Pilipinas, ag Bugos nga Kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sang Bombo News and Views Morning Edition. Adlaw kita sang Webes. Petsa 5 sa bulan na sang Eneros na ito 2023. Kagkaroon, kanto naman kita sa ating mga headlines sa ating balita lokal. Technical Working Group sang Bids and Awards Committee nag-convene na para sa bidding sang masunod nga garbage collector sang Bacolod. Apelasyon na DILG Secretary Benher Abalos Jr. nga magpasa sang courtesy resignation ng mga colonels kag generals welcome sa PRO6. 12 anyos nga batang nga babae nga nalumos sa kadagatan sang Cadiz. Nasapuan sa baybayon nga sakop na sang Guimaras. Sa balita national, President Bongbong Marcos kag mga leader sang China nagsugod na sa pag-istoryahan ay angot sa West Philippine Sea issue. Kamara de Representantes ginahingyo nga imbestigaran ang pag-shutdown sang Philippine airspace ang Domingo. 8 ka mga Pilipino nga nag-abot sa Pilipinas nagikan sa China nagpositibo sa COVID test. Sa balita international, Pope Francis nagdayaw kay former Pope Benedict XVI samtang nagapreparar ang Vatican sang iyang funeral. Mga Pinoy nagbisita man sa haya ni Pope Benedict XVI dungan sa linibo ka mga tumuluo.
Sa balita espesyal, medical center sa UK aksidente nga nakapadala sang notification sa linibo ka mga pasyente nga silang may cancer sa baylo nga magpadala sang Christmas greetings. Sa balita sa negosyo, Philippine Health Insurance Corporation nagpasalig nga hindi maapektuhan ang existing packages sang state insurer. Sa balita sa hinampang, bago nga chairman sang Philippine Sports Commission nga si Richard Bachman nagsumpa na kahapon. Sa balita sa entertainment, pambato sa Pilipinas sa Miss Universe nga si Celeste Cortese nagbiyahe na padulong sa New Orleans sa Estados Unidos. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 9 minutos na nakaligid stock ng alas 6 sa aga. Kagamuyad to mga kabumbo katon nga mga headlines sa karon silo na kita. Sa detalye na sa ating kapanguna mga balita upod sa inyo mga tagbalita. Bombo Jairi de los Reyes. Kag Bombo Zaldi Foro the second kagkaron. Silo na sa detalye na sa ating kapanguna nga balita lokal. Nakakonvene na ang Technical Working Group sang Bids and Awards Committee agad nga masuguran ang bidding para sa mangin masunod nga garbage collector sa Bacolod City. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Maria Fe Tres Fuentes, Officer in Charge ng Department of Public Services, nagmeet na ang Technical Working Group antes pa man matapos ang tuig 2022 kay naghatag sang inputs kung paano ang assessment sang kontraktor. Sunod siya magasugod ang bidding process subong nga bulan sang Enero bungod ginahulat pa ang budget para sa 2023 sunod kay Tres Fuentes. Sang Desyembre, tuman kadako ang volume sang basura. Kag madamo sila sa mga reklamo nga nabaton, lakit na ang delayed collection, irregular collection, kag indiscriminate nga paghaboy sang basura sunod sa iya. Isa naman sa mga concerns ni sa residential household sa muang imbis nga maghulat sang authorized pick-up garbage collector. Ginapadala nila ini sa mga tricycle o tricycad nga wala nagalabot sa landfill kundi nagahaboy lamang sang basura sa bakante nga mga lote nga ginakabig nga illegal. Sunod diri 90 to 80 to 90 ka trips sa dump site kada adlaw ang nagakahimo sang IPM kag may average nga 1,600 cubic meters. May mga complaints kita nga na-receive. It's a normal that every day nagabaton gid kita ya reklamo. Reklamo range from 1 delayed collection, number 2 irregular nga collection ni IPM, meaning hindi siya consistent sa schedule ya nga dapat na parte ni sir sa sina nga lugar. And number 3 ang pinakadako namon nga concern subong is the indiscriminate throwing of garbage nga hindi na gid bala nagakadapat. Ang kabayan sa pagpahayag ni Maria Petres Fuentes, OIC sa Department of Public Services. Samtang pangunahan ni Governor Eugenio Cebong Lacson ang New Year's Mass kag flag raising ceremony nga ginpatigayon sa Provincial Capital Social Hall kahapon sang aga. Sa programa giniwat pagkatapos ng misa ginpasalamatan ni Lacson ang mga opisyalis sa probinsya kag sang Provincial Capital sa maayong performance sa mga inisang tuig 2022. Iyagin patpat ang mga awards nga na baton sa probinsya kasubong man ang mga plano kag programa sa provincial government sini nga tuig. Sunod sa gobernador, ang Negros Occidental anangin modelo sa maayong nga governance nga nagakadapat sundon apisar sa mga pagpanghangkat sa nagligad nga tuig. Nagalao mini nga ang tuig 2023 ang mas mangin produktibo para sa probinsya kag iya ini ginakabig nga challenge agud mag-isa ang tanan sa paglabot sa nasambit nga tinutuyo. Our winning programs and projects are now models of good governance worthy of emulation. These are proofs that the provincial government of Negros Occidental, despite the drawbacks, sought tirelessly the necessary transformations, desired innovations, improved coordination, planning, and implementation of programs. Nabatian si Negros Occidental Governor Eugenio Cebong Lacson. Samtang gina-welcome sang Police Regional Office 6 ang apelasyon ni Department of Interior and Local Government kon DILG Secretary Binhor Abalos Jr. nga magpasa sang courtesy resignation ng mga colonels kag generals may kantanan sa internal cleansing sa Philippine National Police o kon PNP batok sa illegal nga droga kahapon. Ginpahayag ni DILG Secretary Benjamin Binhor Abalos nga 300 ka ranking officials ang Philippine National Police ang involved sa illegal drug trade. Gani sila ang ginhingyo nga mag-file sang courtesy resignation. Sa press briefing, wala ginhingadlan ni Abalos sa mga colonels kag generals. Suno kay Abalos sa mga yara sa listahan ng infected sang kampanya sang gobyerno batok sa illegal nga droga kag iga-screen bangod sa questionable integrity bilang law enforcers kag apprehending officers. Pagkatapos namin pag-aralan ng ilang buwan ang problema natin, lumalabas
na malaki ang problema dito sa kapulisan. Lumalabas na merong mga general, merong mga koronel na sangkot sa droga. At ayon sa rekomendasyon ng Chief PNP at ng ilang kapulisan, ako ay nananawagan sa lahat ng full colonel hanggang sa general, ako'y umaapila na mag-submit ng courtesy resignation. Alam kong mabibigla kayo, pero this is the only way to make a fresh start. Ang kabayan sa pagpahayag ni DILG Secretary Binhur Abalos samtang sa interview sa Bombo Radyo Bacolod kay PRO6 Spokesperson Police Major Mary Grace Borio. Nagpagawa ng statement sa Regional Director Police Brigadier General Leo Francisco nga ginasuportahan sini ang lihok sang DILG Secretary pagi sa pagpasa man sang iyang courtesy resignation. Sunod diri nagapati si Francisco nga wala ini sang dapat kakulbaan kag taguon kag willing ini nga magpaidalom sa investigasyon. Sunod kay Francisco ini niantag sa kontsansa nga maklear ang pangalan sa mga full-fledged generals kag colonels. Sunod pa diri isa man hindi sa pamaagi agad masiguro nga may integridad ang mga nagapungko nga police officials kung madiskubrehan sa investigasyon sang DILG nga may kantanan sa illegal nga droga o illegal drug trade. Ang isa ka colonel o general ini ang magapangatubang sang kaso kag pinaldad santo sa iya nga binuhatan. Kita no sa Police Regional Office 6 under sang leadership ni Police Brigadier General Leo Francisco ang nagpagwa siya sa niya statement subong lang gid nga hapon no na kumbaga suportaran niya ang iningalihok sang aton nga Secretary ng DILG sa kaagi no sa pagpasa man sa iyang courtesy resignation. Ang kabayan sa pagpahayag ni PRO6 Spokesperson Police Major Mary Grace Borio. Nakita na ang bangkay sang 12 anyos ng babae nga nalamos sa dagat sa Cadiz City sang Enero 1. Sa interview sa Bombo Radyo kay Police Lieutenant Gina Fernandez, Deputy for Operations ng Cadiz City Police Station, sang Enero 1 ang minor de edad nga biktima kag ang abiyan sini ang nagpadulong sa baybayon sa sitio Mansilang, Barangay Cadiz Viejo, siyudad sang Cadiz kag naginom-inom. Suno kay Fernandez may upod pang biktima nga nalumos apang ini ang na-rescue sang iya amigo. Pagkatapos ang 3 ka adlaw nasapuan ang lawas ng 12 anyos ng babayi sa Barangay San Pedro Buenavista, Guimaras sang Enero 4. Siya nakitaan nga nagalutaw kang naghapa ni Glomar Gaduyon, 41 anyos, residente sa nasambit nga lugar, samtang ini ang nagapang hudhod sa Barangay Navalas. Bloated na ang lawas sini kagayara sa state of decomposition. Giluin ini nga nag-report sa Buenavista Municipal Police Station kag iga-transport ang iya bangkay sa pamilya sini sa Cadiz Viejo. Dito ma'am sa Guimaras, ganito lang din siya ma'am sa baybay ma'am. Dito mga kumuluyo, ito ma'am sa area, tapos nagtawag man sila assistant sa police, so ang kaligtasuan dito. Nang ato patlatubong ma'am, kaya na-prepare po ma'am so i-transport ito sa iya family sa Cadiz Viejo. Nabatian si Police Lieutenant Gina Fernandez, Deputy for Operations sa Cadiz City Police Station. Kag sa ato na katapusan ng binulan sang swerte kag pa-premyo ang estasyon sang Bombo Radyo Bacolod kahapon. Matapos na nagpadulong ang mga tagdaog sa 1-2 Panalo Part 21 promo, agad niya kuhaon ang ilang premyo. Si Romel Pacto sang Para Uno, Barangay Talok, Bago City, ang nagaluto sang siya ang nalawagan bilang tagdaog. Tuman ang iyang kalipay samtang ginabato ng 500 pesos nga cash at 500 pesos worth sang grocery goods. Suno kay Pacto nga manog-deliver sang bugas. Iya igabakal sang duga nga bugas kag sudan ang iyang cash nga nadagan. Sa una nga hata! 100 pesos. Ikaduha! 200 pesos. Ikatatlo! 300 pesos. Ikaapat! 400 pesos. Ikalima! 500 pesos. Ikaano! Balde, sa balde nga worth of 500 pesos. Balde sa 1-2 Panalo, Part 21. Ang kabayan sa pag-award sa Daily Draw winner nga si Romel Pacto, samtang tuman man ang pagpasalamat ni Richelle Halandoni sang Purok Rose, Barangay Cabog, Bacolod City. 200 pesos nga cash, 500 pesos worth sang grocery goods nga iyang nabaton. Si Halandoni, 47 anyos ang may 3 ka mga kabataan ang iyang bana ang nagatrabaho bilang party entertainer o kon magician. Sunod rin ako na nga bulig ang cash grocery goods nga iyang nabaton para sa ila nga panimalay. Madam, salamat sa Bombo Radio and Star FM sa ilang pa-promo.
1-2 panalo sa Bombo Radio at Star FM. Pangdugang plite sa estudyante. Ginagda ko kamo mag-intraman sa ilang raffle sa Bombo Radio at Star FM para magdaog man kamo sa 500 pesos and isa ka balding puno-puno kag-awas-awas nga pa-premium. Ang kabayan sa pag-award sa Daily Draw winner nga si Rachel Halandone samtang may dugang na nga inog plite si Grace Curua akon Coronia kag inugasto sa sulod sa ilang balay matapos nga nalawagan bilang tagdaog sa promo suno kay Coronia ini ang labing una nga kahigayonan nga siya ang nagdaog sa promo gani tuman na lamang ang iyang pagpasalamat sa 500 pesos nga cash kag 500 pesos nga balor sa grocery goods nga iya nabaton. Una nga hatag. 100. 100 ano? Pesos. Sige. Kadua. 200 Ikatatlo. Ikaapat. 400. Ikalima na daho. 100. Bilang 500 pesos. Sigurado ni. Sigurado na. Harana sa kamot. Ano ni Ma'am Grace? 500 pesos sa cash. Plite kag bakas ang kinanan sa sulod sa balay. Ang kabayan sa pag-award sa Daily Draw winner nga si Grace Coronia samtang tuman naman ang kalipay ni Marlina Santa Ana sa barangay Saga sa Bago City matapos na nalawagan bilang nagdaog sa promo suno kay Santa Ana sa 67 anyos kaupod sini sa panimalayang iya nga Iloy nga nagaedad sang 94 anyos sunod diri ang 500 pesos nga cash ay 500 pesos worth sang grocery goods ngayang nabaton ang dako na nga bulig para sa ilang nga panggasto sa sulod sang ilang nga balay. Lunsay nagpasalamat ang mga ini sa Bombo Radio, Star FM kag sa mga sponsors kag nagpangagdaman sa mga tagpalamati nga magpasakop sa akon sa promo agon niya magdaog kaangay sa iya. I am very gratified. Wala. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 15 akon 20 minutos na nakaligid sa tak ng alas 6 sa aga. Kagamuyat to mga kabumbo nga aton nga mga balita lokal. Karon ba tayo manaton ang atong balita national, international kagiban pa. Sa aton nga pagpanubalik makaligid yun lamang sa pilak importante nga pahanumdom. Ang City of Pines, Baguio City, amo ang ginakabig bilang Summer Capital of the Philippines, mayara man ginayuan bilang Summer Capital of Negros Occidental. Ang Don Salvador Benedicto ukon DSB ukon Salvador Benedicto ngayara na situate sa mid-center sa hinterland sa kabugusan nga norte nga bahin sang probinsya. Bangod ngayara sa bukid ang ini nga 4th class municipality tuman kabugnaw sang palibot nga masami nga ginakatuan sa madamo nga mga bakasyonista ka mga turista bilang popular tourist site. Wala labot sa magagmay nga cone-shaped hills nga daw kaangay man sa Chocolate Hills sa Bohol. Iyara ang full of greens, breathtaking nga mga mountain ranges nga makitaan sa palibot sa DSB. Sa poblasyon, sa tiilan sa mabusay kag sapa, iyara makitaan ang mga talamdan nga kon tulukon daw kaangay sa rice terraces nga daw kulo kaanggid man sa Banawi sa probinsya sang Ifugao. Speaking of falls sa Busay, masami ginakatuan ang magnificent waterfall sa Alindahawan Falls, ang Malatanog Falls o Secret Falls na ginakabig one of the best sites in the area, ang Kawa Falls kag pila ka mga Cueva 4 adventures. Tuman ka managtason ang banwa sang Salvador Benedicto na ningin banwa sa tong February 9, 1983. Radio Bacolod Philippine Standard Time, 22 minutos na nakaligat sa tak ng alas 6 sa aga. Balik na kita sa aton nga pagpangalagi diri sa Bombo News and Views Morning Edition. Antes naton nga kantuan ang aton mga balita national, international kagban pa. Aton danay hibaloon ang dalagan sang panahon sa aton nga weather update kikan sa aton nga Bombo Weather Center upod naman naton kasi Bombo Macy of Amen. Yara sa piakalinya, Bombo Macy, please come in. Yes, Bombo Salde, kag mga kabombo, alas 3 kainas ang kagahon, ang low pressure area ang ulihingan na siplatan niya nakabase sa 185 km west sang Catbalogan City, Samar, o kon 50 km east sang Rojas City, Capiz. Samtang ang northeast monsoon o kon amihan ang mag-apekto naman sa Luzon. Maeksperiensya ng magal-umon nga kalangitan nga may lapta-lapta nga pag-ulan kag pagpanaguob sa Mimaropa, Bicol Region, Visayas, Zamboanga Peninsula, Northern Mindanao, Caraga, kag Davao Region tuga sang LPA. Samtang ang Metro Manila, Cagayan Valley, Cordillera Administrative Region, Central Luzon kag Calabarzon ang makaeksperyensya sang magal-umon nga kalangitan nga may pag-ulan tuga sang northeast monsoon.
Ang Ilocos Region ang makaeksperyensya sang magulugan umon tubtob sa magalumon nga kalangitan nga may mahinay nga pag-ulan dala sang northeast monsoon. Ang nabili niya bahin sang Mindanao ang makaeksperyensya sang magulugal umon tubtob sa magalumon nga kalangitan nga may tumalagsahon nga tsansa sang pag-ulan kag pagpanaguob dala sang LPA kag localized thunderstorms. Mabatsyagan ang kasarangan tubtob sa mabaskog nga huyop sang hangin sa bilog nga pungsod padulong sa naminha na sidlangan. Tubtob na sidlangan. Ang baybayon na mangin makasarangan tubtob sa mabaskog ang pagbalod. Samtang santad sa temperatura diri sa Bacolod City, 24 to 30 degrees Celsius, 87% nga tsansa sa pagulan, ang hangin na may kapaskugon nga 0.8 km per hour nga may overcast clouds. Metro Manila, 24 to 29 degrees Celsius, 77% nga tsansa sa pagulan, ang hangin na may kabaskugon nga 3 km per hour nga may light rain showers. Legazpi, 24 to 29 degrees Celsius, 94% nga tsansa sa pagulan, ang hangin na may kabaskugon nga 4.1 km per hour nga may overcast clouds. Kalibo, 24 to 28 degrees Celsius, 87% nga tsansa sa pagulan, ang hangin na may kabaskugon nga 10.4 km per hour nga may overcast clouds. Cagayan de Oro, 23 to 31 degrees Celsius, 90% nga tsansa sa pagulan, ang hangin na may kabaskugon nga 1 km per hour nga may light rain. Ang adlaw nagbutlak alas 6:08 subong aga kag magatunod alas 5:39 karon sapot. Para sa weather update ini si Bombo Mesa Famen para sa pamansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta radyo, Bombo! Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 25 minutos na nakaligad sa tak ng alas 6 sa aga. Kaya karon saylo naman kita sa detalye na sa ato nagapanguna nga balita nasyonal. Nag-umpisa na ang pagkinunanon ng Chinese President Xi Jinping kag Philippine President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa Beijing, China kahapon kung sa diin ang duha ka pungsod ang ginalauman nga magkasugot sa direct communication line agud nga malikawan ang miscalculation sa bahin sang kadagatan kung sa diin mayara sang overlapping territorial claims sang duha ka pungsod. Ang summit meeting sa Great Hall of the People sa Chinese capital ang ginpatigayon kasunod sa pagpromesa ni Presidente Marcos nga siya magapatigayon sang lain nga tikang sang sabana sang iya nga predecessor si former President Rodrigo Duterte nga sa masami nagabatiko sa China kay nagahimo sang tikang sa pagpabaskog sang tay sa tunga sang Manila kag Washington. Santo sa senior Philippine Foreign Ministry official si Presidente Marcos sa mahimo nga magadiskusyon man kaupod kay Xi natuloy sa posibilidad sang joint oil and gas exploration sa West Philippine Sea. Madumduman nga duha ka leader ang nagpatigayon sang ilang labing una nga summit talk sa Bangkok, Thailand sang Nobyembre 2022. Ini ang labing una nga state visit ni Presidente Marcos sa gwa sang Southeast Asia. Sumugod sang siya ang nagpungko bilang presidente sang Hunyo tinalikdan niya tuig. Kaupod ni Presidente Marcos sa pagbiyahe ang business delegation samtang masobra na pulo ka bilateral agreements naman ang ginamalauman niya mapermahan ug niya mapasanyog ang kooperasyon sa pila ka mga areas kalakip na ang trade and investment kasubong man ang infrastruktura. Plano man sang duha ka pungsod nga i-renew may kantanan sa partisipasyon sang Manila sa Signature Belt kag Road Infrastructure Initiative sang China. Naibaluan niya ang China ang pinakadako nga trading partner sang Pilipinas nga nagadangat sa 20% sa kabugsan nga trade sa Southeast Asian country. I am very gratified for your remembrances of even my little part that I played in the opening of relations between China and the Philippines. It has now become my responsibility, but certainly my privilege, to be able to continue on that legacy, to continue to promote the friendship between China and the Philippines. Ang kabayan sa pagpahayag ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. samtang kaupod man ni Presidente Marcos si former President Gloria Macapagal Arroyo nga abyan sang Chinese President. Antes ang summit talks nakikita man si Presidente Marcos kay Chinese Premier Li Keqiang kag top legislator Li Jianzhu. Nahibaluan niya ang China, Philippines, Taiwan, Malaysia, Vietnam kag Brunei ang may overlapping claim sa kadagatan kalakip ng West Philippine Sea nga manggaran sa natural resources kag nagaserbe nga critical trade route. Samtang luyag maimbestigahan ni House Good Government and Accountability Panel Head Florida Robes ang nagluntad nga power outage sa air traffic management system sa Ninoy Aquino International Airport o na iya nga nagtuga sa pagka-shutdown
sa Philippine airspace kadungan sa New Year's Day. Si Robes, isa sa 65,000 nga naapektuhan nga mga pasahero, ang nag-file sa House Resolution 672 may kangtanan sa pagmalfunction sa communications, navigation and surveillance air traffic management system sa Enero 1 nga nagtugas ang pagka-delay, grounded o kon kanselar sang kapin 282 ka mga flights. Natingala ini kun nga naguba nagilayon ang 10.8 billion pesos nga balor sang CNS ATM system nga ginpunduhan sang Japan International Cooperation Agency kang nangin operational lamang sa tuig 2019. Suno kay Robes bango sa fundings gikan sa loan ka gobyerno, kasubong man sa required proper maintenance, regular audit kag assessment sa kapabilidad sini, ang Philippine airspace ang na-shutdown gihapon nga nagtugas ang dako nga risgo sa national security. Panindugan sini nga kung natap na ang hitabo linibo ka mga flight passengers ang hindi kuntani mas stranded kag mabutang sa alang-alang kasubong man wala kuntani sa dako ang kaperdihan sa turismo. Ginugyunan man ni House Deputy Minority Leader Paul Dasa si Robes kag nagpahayag nga nagakaigo lamang magpatigayon sa investigasyon. Ilabi na nga ang Civil Aviation Authority of the Philippines ang may regulatory kag commercial functions. Sa separadong statement ginpasalig ang mga ini nga may investigasyon na ginapatigayon apang inalantaw sini nga problematic gihapon bangod ang mismong ahensya man lang ang naga-imbestigar. Kag sa katapusan nga balita national. Ginpaeg sa Department of Health o DOH nga 8 ka mga unvaccinated Filipinos ang nga nag-abot sa Pilipinas gikan sa China kadungan sang holidays ang nagpositibo sa COVID-19 sa pag-cite sang report na gikan sa Bureau of Quarantine. Ginpaeg sa DOH nga ang mga travelers ang nag-abot sa Pilipinas sumarin Disyembre 27 tuig 2022 tubtub Enero 2 tuig 2023 sila nagpositibo sa COVID-19 sang ginpatigayunan sang antigen test sa pag-abot sa Ninoy Aquino International Airport o naiya kag sa karon napaidalom na sa isolation. Sa payag sa DOH ang mga nasambit nga individual ang napaidalom naman sa confirmatory RT-PCR testing sa Disyembre 31, 2022 kag nagpositibo ang resulta. Sa karon ng departamento ang magapatigay naman sa pag-monitor sa development sa mga kaso. Sang Martes ginanunsya ni BOQ Deputy Director Roberto Salvador Jr. nga pila ka mga travelers nga nag-abot sa Pilipinas gikan sa China nga lapnagod sa karon ng COVID-19 infections ang nagpositibo sa virus. Sunod diri ang mga samples gikan sa COVID positive travelers ang pagadalon sa Philippine Genome Center agud nga matumod kung ano nga variants ang ilang nga ginadala. Ini ang kasunod sang direktiba sa DOH sa BOQ nga pasanyugon pa ang quarantine protocols para sa mga travelers gikan sa China bungod sa surge sang COVID-19 cases sa lugar. Santo sa karon nga protocol sa mga foreign travelers ang hindi pa fully vaccinated batok sa COVID-19 ang required nga magpresentar sa negative pre-departure antigen o RT-PCR test results antes ang pagbiyahe o sa pag-abot sa Pilipinas. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 31 minutos na nakaligad sa taknang alas 6 sa aga. Kakaroon sa ilan makita sa detalye na sa aton kapanguna sa balita sa luwas sang pungsod. Una kita sa Vatican. Duwa ka magkatuhay nga aktibidad ng inunod sang Vatican City kahapon kung sa diin karon nga sa Santo Papa ang nagapalabot sang mensahe sa mga tumulo o sa isa kabahin sang syudad. Samtang sa piya kabahin mayara naman sa mga nagahatag sang pagtahod sa nagtaliwan nga anay Santo Papa. Ginpatigayon ni Pope Francis ang iyang general audience sa isa kadako nga kag moderno nga hall nga nakaandan na ginapatigayon kada Miyerkules. Ginpaig sini sa tubang sang linibo nga mga tawo nga luyag sini nga updan sang tanan ng mga nagahatag sang pagtahod kay late Pope Emeritus Benedict XVI. Ang general audience ang gintapos ni Pope Francis sa catechesis o religious teaching. Si Pope Francis 86 anyos nga magapanguna sa funeral ni Pope Benedict subong nga adlaw ang nagkilala sa iyang predecessor bilang Great Master of Catechesis. Si Pope Benedict nga nakilala bilang theologian kag baganihan sang Conservative Catholic sang 2013 anang 11 nga Santo Papa sa nakaligad niya sa 600 katuig nga nag-resign sa pwesto. Before beginning this catechesis, good morning. I would like us to join with those here beside us who are paying their respects to Benedict XVI, and to turn my thoughts to him, a great master of catechesis. His acute and gentle thought was not self-referential, but ecclesial, because he always wanted to accompany us in the encounter with Jesus. Jesus, crucified and risen, the living one and the Lord, was the destination to which Pope Benedict led us, taking us by the hand.
May he help us rediscover in Christ the joy of believing and the hope of living. Ciclo dedicato al tema del discernimento. Ang kabayan sa mensahe ni Pope Francis pinaagi sa interpreter sa kangay nga tion samtang nagahatag sa mensahe si Pope Francis pila ka metros makita naman ang dako nga apertahan sa St. Peter's Basilica ang ginbuksan sa publiko para sa ikatatlo kag ulihi nga adlaw sa public viewing sa lawas ang Anay Santo Papa. Naibaluan nga Martes ng gabi oras sa Vatican nagdangat na sa kapin 135,000 ka mga tumuluong nagpila agud nga makatamwa sa bangkay ni Pope Benedict nga nakahamyangon nga wala sang papal regalia samtang yara sa catafalque sa atubang sang main altar sang Basilica. Ang desisyon nga hindi magbutang sang papal regalia sa tion sang public viewing ang nagasimbolo nga si Benedict XVI ang hindi na isa ka Santo Papa sang siya nagtaliwan sang Sabado sa edad nga 95 anyos. Ang viewing ang nagtakop alas 7 sang gabi oras sa Vatican o kun alas 2 kainas ang kaagahon sa Pilipinas. Kasunod sini ang lawas ni Pope Benedict ang ginhamtang sa lungon nga human sa Cypress Wood. Kaupod sini ang coins kag medals nga natipon sini sa 8 ka tuig nga pagpungko bilang Santo Papa, kasubong man ang sealed lead tube nga ginahamtangan sang deed sa Latin nga lengguwahe nga nagalaragway sang iyang mga pontification nga nakaanda na sa tanan nga funeral sang Santo Papa. Ginhamtang man sa sulod sang lungon ang 3 ka palliums band sang wool cloth nga ginasuksok sa palibot sang liog sang Santo Papa. Archdiocesan, bishops, kag iban pa nga mga obispo nga may territorial jurisdictions nga mga nagasimbolo sang ilang nga papel bilang shepherd sa ilang nga tagsa ka mga panong. Naibaluan nga ang Santo Papa amuman ang obispo sa Roma sa lungon nga igahamtang sa gwa sang St. Peter's Basilica samtang ang mga tumuluo ang mga rosary samtang naman antes ang pag-umpisa sang funeral mass. Naibaluan niya nagtugon na si Pope Benedict nga luyag sini nga mangin simple lamang ang iyang lubong. Si Pope Benedict ay kalubong santo sa iyang luyag sa crypts sa idalom sang St. Peter's Basilica sa kaangay nga lugar kung sa diin man ginbutang si Pope John Paul II sang 2005 antes ginsaylo sa chapel sa Basilica sang 2011. Sa kaangot nga balita international, mas nagdoble ang mga pumuluyo ang nagpadulong sa Vatican Square agud maghatag sang respeto kay the late Pope Emeritus Benedict XVI sa katapusan nga adlaw sang public viewing. Suno kay Bombo International Correspondent Jeff Vinas Lagos direkta sa Italy, pagpadulong sini kahapon sa area nagdoble na gid ang kadamuon sa mga tawo kang madamo ang nagapila. Suno sa iya nagpadulong sa lugar ang nakalain nga mga persona nagikan sa iban nga pungsod kag tuman man ang seguridad nga ginpatuman. Suno kay Lagos antes magsulod sa Vatican Square dapat nga mag-agi sa X-ray samtang wala naman sa may ginapatuman nga restrictions may kaangtanan sa COVID-19. Sunod diri batch by batch ang pagsulod sa Basilica samtang sa personal sining eksperyensya malapit na 10 ka minutos man ini nga nakatiner sa sulod depende sa gwardiya nga yara sa gate. Subong adlaw natala na ang galubong ang anay Pope Emeritus nga nagtaliwan sang Disyembre 31. Nagdobol ang tawo, nagdobol. Pagsulod na amon kadamo gid nga pilila gid hindi mo makunan kita sa damo gid na damo gid ga sakripisyo nga makalanta man bla bombo. Mas gapila isa gapila gyapon ang kung magsulod ka before ka magsulod sa square, Vatican Square. May siya mamaki ka na sa X-ray. Nabatian si Bombo International Correspondent Jeff Vinas Lagos direkta sa Italy. Samtang nadangat na sa 600,000 ang na-record nga mga nagpadulong sa St. Peter's Basilica sa uli nga adlaw sang public viewing para kay late Pope Emeritus Benedict XVI antes ang iya natala na ang lubong. Suno kay Bombo International Correspondent Jocelyn Tupino direkta sa Rome, Italy, 2 ka oras ini nga nagpila antes nakasulod agud magtamwa ka magatag pagtahod sa anay Santo Papa. Sunod diri siya nakasulod alas 5 sa hapon oras sa Vatican kag pila na lamang ka minutos manog takop na ang public viewing nga tubtob lamang sa alas 6:30 sang gabi. Payag sini nga sa masobra 600,000 nga yara sa lugar kalabanan sa mga ini ang mga turista. Dugang pa ni Tupino nga pesar sa kakapoy sang pagpila kaangay nga milagro nga nadula ang kakapoy sini sa makasulod na sa Basilica. Kaangay man sini ang payag sang iban pa nga mga nakasulod nga nagapakita lamang kung ano ka milagroso ang St. Peter's Basilica. Ginpatpat ni Tupino nga sa pagsulod ang ilang mga bags ang ginapaidalom sa X-ray kang mayara sang pila sa pagsulod. Ang anay Santo Papa ang nakahaya naman sa atubang sang altar samtang may lugar lamang kung sa din sila mahimo makakuha sang litrato. Dugang pa ni Tupino nga hindi mahimo makapadugay sa lugar kag mayara man sa mga security nga nagasiguro nga maga-pass by lamang ang mga nagaduaw. Sa funeral mayara naman sang ticket agod nga makapungko kag ginalauman na sini nga madasig ini nga maubos
Bangod kadamuan ang dito na sagwa nagatulog kag nagahulat. Kinalauman naman ang pag-abot sa mga national officials na gikan sa Germany bangod si Pope Benedict ang first German Pope sa kasaysayan. Nakapasok ako ng 5, so I have 1 hour and 30 minutes left na mag-ikot-ikot sa loob. Hindi ka pwede magstay kasi may mga daming guard, maraming mga security. Once ka dumaan ka, kailangan minutes lang siya, alis ka na agad. Tomorrow, I'm sure sang katutak na tao ang makakapunta doon kasi almost 600,000 katao ang expected na darating. Kasi ngayon, punuan na rin ngayon doon mga tao, nakapila na for tomorrow. Nabatian si Bombo International Correspondent Jocelyn Tupino direkta sa Rome, Italy. Kag sa ato na katapusan nga balita international kadto naman kita sa Russia. Ginbasol sang Defense Ministry sang Russia ang paggamit sang mobile phone sang ilang mga soldado sa pagluntad sang Ukrainian missile strike nga ginapahayag nagpatay sang 89 ka mga servicemen gikan saan ay reported death toll nga sa 63. Ang pag-atake nga ginlunsyar sang Ukraine kadungan sang New Year's Eve amo lamang ang nagaisahanon nga pag-atake nga ginakilala sang Moscow. Humulin sa mag-umpisa ang giyera, nagtuga naman sang kaakig sa mga pro-war nga mga Russian commentators kasubong man ang pagkwestiyon sa nakita nga half-hearted kag incompetent nga kampanya sa Ukraine. Ang kritisismo ang nagadirekta naman sa mga military commanders kag hindi kay Russian President Vladimir Putin nga tubtob sa karon wala pa sang komento na tuhoy sa pag-atake. Ang pag-atake ay nakatuga naman sang mas dako nga impact sa Russian forces matapos ang mga kaperdihan sa battlefield. Humalin pa sang tinlikdan nga binulan payag sang Russian Defense Ministry nga 4 ka mga Ukrainian rockets na nagtupa sa temporary Russian barracks sa isa ka vocational college sa Makivka, ang twin city sang regional capital nga Donetsk nga okupado na sang Russians. Apisar nga may ginlunsyar na nga investigasyon ginpahig sang Russian Ministry nga ang mayor nga rason sa pag-atake among bangod nga madamo sa mga servicemen ang nagagamit sang mobile phones nga ginaragway sini nga illegal. Sa statement nga ginpagwa alauna sang kagahon kahapon oras sa Russia, ang nasambit nga factor ang nangin rason agud nga matrak kag matumod sang kasumpong ang coordinates sa mga soldado kag ini ang gintarget para sa missile strike. Samtang sa balita nga espesyal, ano ay hanang imo mabatyagan kung hinali na lang nga may mag-message sa imo nga ospital nga ikaw ang nagasupre sang advanced stage sang cancer. Kaangay sining natabo kadungan sa holiday season tinalikdan nga Disyembre sa United Kingdom kung sa din imbis nga makabaton sang Christmas greetings, pila ka mga individual ang nakabaton sang mensahe nga sila ang may seryoso nga balatian. Kung kisa, hindi gin man malikawan kung makasend sang sala nga mensahe sa isa ka persona, apang paano na lang kung ini ang nasend sa masobra linibo. Ang Askern Medical Practice sa Doncaster, United Kingdom ang mayara sang 8,000 ka mga pasyente. Kung sa diin sang Disyembre 23, tanan sa mga ini nakabaton sang cancer notification nga ginaligar aksidente lamang nga nasend. Ang text message ay nagapahibalo sa mga recipients nga sila ang nagasuprer sang aggressive lung cancer with metastasis. Kaga nag-aabiso sa mga ini nga i-fill out ang special form para sa mga personang may terminal diseases. Nangintuma naman ka makaalarma ang nasambit nga mensahe para sa pila ka mga pasyente nga antes pa man nagpaidalom na sa madamo nga mga test kag natabo man nga may ginaulat-ulat nga test results. Payag sa isa ka babae nga pasyente siya ang nagpakakasang alom kag nagaulat na lamang sa resulta sang biopsy kag nagbalik kini sa ospital bangod abnormal ang resulta sa iyang smear test ganito man ang pagkabalakas ni sang nabaton ang mensahe. Reklamo naman sa isa pa ka kliyente nga tumalagsahon lang ini nga magpadulong sa doktor kag hinali na lang cancer pang nangin resulta. Ang mga nagpanik ang mga pasyente ang sunod-sunod naman gid nga nagtawag sa Askern Medical Practice matapos mabato na makakilibot nga text message apang ginahod lamang ang linya nga nagdugang pa sa ila pagkabalaka. Ginapakamaayo na lang sa mga pasyente nga ang ginpinsar nila nga bangungod sa Paskwa ang gilayon man nga nasulbar bangod makaligad ang isa ka oras nakabato ng isa sa mga pasyente sa ikaduwa nga mensahe nga nagapathag nga sala lamang ang una nga text message. Pathag sang Askern Medical Practice nga luyag kung tali nila nga mag-send sang automated Merry Christmas message sa tanan nila nga kliyente apang ang nasend amo ang nahanungod sa pagsuprer sang aggressive lung cancer. Samtang sa ato naman nga balita sa negosyo. Ginpasalig sa Philippine Health Insurance Corporation nga hindi maapektuhan ang existing nga packages sang state insurer apang may mga adjustments sa development sang bag-o nga benefits nga nakaschedule nga iga-implementar subong nga tuig matapos ang suspension sang increase sa premium rates kasunod sang mando ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Yari ang report ni Bombo Grace Lynn Lubaton.
May mga adjustments sa deployment sa bag-o nga benefits nga nakaschedule nga iga-implementar subong nga tuig matapos ang suspension sa increase sa premium rates suno sa Philippine Health Insurance Corporation. Suno kay PhilHealth spokesman Ray Balenya ang suspension sa premium rate hike kag ang pagpasaka sa income ceiling sa 90,000 pesos ang hindi makaapekto sa operasyon sini. Suno sa iya, ang mga bag-o nga benepisyo lamang ang makaangkon sa adjustment deployment apang wala naman sang may magabago sa current benefits. Sang Lunes, ginaanonsyar sa palasyo nga ginmanduan ni President Ferdinand Marcos Jr. ang PhilHealth nga suspendihon ang premium rate increase sa 4.5% sa nga tuig nagikan sa 4% kasubong man ang adjustment sang income ceiling sa 90,000 pesos nagikan sa 80,000 pesos. Para sa foreign exchange rate, sunod sa Bankers Association of the Philippines, ang US dollar may baylo nga 55 pesos and 91 centavos. Samtang sunod sa Bangko Sentral ng Pilipinas, ang Singaporean dollar ang may baylo nga 41 pesos and 45 centavos. Sa ang Hong Kong dollar ang may baylo nga 7 pesos and 13 centavos. Ang euro ang may baylo nga 58 pesos and 81 centavos. Samtang Saudi Arabia Riyal ang may baylo nga 14 pesos and 82 centavos. Samtang sa average nga presyo sa produktong petrolyo nagikan sa Shell, Caltex kag Petron stations, ang unleaded may ara sang 62 pesos and 85 centavos to 67 pesos and 60 centavos. Samtang sa premium may ara sang 63 pesos and 35 centavos to 68 pesos and 30 centavos. Samtang sa diesel naman 64 pesos and 17 centavos to 69 pesos and 75 centavos. Negosyo ni si Bombo Gracelyn Lobaton para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent to overall number 1 sa Bacolod. Basta radyo, Bombo! Samtang sa naman nga balita sa hinampang, nagsumpa na si Richard Dicky Bachman bilang chairman sa Philippine Sports Commission o kon PSC sa Malacanang kahapon. Yari ang report ni Bombo Fons Espino. Opisyal na nga nag-take out si Richard Dicky Bachman bilang chairman sa Philippine Sports Commission o PSC sa Malacanang kahapon sa iya nga take out sa tubang ni Executive Secretary Lucas Belsamin kag nangin ika-12 nga chairman sa Sports Agency. Antes ang iya oath-taking si Bachman ang nag-report anay sa trabaho sa opisina sa PSC kag gin-inspect ang mga pasilidad sa sports complex sa Kipna ang Rizal Memorial Coliseum, tennis court sa baseball stadium kag swimming pool, akip na ang multi-purpose gym kag squash center. Si Bachman ang ginappointed President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. bilang bag-o nga PSC chairman sang Disyembre 28 kag gibusdan si Noli Iyala. Siya ang anay team governor sa Alaska Aces sa PBA Commissioners sa CAP sang PBA 3x3 tournament kag commissioner sang UAAP basketball tournaments para sa season 85. Kag inyo batian ang mabalita sa patag sa hinampang, ini si Bombo Ponce Espino para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Kag sa balita sa entertainment, bit-bit ang paglaom para sa Pilipinas sa nagailapit nga Miss Universe competition sa USA. Nagbiyahe na padulong sa New Orleans si Celeste Cortesi, ang pambato sa Pilipinas sa prestigiyoso nga pageant. Yari ang chika ni Bombo Gracelyn Lobaton. Nagbiyahe na padulong sa New Orleans si Celeste Cortese para sa Miss Universe competition. Sa Instagram, nag-post ang pambato sang Pilipinas sang litrato sa Ninoy Aquino International Airport Terminal 3. Suksok ang all-red outfit nga himo sa isa ka leather coat nga may fur color kag cuffs, knee-length boots kag black cat eye sunglasses. Si Celeste ang ginpalibutan sa mga suitcase nga may nakabutang nga pangalan sini. Flag sang Pilipinas kag titulo nga Miss Universe Philippines. Sa caption, gisulat sini ang mga tinaga nga "This is it, Philippines." Ang Miss Universe 2022 pageant ang patigayon sa Enero 14 sa New Orleans Memorial Convention Center sa New Orleans, Louisiana. Kung sa diin, masubra 85 ka mga kandidata ang magakompete para sa corona. Para sa bigta sa entertainment, ini si Bombo Gracelyn Lobaton para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Oras sa Bombo Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 47 minutos na nakaligastak ng alas 6 sa aga. Kagamuyad tumakabumong kabugsan niya pagpangalagad sa Bombo News and Views Morning Edition. Adlaw kita sang Webes, petsa 5 sa bulan na sang Enero sinitog 2023. Kagkaroon, standby na kita sa masunod niya programa ang Bombo Report Second Edition na po naman kay Bombo Erlin Bayonita. Kag sa katapusan, kami na inyo ng intag balita. Bombo Jairi de los Reyes. Kag Bombo Zaldi Foro II para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio,
Bombo! Samtang sa ato naman niya Bombo News Analysis padala sa aton maukon yung tagpalamati pagkabasaw ni Bombo Daniel Leccionas may tigulo, clearing operations. Makaluluoy man ang aton mga vendors nga mga kauturan. Ginkuha ang ila nagapatong sa saydok nga mga balaligyan. Pangabuhian sila ang nawadan nga mulang untang ila ginasaligan. Suno sa ila ligasyon, walang ikuno sila ginpaybalo bago sila palinon. Paano na lang kuno ang ila balaligyan kay ibang ginalsada pa kagin utangan. Kabay pa sa nagakaygo nga lugar sila matagaan para hindi na sila manghudlad sang ila baligya sa igad sang dalan. Kagabay pa ang lugar nga ila pagabayaan, hindi man tani isang salakyan pagaparkingan. Kaya ang aton sinikatuyuan, ang dalanon aton pagahawanan. Mayo ini nga lihok sang aton gobyerno. Agud ang syudad, magatahom kag magalimpyo. Apang vendors hindi man aton pagpabayan, kay may matarong man sila nga mga kabuhi sa sining kalibutan. Ang ini po una-una tanawa naging padala ni Leo Seralbo sa Barangay Mansilingan, Bacolod City. Road safety tips suno sa Centers for Disease Control and Prevention. Madamong nagaplano nga mag-long ride. Gani yan ang pinaka mga road safety tips suno sa Centers for Disease Control and Prevention. Sekyaron ang salakyan o kung motorsiklo antes ka magbiyahe agad ka masiguro nga nakondisyon ini. Hindi mag-drive kung yara sa idalom sang impluensya sang alkohol o kung drugs. Hindi man pagpahanugutan nga mag-drive ang miyembro sa pamilya kung nakainom ini sa makahulubog nga ilimnon. Kung ikaw ang nakainom sang alkohol kag nakainom sang anuman nga bulong nga nagapalingin sang ulo, hindi mag-drive. Sa baylo, magtawag sang taxi o kung makisakay sa mga kakilala, agod nga maprotektahan ang kaugalingon kagiban pa sa dalan. Likawan ang mga distractions samtang nag-drive kangay sang paggamit sang cellphone, agod mag-text, email o kung mag-access sa social media. Ang pag-send o kung pagbasa ang makakuha sang atensyon sang driver sa dalan sa sulod sang pinakasegundos kung sarin mahimo makatugas sang insidente. Ang hilway nga pag-drive ang nagakinahanglan sang full attention. Check yaron man ang weather conditions antes mag-drive. Nakahibalo bala kamo nga ang tuman nga screen time ang makatuga man sang obesity. Ang passive nature sang tuman nga paggamit sang digital device ang makatuga agud magnubo ang aton oras para sa physical activity kag exercise. Ini ang naga-contribute man agud magdugang ang aton bugat. Ilabi na kung kita ang naanad nga magkaon sang snack samtang nagababad sa screen. Kasunod sa obesity amo ang risgo sa mga chronic diseases kaangay sang type 2 diabetes, heart disease kag cancer. Santo sa research ang pagbabad sang malawig nga oras sa pagpungko kag paggamit sang digital devices ang magapasaka sang insulin kag blood glucose levels kasubong man makatugas ang pag-accumulate sang tambok sa aton nga bloodstream o kon kaugatan. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight. Dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas?
carbs. Ini ang mayaras ang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sa iban kag almost cholesterol-free ini. Gani, makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat. Samtang, mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakahibalo-bala ka mo mga kabombo nga may kaangtadan man sa depresyon kag kasubuang kakulang sang tulog. Kung kulang ka sa tulog, naganubo man ang neurotransmitter sa utok. Matalupang dadaman nga madamo sa mga pamatanon sa subong henerasyon nga masami nagapulaw ilabi na sa pagatubang sa gadgets. Bangod sa kakulang sang tulog, masami nagaapekto naman ini sa ila batasan kung sariin sila masami irritable, restless kag frustrated. Sa tion nga hindi mahatag ang gusto sa mga individual nga kulang sa tulog, masami grabe naman gilayon ang reaksyon sa mga ini bangod luyag nila ang instant leisure. Nagatuga man ini sang hindi violent nga mga pagginawi kang isang pagpanigarilyo. Masami nga pagpahubog kag pag-engage sa premarital sex nga masami nagaresulta sa teenage pregnancy. Mahapos lang ang paghambang nga magtulog sang husto. Apang mabudlay himuon. Gani dapat likawan ang pag-inom sang mga sleeping pills kag maghimo na lang sa mga non-pharmaceutical nga pamaagi kaangay sang sleep hygiene. Gipanugyan ang pag-exercise apang paandam ng sini nga likawan ang golpeada nga exercise nga makatuga naman sang pagpananakit sang lawas. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod ginastimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas. Minutos sang nabilin antes sang alas 7 saga. Welcome diri sa pagpangalagad sang Bombo Report Second Edition adlaw sang Webes petsa 5 sa bulan sang Enero sa mga tig 2023. Unang adlaw sang Webes sa naman ang bulan sa mga year 2023. Sa mga aga mangina kaupod ang nyawalagad si Bombo Erdin Bayonita. Upday kita asala sa 7 nga takna sa mga aga sa talakaya sang dugang mga balita lokal. Mga nabalhaga sa ato ng mga police station sa diri sa Maya Syudad sang Bacolod, kalakipan na sa probinsya sang Negros Occidental. Maya pila naman ka mga drug personalities ang naaresto ang aton nga mga otoridad Banwa dira sa Maya Bacolod Police Station 2. Ilabin na sa ginabatikay ng bypass operation sa Maya Barangay 10 diri sa aton sa Maya Syudad sang Bacolod. I-check na aton na pila ang recoveries sa aton sa mga otoridad sa ginabatigayon nga anti-drug operation kay subong mas ginapasan yoga pa sa aton sa mga otoridad ang drug campaign. Parang anti-drug campaign na panawagan sang Tiglicom sang Department of the Interior and Local Government sa mga general kag sa mga colonel mag-file sang courtesy resignation. Pangod nagwa sa ilang pag-usisa nga pila ka mga general and mga mataas ang opisyal sa PNP ang involvado man kuno sa illegal drug trade. Batas sining bypass operation i-check naton ang dugang mga detalye with Bombo Carla May Defensor nagikan sa Bombo Patrol. Bombo Carl sa report. Kamin. Yes, Bomborlina, 44 anyos nga lalaki dakop sa gipatigan niya bypass operation sa Police Station 2 sa may Purok Magtiayon Barangay 10 Syudad sang Bacolod. Ang suspetsado 3 ang maging kilala kay Rodolfo Vego Jr. Rodolfo Vego Jr. alias Boy Masoy, 44 anyos, residente ini siya sa Purok Magtiayon Barangay 10 Syudad sang Bacolod. Nakuhaan ini siya sang isa ka elongated hissile transparent plastic sa shades ng suspected shabu. Amo ini ang bypass item. Nakuhaan ini siya sa iya sini nga posisyon. 4 ka big heat seal transparent plastic sa shades ng suspected shabu. Isa ka medium heat seal transparent plastic sa shades ng suspected shabu.
isa ka coin purse, isa ka 500 peso bill, amo ini ang buy bust money, Bombo Arlene. Ang kabugaton, sung suspected shabu, nagabug-at 15 grams, kag nagabalor 102,000 pesos, Bombo Arlene. 102,000 pesos ang na-recover sa sospetsado. Bombo Arlene, sa subong yari na inisyal sa kustudiya sa Police Station 2 for proper disposition. Okay, support man gawa, no, Bombo Carl. Ang value subong dari sa ato na manigyapon, 6.8 pesos per gram. Bombo. Yes, Bombo Arlene, no, sa nagligad man naton nga interview, so nagbalik ini sa 6,800 kay tungod nga sang binulan lang sang November do dira gid nagsaka ang presyohanay sa subong Bombo Arlene medyo nagdubo-dubo ako nagbalik sa 6,800 ang per gram, Bombo Arlene. Okay. Sige, Bombo Carl, okay na panahon ta, no? Yes, Bombo Arlene, okay kinaton sini nga tiempo makadamo na kita diri sa makitaan naton yung mga kauturan nga nag-exercise diri sa may Capitol Lagoon, Bombo Arlene. Kag wala na kita may mabatyagan nga pag-ulan-ulan, Bombo Arlene. Sige, Bombo Carl, thank you, Ged. Bombo Arlene na mo yung report, tagikan sa patrol, ni si Bombo Carl may defensor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent of all number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo. Maraming salamat kay Bombo Carla Maya Defensor. May ragya po na banwa sa low pressure area. Ginabantayan ang ato na sa State Weather Bureau. Nagadala sa mga pag-ulan. Adri sa ato na sa may Visaya sa pilaka parte. Sa Mindanao including na sa may Mimaropa and Bicol region na subong ang Huwebes. Siya ang nasiplatan na sa 185 kilometros sa nakatungdan sa Catbalogan City, Samar. O kon na 50 kilometros sa nasilangan sa Rojas City sa Capiz alas 3 kaina sang kaagahon at isay matay mga pilaka parte sang Luzon apektado man subong ang Huwebes sang northeast monsoon o kon ang hanging amihan. 2 minutos na nabilin nantes ang alas 7 sa aga. Standby kamo Banwa. Magasulod na ang Bombo News Center Makati para sa Bombo Network News. Isa sa mga nagapanguna nga problema sa ikayong lawas subong nga panahon amo ang HIV kag AIDS. Ano bala ang HIV? Suno sa Center for Disease Control and Prevention o kon CDC, ang HIV o kon Human Immunodeficiency Virus isa kasahi isang virus nga nag-atake sa immune system sang tawo. Sa tion nga hindi mabulong ang HIV, ini ang makatugas ang AIDS o kon Acquired Immunodeficiency Syndrome. Wala pa sa karon sang epektibo nga pagbulong sa HIV. Sa tion nga isa ka tawo ang may HIV, magapabilin ini sa iya lawas samtang buhi. Apang, kung mayara sa nagakaigo nga treatment, mahimo makontrol ang HIV. Ang mga tawo nga may HIV nga nagpaidalom sa epektibo nga HIV treatment, may tsansa nga mabuhi sang malawig, healthy lives, kag maprotektahan ang ilang mga partners nagikan sa infection sa nasambit nga balatian. Bantayan ang dugang nga mga impormasyon angot sa HIV/AIDS diri lamang sa Bombo Radyo Bacolod. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Magandang umaga Pilipinas! Anumang oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Morning Edition, 5 na ng Enero 2023, araw ng Huwebes. Sa ating mga headline, Chinese President Xi Jinping at Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nagkasundo para sa pangingisda sa mga Pinoy sa bahagi ng West Philippine Sea. Samantala, nasa 8 naman na hindi pa bakunadong Pinoy mula China nagpositibo si COVID-19 ayon sa kumpirmasyon ng Department of Health.
Philippine National Police Chief Azurin, unang naghain ang kanyang courtesy resignation. Iba pang mga opisyal ng pambansang pulisya hihingan din ng kasunod na naturang mga hakbang, lalo na yung mga hanggang colonel at general ng Philippine National Police. Kasong isinampa naman laban sa dating board members ng Sugar Regulatory Administration ukol sa pag-import ng asukal, ibinasura ng Office of the President. At 6 na umano'y rebelde kinasuhan ng pagpatay at terorismo sa nangyaring engkwentro sa mga sundalo sa lalawigan ng Batangas noong nakalipas na taon ayon sa Department of Justice. Sa international news naman, si Pope Francis inalala ang mabuting nagawa ni Pope Benedict XVI. Samantala, mga Filipino community sa Italy magsasigawa ng programa bilang pasasalamat sa pumanaw ni Catholic Pontiff. Sa balitang palakasan, bagong Philippine Sports Commission Chairman Bachmann agad na sasabak sa kanyang trabaho matapos na formal na makapanumpa. At ngayon sa ating mga detalye. Tiniyak ni Chinese President Xi Jinping na hahanap ito ng solusyon para makapangisda pa rin ang Filipinos na nasa natural fishing ground umano dyan sa bahagi ng West Philippine Sea. Ito ang isa sa tinalakay ni President Xi at ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na kasalukuyang nasa China sa kanyang state visit. Ayon kay Marcos, na napagkasunduan nila na makahanap ng ilang paraan na makakatulong para sa mga mangingisdang Pilipino na makapangisda muli sa nasabing bahagi ng karagatan. Nagkasundo rin ang dalawa na magkaroon ng malalimang kooperasyon para mapanatili ang kapayapaan sa rehiyon. Kasabay din ito ay pumirma ng kasunduan ng dalawang bansa sa pagtatayo ng communication mechanism sa maritime issue sa pagitan ng Department of Foreign Affairs ng ating bansa at Ministry of Foreign Affairs naman ng China. Narito ang bahagi ng pahayag ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. I was very clear in trying to talk about the plight of our fishermen. And the President promised that we would find a compromise and find a solution that will be beneficial so that our fishermen might be able to fish again in their natural fishing grounds. So that is some of the aspect. And then we talked about the renewable energy, even traditional energy we talked about. Of course, people-to-people relationships, tourism, cultural exchanges, educational exchanges. We spoke about the infrastructure and the continuing acceleration of investment by the Chinese government and Chinese corporations in the infrastructure development in the Philippines. Bahagi po yan ang pahayag ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Samantala, inanunsyo naman ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang pagkabuo ng Dorian Protocol sa kanyang state visit sa China. Ayon sa Pangulo, ang nasabing kasunduan ay magbubukas para sa mga produkto ng Pilipinas para mai-export sa China. Saklaw nito ang mga agriculture products na masaganang inaani dito sa Pilipinas, katulad na lamang ng durian at iba pang mga prutas. Naniniwala ang punong ehekutibo na panimula pa lamang ito ng mas magandang trading ng China at Pilipinas bukod pa sa mga kasunduan kagaya na lamang ng joint exploration at iba pang makabuluhang aktibidad. Narito pa ang naging pahayag ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. We started the day with a meeting with the chairman of the People's Congress, and again we had a very fruitful exchange of ideas and a beginnings of a plan for moving forward. After that, I met with the Premier Lee, who I had met before in Cambodia, and we continued the discussions that we began there, which were essentially about the strengthening again of relationships between China and the Philippines. And with the next appointment that we had was with the President Xi Jinping.
where we had a meeting with him as well. And we covered so many subjects, much more than is usual for these very formal meetings. We talked about the trade imbalance between our country and China, and what we can do to remedy this. In fact, there has been created what we are now calling the Durian Protocol, because they are opening their trade to imports of durian and other agricultural products from the Philippines, so that we can redress the imbalance in our imports and exports from China. Bahagi pa rin huya ng pahayag ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Samantala, oras natin sa buong 15 minuto na makalipas ang 7:00 ng umaga. High-level meeting dyan sa pagitan ni Pangulong Bongbong Marcos at ng Chinese officials ay magre-resulta daw sa positibong pakikipag-ugnayan. Ayon po yan doon sa kasama sa delegasyon din na si Speaker Romualdez. At iba pang mga balita mula ho sa panig ng Kamara, may balita si Bombo Annalise Soberano. Naniniwala si Speaker Martin Romualdez na lilikhan ng maraming pagkakataon para sa pakikipag-ugnayan at pakikipagtulungan sa pagitan ng mga legislative body ng Pilipinas at China sa naganap na high-level meeting ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. at ng tagapangulo ng National People's Congress ng China na si Li Shanzu. Ipinunto ni Speaker na ang pagpupulong ng Pangulo sa Chinese National People's Congress Chairman ay isang magandang unang hakbang sa pagbuo ng isang positibong relasyon hindi lamang sa legislative body ng China kundi pati na rin sa mga leader at gumagawa ng patakaran ng bansa. Dagdag pa ni Romualdez, ngayong nagsimula ng nagbukas ang China, inaasahan nilang makita ang ilang pakikipag-ugnayan na ito at ang mga pagpapalitan sa pagitan ng Kongreso ng China at ng Kongreso ng Senado at ng Pilipinas ay magbubunga ng magandang resulta ngayong taong 2023. Sinabi pa ni Romualdez na anumang kabutihang loob na natamo ng Pangulo sa nasabing pakikipagpulong sa mataas na opisyal ng gobyerno ng China ay dapat palalimin at palakasin ang relasyon ng dalawang bansa sa lahat ng aspeto. Positibo din si Speaker Romualdez na makakatulong ito sa mga darating na buwan, lalo na sa oras na ang bansa ay natuto kung paano lumipat sa isang post-pandemic na setting. Binigyang diin ni Romualdez ang kahalagahan ng naturang mataas na antas ng pagpupulong. Nasa China ngayon si Pangulong Marcos Jr. para sa kanyang 3-day state visit. Si Speaker ay bahagi ng delegasyon ng Pangulo sa China habang sinusubukan ng punong ehekutibo na palawakin ang bilateral ng kooperasyon sa maraming larangan tulad ng agrikultura, enerhiya, infrastruktura, science at technology, kalakalan at pamumuhunan at pagpapalitan ng kultura. Pakinggan natin ang pahayag ni Speaker Martin Romualdez. Well, this morning's high-level meeting with the President of the National Congress of the People's Republic of China was a very positive engagement in the sense that His Excellency Li Shanzu encouraged that we have high-level exchanges between our Parliament and our Congress. No? He feels and believes that our relations should be deepened and strengthened through our legislative bodies having active coordination and more engagements and meetings. So that's why we look forward to the invitations that have actually been extended in the previous years, but due to COVID, did not materialize. But now that China is opening up this year, we look forward to seeing these engagements and these exchanges between the Congress of China and the Congress and the Senate of the Philippines come to fruition in the year 2023. That will go a long way in harmonizing and resolving any differences and deepening and strengthening the relations of both countries. Samantala, kinalampag naman ni OFW Party List Representative Parisa Del Mar Magsino ang Department of Migrant Workers at Overseas Workers Welfare Administration. Ito ay kasunod ng kabi-kabilang sumbong at reklamo na nakarating sa kanyang tanggapan mula sa Overseas Filipino Workers dahil sa malaking babala at perwisyo na nilikha ng air traffic system glitch sa Ninoy Aquino International Airport. Dahil dito, tiniyak ni Magsino ang mahigpit na pagbabantay sa magiging aksyon ng DMW
o ng Overseas Workers Welfare Administration ang Department of Migrant Workers, kasama na ang pagtatalaga ng mga hotline numbers na maaring matawagan ng mga apektadong overseas Filipino workers. Pakinggan naman natin ang pahayag ni OFW Party List Representative Marisa Delmar. Kabi-kabila pong reklamo at sumbong ang nakarating sa ating tanggapan dahil po sa malaking issue na perwisyong ginawa nitong air traffic system glitch. Ang masakit pa po nito, napakarami po nating mga kababayan, lalo na po ang mga OFWs na talaga naman pong napakalaking aberya at perwisyo dahil po ang karamihan sa kanila ay nawalan po ng trabaho at dahil po dito ang ating pong tanggapan ay bukas upang tumulong sa kanila. Sa kabilang dako, isinusulong naman ni House Deputy Minority Leader at bagong henerasyon na Party List Representative Bernadette Herrera na magsasagawa ng Joint Congressional Inquiry sa ugnay sa naging aberya sa Air Traffic Control System ng Ninoy Aquino International Airport. Sinabi ni Congressman Herrera, mas mainam na magsama na ang Senado at Kamara sa pagsasagawa ng investigasyon hinggil sa insidente. Paalala nito na hindi lang mga pasahero ang naapektuhan ng technical glitch, kundi maging ang mga papasok at palabas na cargo ng mga negosyo. Nais din makita ng mambabatas ang lahat ng maintenance, personnel at CCTV log ng naapektuhang kagamitan. Sa hiwalay na pahayag naman, sinabi ni House Committee on Good Government and Public Accountability Chairman Rida Robes na naghain na siya ng resolusyon para investigahan ang pangyayari. Bombo, Yes, Bombo Dennis. Oo, kailan naman kaya maaaktuhan ng Kongreso itong mga nakabinbin na panukala na magkaroon ng pagsisiyasat, Bomboan? Yes, Bombo Dennis, no, kahapon nga lamang naghain ng kanyang resolusyon itong si Congressman Rida Robes. At siguro, pagbalik nila sa January o itong next week, sa susunod na linggo, Bombo Dennis, ay magsisimula na itong pagdinig. Kasi nais ka ng Kamara na i-joint congressional probe na lang ang gagawin para nga dito sa nangyaring NAIA technical glitch. Kung maalala, ang Kamara ay magbabalik sesyon sa January 23, Bombo Dennis, matapos ang mahigit isang buwan na holiday break. Mas mainam nga yung Joint Congressional Inquiry na lamang para hindi sila gaagawan ng resource person, Bomboan. Kasi nangyari na sa mga nakalipas na pagkakataon, bisita doon sa Kamara, tapos may tanong yung mga senador. And then, after a day, nandun naman sa Senado. Same question, paulit-ulit lang. So, mas mainam nga siguro talaga na Joint Congressional Inquiry na lamang. Tama yan, Bomboan. Oo, Bombo Dennis. Kaya abangan natin ito kung ano ang magiging desisyon kasi nga hirit ng mga mambabatas dito sa House of Representatives na magsagawa na lamang ng joint investigation sa ugnay sa nangyaring technical glitch. So, asahan natin anuman ang magiging reaksyon ng Senado hinggil sa isinusulong ng mga mambabatas sa Kamara. So yan ang latest, Bombo Dennis. Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo. Sa mga karagdagan pang balita, nagpositibo si COVID-19 ang 8 Pinoy na hindi pa bakunado kontra sa virus na galing ng China. Ayon sa Department of Health, kasalukuyang sumasailalim na sa isolation at patuloy na minomonitor ang 8 individual na dumating dito sa Pilipinas mula Disyembre 27 nung nakalipas na taon hanggang Enero 2 ng kasalukuyang taon. Ito ay matapos na masuri ang mga ito sa antigen test pagdating sa Ninoy Aquino International Airport o NAIA. Batay kasi sa kasalukuyang protocols, ang mga hindi pa fully vaccinated na mga individual na walang naipresentang negatibong resulta ng pre-departure test nila ay sinusuri pagdating sa paliparan. Sa kabila naman ito, tiniyak ni Department of Health sa publiko na ang gobyerno ay patuloy na nagsasagawa ng COVID-19 monitoring at surveillance activities sa ating bansa at binabantayan din ang mga global health events na maaaring mangyari. Pinapaalalahanan pa rin ang publiko na tumulong na maiwasan ang hawaan ng virus sa pamamagitan ng layer of protection, kabilang dyan ang sanitation, pagsusuot ng face mask, social distancing, maayos na ventilasyon at pagbabakuna pa rin bilang karagdagang proteksyon. Kasalukuyan naman na nasa heightened alert ang Pilipinas sa gitna ng kasalukuyang pagtaas ng kaso ng COVID-19 doon sa China. Kamakailan ay inatasan na
ng Department of Health ang Bureau of Quarantine na paigtingin pa ang quarantine protocols tulad na lamang ng heightened surveillance sa lahat ng respiratory symptoms sa mga biyahero na magmumula sa China at conveyances na nagmumula din sa naturang bansa. Ipinag-utos din nito ang mahigpit na pagsubaybay pa sa Maritime Declaration of Health at Aircraft General Declaration ng mga ito. Inatasan din ang mga concerned government agencies na iulat ang mga pasahero na mayroong nararamdamang sintomas na masusuri sa arrival screening. Gayon din ang mga COVID-19 travelers mula sa points of entry ng ating bansa. Oras natin sa buong kapuluan, 15 minuto na makalipas ang ikapito ng umaga. Nasa kabuuan na 156 na banyagang nagtatrabaho sa Philippine Offshore Gaming Operators o POGO ang idineklarang illegal na nag-ooperate sa bansa. Ang na-deport na base huyan sa data noong huling bahagi ng Enero o ng Disyembre ng nakalipas na taon. Ayon kay Justice Secretary Jesus Crispin Boying Remulla, nasa proseso na ang Bureau of Immigration sa pag-secure ng lahat ng kinakailangang dokumento at clearances para sa deportation ng natitirang 212 na mga dayuhan na walang travel documents at mayroong airline tickets pabalik naman sa kanilang pinagmulang bansa. Saad pa ng Justice Secretary na base sa naturang ulat mula kay Immigration Commissioner Norman Tansinco, mula noong Disyembre 31 ng nakalipas na taon, matagumpay na na-deport ng Immigration Bureau ang kabuuan na 156 mula huyan sa 368 na mga dayuhan na konektado sa operasyon ng iligal na Philippine Offshore Gaming Operators na nakabase sa Pasig City at Angeles City, doon naman sa lalawigan ng Pampanga. Iniulat din ni Tansinco na nasa 42% na ang implementasyon para sa deportation ng mga workers ng Philippine Offshore Gaming na illegal na nag-ooperate dito sa ating bansa. Sa mga na-deport, 7 ay Vietnamese na naibalik na noong Disyembre 16 ng nakalipas na taon. Ay kabuuan naman 27 pang dayuhan ang papadeport at yan ay pinoproseso pa rin, mga kabombo. Una nang naibalik sa kanilang bansa noong Oktubre 19 ang 6 na Chinese nationals na manggagawa rin sa Philippine Offshore Gaming Operators. Magugunitan ay pinatupad ang deportation sa mga dayuhang manggagawa matapos na kansilahin ng Philippine Amusement and Gaming Operation ang permit to operate ng 176 Philippine Offshore Gaming Operators dahil na rin sa hindi pagtalima sa mga batas, lalo na yung pagbubuwis sa ating bansa sa gitna na rin ng tumataas na bilang ng krimen na may kaugnayan sa nasabing industriya. Samantala naman sa iba pang mga balita, ang Philippine National Police Chief Azurin unang magsusumite ng kanyang courtesy resignation. Iba pang opisyal ng pambansang pulisya, hihingan din nito kasunod ng mga colonel at general. Alamin ang detalye pa ng balitang yan mula kay Bombo Marlene Padiernos. Mismong si Philippine National Police Chief Police General Rodolfo Azurin Jr. ang unang-unang magsusumite ng kanyang courtesy resignation. Ayon kay Philippine National Police Public Information Office Chief Police Colonel Rodrigo Maranan, ito ang kanilang napag-usapan matapos ang ipinatawag na command conference ni General Azurin kasama ang mga colonel at general ng pambansang pulisya. Kasunod ito ng naging pag-apela ni Interior Secretary Benjamin Abalos Jr. sa lahat ng mga full-fledged colonel at generals na magbitaw sa kanilang pwesto para sa layuning paglilinis ito sa buong hari ng kapulisan na bahagi pa rin ng kampanya kontra illegal na droga. Tiwalaan niya si Azurin na ito ay para rin sa ikabubuti at kapakanan ng buong organisasyon. Bukod sa mga colonel at general ng pambansang pulisya ay hindi rin makakatakas ang iba pang opisyal ng Philippine National Police. Sa kaparehong pahayag ay sinabi rin ni Maranan na hindi pa magtatapos ang nasabing hakbang dahil pagkatapos anya hingin na ang courtesy resignation ng mga third-level officers ay isusunod naman ang second-level officers o yung mga lieutenant colonel pababa hanggang sa mga non-commissioned officers. Aniya, bagamat may ilang katanungan ng ilang opisyal pahinggil sa nasabing hakbang, ay nagpahayag naman ang mga ito ng suporta sa naging panawagan ni Abalos. Samantala sa pagkatanong naman ng Bombo Radio Philippines kay Interior Secretary Benjamin Abalos Jr.,
ay sinabi nito na magiging mabusisi at masinsinan ang pag-asala sa mga opisyal na magsusumite ng kanilang courtesy resignation kasabay ng pagtitiyak na hindi ito mababahira ng politika. Pagkatapos rin anya nito ay hindi titigil ang kanilang kagawaran sa paglilinis sa buong hanay ng pulisya at isa sa kanilang planong susunod na gagawin ay ang muling pag-aaral sa mga umiiral na rules and regulation sa buong hanay ng kapulisan. Narito pa ang dagdag na pahayag ni Department of the Interior and Local Government Secretary Benjamin Abalos Jr. Masusi po ang screening na ito. Nakita ko yung mga pangalan na binabanggit. Hindi ko lang pwedeng i-divulge ngayon. Pero I assure you this, ako na ho nagsasabi, kaya nga ako na yung nagiging muka nito ako na nagsasalita. But I assure you, I've seen the names. Kung sasabihin ko lang ngayon, magugulat kayo yung integrity ng mga taong ito. Well, of course, magkakaroon tayo na there's a constant review of the rules and regulations, the operations. Pero at the same time, bukod dito, ako naniniwala rin, you've got several pillars of justice. This is just one pillar. This is the pillar of the police. Siguro tignan din natin yung ibang mga piskal dyan. Di ba? Tignan din natin yung iba rin. I-review natin ilan ba yung mga dinidismiss nito because of technical o kung paano. These kind of things din. Tignan rin. Kasi alam mo, you're fighting a war na kung saan napakalaki ng pera nito Napakalaki ng impluensya nito. Na kayang-kayang bilhin maski sino nito. Kaya dapat yung moral fiber mo dito, yung lakas ng loob mo, nandun At yun ang gusto kong malaman ng ating kapulisan. Nandito ang DILG, nandito sekretary nyo, nandito ang mga nasa likod nyo ito. Kung ibubuli kayo at didemanda kayo, we will provide you lawyers here. Tutulungan namin kayo, labanan natin ito. Samantala, pagalinan naman ng mga kinaukulan na ang pagsumite ng courtesy resignation ay mananatili pa rin sa kanilang pwesto yung mga magasamit nito habang sumasailalim sila sa proseso at assessment na gagawin naman ng binuong Committee of 5 ng Kagawaran. Bombo Dennis. Okay. Ang concern ko lamang dyan, Bombo Marlene, bagamat ito'y sabi, voluntaryo, pero syempre magkakaroon ng parang chilling effect in a way pagka hindi ka nakapaghain ng courtesy resignation dahil parang panawagan kasi ito How about yung mga, halimbawa, magre-retiro next month, magre-retiro sa next week? Obligado pa rin ba sila na maghain ng kanilang courtesy resignation, Bombo Marlene? Kagaya ng nabanggit natin nabanggit mo na rin, Bombo Dennis, hindi naman ito sa pilitan. Pero kagaya nga ng nasabi mo, parang magiging questionable kung sakaling hindi sila magsumite o makiisa dito sa panawagan ni Secretary Abalos. Kaya maging yung mga malapit ng magretiro at maging yung mga bagong kakapromote pa lamang ng mga opisyal ng Philippine National Police ay makikiisa rin, magsusumite rin kasama sa mga ipinanawagan na magsumite ng courtesy resignation panging nga sa internal cleansing sa buong hanay ng kapulisan, Bombo Dennis. Okay, well, ito, one just last point. Bakit Colonel end up ang tinutumbok dito, Bombo Marlene? May mga suggestion, although, syempre, mas mahirap, mas marami, mas mahirap. Bakit daw hindi isinama yung iba pang mga kahit yung junior officers sa Bombo Marlene na mas maraming involvement daw sa mga nakalipas na pagkakataon. May paliwanag ba dyan si Secretary Abalos? Actually, Bombo Dennis, ito kasi yung mga colonel at mga general, sila kasi yung may mga tauhan na nasa ibaba. So, ang sinasabi kasi dyan, unang-una pa lang ay pinupunta na dapat yung ugat mismo, yung tanggalin, pahinggil nga doon sa mga illegal na gawain sa loob ng pambansang pulisya. Pagkatapos naman ng mga colonel, ng mga generals, Bombo Dennis, ay una na rin pinahayagan ng Philippine National Police na hindi doon matatapos yung kanilang internal cleansing dahil magkakaroon, isusunod din nila yung mga second level officers hanggang doon sa mga non-commissioned officers, Bombo Dennis. I see. Sige, with that, maraming salamat, Bombo Marlene. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Naghatid niyan sa atin sa oras na 24 na minuto na makalipas ang 7 ng umaga.
Abangan ho mamaya mga kabombo, mga ka-Star Nation, may mga update ho tayo doon sa mga dumadalaw, sumusulyap dito ho sa labi ni Pope Emeritus Benedict XVI na ngayon ho ay nakahimlay doon ho sa Roma at may mga update ho tayo hinggil ho dyan. Samantala, sa iba pa nating balita, tuloy-tuloy ang gagawing clearing operations ng Metropolitan Manila Development Authority doon sa mga tinaguriang mabuhay lanes at iba pa mga kalsada sa Metro Manila. Ito ang pangunahing tinalakay sa ginawang pagpupulong ng Metropolitan Manila Development Authority sa Department of Interior and Local Government at Philippine National Police na rin. Ayon kay Metropolitan Manila Development Authority General Manager Procopio Lipana na tutulong ang pambansang pulisya para sa kanilang clearing operations dahil sa kulang ang kanilang mga tao. Nakipag-ugnay na rin anya ang iba't ibang mga barangay officials para sa pagpapaluwag ng mga kalsada sa mga pampublikong kalsada at iba pang daanan ng tao para maging ligtas sa mga motorista at pedestrian. Maglalabas din ng pamantayan o panuntunan ang Department of Interior and Local Government, partikular na yung Memorandum Circular na nag-aata sa mga coordinated clearing operations ng mga ahensya, barangay, pati na ng pambansang pulisya. Samantala, dumako naman tayo sa mga balita mula sa lalawigan. Mga estudyante, buwis buhay na tinawid ang rumaragasang tubig baha sa may spillway sa Tabaco City. Dulot yan ng walang patid pa rin na pag-ulan. Alamin ang kabuuan ng balitang yan mula sa Bombo Radio Legazpi. Buwis buhay na tinawid ng ilang mag-aaral at mga residente ang rumaragasang tubig baha sa spillway papunta sa barangay Suwaigot sa lungsod ng Tabaco sa Albaya. Umapaw ang ilog dahil sa ilang araw nang nararanasang mga pag-ulana. Sa panayam ng Bombo Radio Legazpi kay Tabaco City Disaster Risk Reduction and Management Office Head Jel Mulato, agad namang ipinag-utos sa mga barangay opisyal na ipagbawal muna ang pagdaan sa naturang spillway dahil labis itong delikado. Aminado si Mulato na naalarma ang lokal na pamahalaan dahil sa sapilitang pagtawid ng mga sasakyan at mga mag-aaral dito. Anya, posibleng biglang umapaw ang level ng tubig at matangay ng malakas na agos ang mga tumatawid kung kaya't magpit na ipinagbawal muna ang pagdaan dito. Ayon kay Mulato, para maiwasan ang ganitong mga paulit-ulit na problema, nakikipag-ugnayan na ang CDRRMC sa mga ahensya ng gobyerno para sa pagsasaayos ng spillway upang malagyan ng maayos sa daan at hindi malagay sa panganib ang buhay ng mga residente. Maliban sa naturang barangay, nakapagtala rin ng pagba sa mga barangay ng Oras at Baranghawon dahil sa walang patida na pag-ulana. Sa tao nagpipirit at lalo sa mga estudyante nagpirit. So we will call the attention of the barangay officials regarding to that, safe na para sa mga tao. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radio Legazpi, Bombo Beverly Barajas, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, the #1 radio network in the country, Basta Radio, Bombo. Inawalang bisa naman ng Office of the President ang kaso laban sa dating board members ng Sugar Regulatory Administration o SRA na iniuugnay sa nabigong importasyon ng 300,000 metric tons ng asukal noong Agosto ng nakalipas na taon. Kabilang sa mga inabsuelto sina dating Agriculture Undersecretary Leocadio Sebastian, Administrator Hermenegildo Serrafica ng SRA Board ng Sugar Regulatory Administration Board at board members na sina Roland Beltran at Aurelio Gerardo Valderrama at napareho po na kinasuhan ng grave misconduct, grave dishonesty at conduct prejudicial to the best in service at nauna na hong nagbitiw sa kanilang pwesto ang naturang mga dating opisyal. Sa 10 pahina ng desisyon na nilagdaan ni Executive Secretary Lucas Bersamin na may otorisasyon mula mismo kay Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr., pinayuhan ng Office of the President ang mga respondent na maging maingat sa pagganap ng kanilang mga tungkulin. Nakasa din sa naturang desisyon na nabatid na pagkakaalam ng mga respondents ay otorisado sila ng mga issue ukol ho dito sa sugar order dahil na rin sa miscommunication na nagugat naman sa memorandum mula kay dating Executive Secretary Victor Rodriguez na may petsa ho na Hulyo 15 ng taong 2022 na nagagarantiya ng authority kay dating Agriculture Undersecretary Sebastian para lumagda ng kontrata at iba pang mga dokumento may kinalaman sa operasyon
investigasyon ng Department of Agriculture. Napagalaman din na walang malinaw na matibay na ebidensya na nagpapakita na ang mga respondent ay nakagawa ng anumang misconduct. Abangan mamaya mga kabombo, may mga rebelde ho na kinasuhan ng murder at ganun din ng kasong terorismo na nangyari sa nag-ugat ho doon sa enkwentro dyan sa lalawigan ng Batangas noong Hulyo ng nakalipas na taon. At sa international news, Pope Francis inalalang mabubuti umanong nagawa ni Pope Emeritus Benedict XVI habang yung Filipino community, ano naman kaya yung kanilang mga aktibidad hinggil pa rin doon sa naturang pagpanaw ng dating Pope na mga kabombo, nakalagak ho ang labi doon ho sa Roma. Yan at iba pang mga balita susunod na. Dunkin BTN? As in, back to normal? Bet talaga namin. Boss step naman. Dunkin BTN. It's obviously butternut. BTN, Choco BTN, Choco Almond BTN, Cheesy BTN, Strawberry BTN, and Ube Cheese BTN. Wow! Butternut! BTN! Okay. BTN. Dale, tayo na? Sa Dunkin! At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Nagbabala ang Department of Health sa publiko laban ho sa maling impormasyon kaugnay doon sa sintomas ng Omicron sa variant XBB. Sa isang advisory na inilabas ng ahensya, ibinabala ng kagawaran ang mga kumakalat ho na mensahe na iniuugnay sa Department Memorandum Number 2022-0578 ng Department of Health para magpakalat ng maling impormasyon kaugnay ho sa mga sintomas ng nasabing Omicron sa variant. Paliwanag ng Department of Health ng nasabing dokumento ay inisyu para mapaigting ang surveillance activities sa gitna huyan ng paglobo ng mga dinadapuan ng COVID-19 sa ibang bansa. Muling binigyang diin ng Department of Health na ang sintomas ng COVID-19 ay kagaya ng flu at katulad din ng lagnat, ubo, pagkapagod, pagkawala ng lasa o panlasa at pati na ng pangamoy, pananakit ng lalamunan, sakit ng ulo, pananakit ng katawan at pasintabi sa mga nag-aalmusal na ho. Ito ho ay yung lost bowel movement at iba pa na mga palatandaan din ho ng katulad ng mga nagdaan na sakit na may kinalaman ho sa flu-like symptoms na ipinapakita. Para naman sa mas maayos na pagsusuri sa sintomas, payo ho ng kagawaran na magpakonsulta sa inyong mga doktor at magtungo sa pinakamalapit na health facility para naman mapigilan ang lalo pang hawaan ng naturang deadly virus. Ipagpapatuloy din ng kagawaran ang pag-obserba sa proper sanitation at pagsusuot ng face mask na kanilang iminumungkahi, yung social distancing, pati na ang maayos na ventilasyon sa mga pasilidad. Binigyan din ang ahensya na ang pagbabakuna kontra sa COVID-19 ay nananatili pa rin pinakamainam na depensa laban sa severe COVID-19. Inimok din ng kagawaran ang publiko na tanging ang mga tamang impormasyon lamang ang ipalaganap mula sa kanilang mga official accounts at sa iba't ibang platform. Una nang nilinaw ng Department of Health na sa ngayon ay wala pang na-detect na kaso ng mas nakakahawang bagong Omicron sa variant na XBB.1.5 dito sa ating bansa. Dumako naman tayo sa iba pang mga balita. Ang Metro Manila Council umaasang may sasakatuparan na ang single ticketing system sa Metro Manila. May nagkalap na report si Bombo Jovino Galang. Umaasa ang Metro Manila Council na tuluyan ng may papatupad ang single ticketing system sa Metro Manila. Sinabi ni Metro Manila Council Mayor at San Juan Mayor Francis Zamora na sunod-sunod na ang ginagawa nilang pagpupulong sa iba't ibang ahensya para maplantya na ang nasabing sistemang isinusulong nila. Paliwanag nito na kapag naisakatuparan na ang nasabing panukala ay magiging systematic ang paghuhuli sa mga lumalabag sa batas trapiko. Ang layunin po ng single ticketing system, ayun nga, magkaroon ng isang ticket na lang o isang panikit ang lahat ng LGUs
Ganoon din po ang MMDA. Sa ngayon ho kasi, iba ang panikat ng San Juan, sa Quezon City, sa Taguig, sa Muntinlupa, sa Navotas. Kapag unified na po ito, single, yung magiging penalty halimbawa, no? Ngayon kasi one of the challenges sa ilalim po ng Memorandum Circular ng DILG, bawal na po mag-confiscate ng lisensya. Ano po ang tendency? Kapag hindi na nako-confiscate ng lisensya, yung motorista hindi na rin magbabayad. Isipin niya, hindi naman na-confiscate yung lisensya ko. Pwede namang hindi ko nabayaran to. Ano ba mangyayari sa akin pag hindi ko to bayaran? Pagtitiyak nito na nagkakasundo ang 17 alkalde sa Metro Manila sa nasabing panukalang batas para ito ay agarang maisakatuparan na. I believe it makes sense, and the challenge really is to get all the mayors to band together. Dapat talaga magkaroon nga ng consensus na pumayag ang bawat isa na magkaroon ng single ticketing. Yes, there were mayors that were not in agreement, ngunit at the end of the day, nagkakasundo na magkaisa. So yun po ang sisikapin natin gawin dito at the very least for basic traffic violations. Siyempre, we don't want to overstep on the local autonomy of LGUs. Siyempre, nirespeto natin yan, naintindihan ko yan. Ngunit gusto nating tingnan din yung kabuuan ng Metro Manila, no? Ano ba yung mas makakabuti para sa ating lahat. Nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Juvino Galang, Basta Radyo, Bombo! Samantala, patuloy pa rin ang libreng sakay. Good news ito mga kabombo doon sa mga commuters. May libreng sakay pa rin ho na programa ang Office of the Vice President. Yan ay sa taong 2023 na ho ito. Ito ay kahit na tinapos na ng Department of Transportation ang kanilang nasabing programa nitong Disyembre 31 ng nakalipas na taon. Ayon sa Office of the Vice President, walang magiging pagbabago doon sa operasyon ng libreng sakay na nagsimulang ilunsad noong Agosto ng nakaraang taon at meron ng kabuang 5 bus ang inilalaan para sa nasabing programa kung saan dalawa dito ay nilagay sa Metro Manila, isa sa Davao City, isa sa Cebu at isa sa bahagi ng Bacolod. Una nang sinabi ni Vice President Sara Duterte Carpio na ang nasabing buses ay pinahiram sa kanya ng mga private sector at noong kasagsagan huyan ng halalan. Magugunitang inihayag rin ni Attorney Reynold Monsayak, ang tagapagsalita ng pangalawang Pangulo, na magpapatuloy ang nasabing programa ng hanggang 6 na taon at posibleng madagdagan pa nga ito sa mga darating na panahon. Samantala, nakahanda naman ang Department of Health Metro Manila Center for Health Development para yan sa pagdiriwang ng pista ng Poong Itim na Nazareno sa lungsod ng Maynila. Sinabi ni Department of Health Regional Director Gloria Balboa na may mga ipinakalat na silang mga health emergency response teams sa paligid ng Quirino Grandstand. Galing anyang mga ito sa iba't ibang pagamutan sa Metro Manila na aalalay naman sa mga debotong magtutungo roon. Kasamaan niya nila ang Manila Disaster Risk Reduction and Management Office at Disaster Risk Reduction Management in Health na maglalagay ng mga medical stations. Lahat anya ng mga pagamutan sa National Capital Region ay naka-alerto na rin para sa pagtanggap ng mga pasyente na kailangan ng medical attention. Pinayuhan din ni Dr. Balboa ang mga dadalo na magsuot pa rin ng face mask at pinayuhan ang mga mayroong sintomas ng COVID-19 na wag nang dumalo para hindi na rin sila mahawaan ng nasabing virus. Yan mga kabombo, yung ilan lamang sa mga preparasyon dito sa kapistahan ng Nazareno de Quiapo. Pero hindi lamang huyan yung malaking aktibidad ngayong panahon, ngayong Enero, dahil meron din hong isasagawa na mga aktibidad na kahintulad dyan sa bahagi ng Central Visayas. At kaugnay niyan, maki-update tayo dahil libu-libong deboto ang inaasang magdaraos ng Walk with Jesus dyan sa Cebu. Alamin natin yan sa ulat ng Bombo Radio Cebu. Bombo Cebu. Check natin muli mamaya mga kabombo, mga ka-Starstation, yung mga update hinggil pa rin sa naturang mga kaganapan. Sa iba pang balita, Bombo Ever.
Kinasuhan ng piskal ng Department of Justice DOJ ang 6 na umano'y rebelde ng kasong murder at terorismo kaugnayan sa nangyaring inkwentro sa mga sundalo sa may lalawigan ng Batangas noong Hulyo ng nakalipas na taon na humantong naman sa pagkasawi ng 9 na taong gulang na bata at ikinasugat ng isang sundalo. Ayon sa Department of Justice, kabilang sa mga kinasuhan sa trial court ng Batangas sina Isagani Isita, journalist Arante Isita, Mariano Bico at Gilbert Orr at 2 iba pang individual. Natukoy ang mga ito na miyembro ng Sub-Regional Military Area 4C Southern Tagalog Regional Party Committee ng Communist Party of the Philippines New People's Army o CPP-NPA na nakasagupa ng miyembro ng Philippine Army noong Hulyo 18 ng nakalipas na taon sa Sitio Amatong, Barangay Ginhawa sa Taysan, Batangas. Napag-alaman din ng panel of prosecutors na may probable cause para kasuhan ang nasabing mga rebelde ng terorismo dahil na rin yan sa kanilang paglabag sa Section 4A at 4D ng Anti-Terrorism Act of 2020. Kunin natin muli yung linya dyan ho sa bahagi ng Central Visayas, kaugnay naman ng mga aktibidad na may mga event din dito sa Sinulog at iba pa na mga kaganapan. Alamin natin ang gulat ng Bombo Radio Cebu. Libo-libong deboto ang dumalo sa Walkway Jesus dito sa lungsod ng Cebu kaninang alas 4 ng umaga, Enero 5, 2023, kung saan isang foot procession ang isinagawa na nagmula sa Fuente Osmeña hanggang sa Basilica Menor de Santo Niño dito mismo sa kinatatayuan ko. Ang nasabing prosesyon ay sinabayan ng panalangin ng mga deboto ni Señor Santo Niño kung saan dinala nila ang kanilang mga imahe ng Batang Hesus. Hindi rin may paliwanag ang saya ng mga deboto kung saan nagboluntaryo silang maglakad ng ilang metro para lamang manalangin sa Batang Hesus. Sa panayam ng Bombo Radio Cebu sa isa sa deboto ni Señor Santo Niño na si Robert Osabil, sinabi nito na napaka-blessed nila kasi nakalahok sila sa Walkway Jesus at naniniwala na si Señor Santo Niño ang nagbibigay lakas sa mga Sugbuanon, lalong-lalo na sa mga pagsubok na napagdaanan tulad ng COVID-19 pandemic at Bagyong Odette na sumubok sa pananampalataya ng Sugbuanon. Aniya, masaya siya na matapos ang 2 taon na hindi nila ito nagawa dahil sa COVID-19 pandemic, ngayon ay nagawa na ulit nila. Ating pakinggan si Robert Osabel, ang deboto ni Señor Santo Niño. We are very blessed that we have Señor Santo Niño here in Cebu because for us, si Señor Santo Niño ay nagbibigay ng strength, especially during this pandemic. So after siguro 2 years, we are back with regards to this spiritual and religious activity. So we are Ating napakinggan si Robert Osabel, ang deboto. Sa kabilang banda naman, nandito rin ang presensya ng ating mga kapulisan at mga force multipliers para bantayan ang seguridad at kaligtasan ng lahat ng lakilahok sa event. How's that, Bombo Dennis? Okay. Sa monitoring ng mga otoridad na binabanggit mo, wala ba namang untoward incident? Kaya naman, may mga baka nagkaipitan dyan. Wala ba naman na mga unusual na pangyayari, Bombo Cherry? Kanina, Bombo Dennis, no, nakausap natin si Colonel Dalogdog. Sabi niya Bombo Dennis, simula nung nagsimula ang procession hanggang ngayon, wala naman daw untoward incident na nangyayari. At sinabi rin niya na patuloy pa rin nilang pinag-aaralan na Bombo Dennis, no, para sa ganun may improvement din sila para masiguro ang kaligtasan hanggang matapos ang sinulog, Bombo Dennis. Okay, just last point, Bombo Cherry May, kumusta yung lagay ng panahon dyan sapagkat anumang kondisyon ng panahon, makaka-apekto ito dyan sa mga aktibidad, dyan sa, lalo na open area, Bombo Cherry May. Sawa naman ang Diyos, Bombo Dennis, no, kahapon umuulan. Ngayon, Bombo Dennis, hindi umuulan. Hanggang ngayon, Bombo Dennis, no, hindi umuulan. Simula nung nagsimula yung procession, wala namang umuulan na nangyayari dito, Bombo Dennis. Maayos naman yung lakad ng panahon. Medyo umaaraw na, Bombo Dennis. Sige. With that, maraming salamat. Mag-ingat kayo dyan. Live mula dito sa lungsod ng Cebu, Bombo Cherry May Balinged para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, numero 1 sa probinsya at lungsod ng Cebu. Basta Radio, Bombo!
Sa mga karagdagan pa nating pag-uulat mga kabombo mamaya, may mga update pa rin ho tayo yung mga kaganapan doon naman sa Roma, kaugnay ho doon sa bisita, pagsulyap ng ilan ho sa mga mananampalataya na mga Katoliko dito ho sa dating Catholic Pontiff na si Pope Benedict XVI. Iniulat naman ng Department of Migrant Workers ang ilan na lamang ang mga kababayan ho nating overseas Filipino workers na naapektuhan sa airspace shutdown na naranasan noong araw ho ng pagsalubong sa bagong taon. Ang kasalukuyan ho naghihintay ng kanilang flights. Ayon kay Department of Migrant Workers Undersecretary Hans Kakdak, nasa 3,000 overseas Filipino workers na ang kanilang natulungang makapag-rebook ng kanilang flights. Sa ngayon ay wala na niya silang nakikitang issue para sa rebooking ng mga flights. Ilan sa mga nakapag-rebook ay nakaalis na rin sa ating bansa, subalit may ilan na lamang na nag-aantay pa sa kanilang pag-rebook ng flight. Sa Enero 6 at 7 ay tiniyak ko ng mga otoridad na patuloy ang kanilang pagbibigay ng accommodation doon sa mga overseas Filipino workers at kanilang mga pinagtatrabahuhan dito sa Pilipinas, at yung mga agency ay tuloy-tuloy ho ang pakikipag-ugnayan. Sa mga ibang balita pa, tiniyak ng Philippine Health Insurance Corporation na PhilHealth na hindi maapektuhan ang kasalukuyang benepisyo na ibinibigay sa kanilang miyembro sa kabila ng suspensyon ng aumento sa contribution rate para ngayong taong 2023. Ayon kay PhilHealth Corporate Communications Manager Ray Balena, wala itong magiging epekto sa operasyon ng PhilHealth at maging sa kabuang implementasyon nitong National Health Insurance Program. Inihayag din ng PhilHealth official na kanilang nauunawaan ang naging desisyon ng Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na suspensyon ng nakatakdasan ng premium hike. Ito ay sa layong mabigyan na rin ng financial relief ang milyon-milyon nating kababayan na naapektuhan ng COVID-19 pandemic. Samantala, yung regional directors, ito ho, bilang tugon ho ito, no, doon sa panawagan ni Interior Secretary Abalos, yung regional directors ng Philippine National Police sa Western Visayas, handa raw tumalima sa panawagan ni Secretary Abalos na mag-resign pati na yung iba pang mga opisyal doon. Alamin natin yan sa ulat ng Bombo Radio Iloilo. Tatalima ang direktor ng Police Regional Office 6 sa panawagan ni Department of Interior and Local Government Secretary Benhur Abalos na mag-resign sa tungkulin ang mga general at colonels ng Philippine National Police. Sa panayam ng Bombo Radio Iloilo kay Police Brigadier General Leo Francisco, sinabi nito na susundin niya si Abalos at kaagad na magbibigay ng courtesy resignation sa opisina ng kalihim. Ayon kay Francisco, wala siyang dapat katakutan dahil tiyakan niya na lalabas ang katotohanan at matutukoy ang mga opisyal ng Philippine National Police na nauugnay sa ilegal na droga. Aniya, nararapat lang na gawin ay pagkatiwalaan ang gagawing investigasyon ng mga otoridad. Isang paraan rin aniya ito upang malinis ang kanyang pangalan at mapatunayan na hindi ito kailanman pumasok sa bentahan ng ilegal na droga. Yung request kasi ng ating buting ISALG na mag-submit ng courtesy resignation ang lahat ng colonel at generals ay I will read the call of the ISALG. Yes, I will submit my courtesy resignation. Si Police Brigadier General Leo Francisco. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Ayan Gahete. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo Basta Radio. Bombo! Mga kabombo at ka-Star Nation, babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines. Viva! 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 Senyor Santo Niño! Basta Radio Bombo! This is Mayor Jerry Treñas of the City of Iloilo inviting you to witness and celebrate the face-to-face Dinagyang 2023. Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño!
At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Update muna tayo mga kabombo. May ama patay matapos na saksakin ng sariling anak doon ho sa Negros Oriental. Alamin natin ang detalye ng masalimot na balitang ito mula sa Star FM Cebu. Patuloy pa ngayong tinutugis ng mga otoridad ang isang lalaki na suspect sa pananaksak na humantong sa pagkamatay ng ama nito sa Gihulngan City, Negros Oriental. Kinilala ang biktima na si Alfredo Gantalao Sr., 55 anyos, habang ang suspect na anak nito ay kinilalang si Alfredo Gantalao Jr., 22 anyos. Sa panayam ng Star FM Cebu kay Police Staff Sergeant Bueno Cos Diamano, sinabi nitong lasing umano na umuwi ang biktima sa kanilang bahay at nagkaroon ng alitan sa anak nito dahil sa kambing na gusto sana niyang ibenta, ngunit hindi pumayag ang anak. Hinampas ng kahoy ang anak nito kaya kumuha ng kutsilyo ang suspect at sinaksak sa tagiliran ang kanyang ama. Naisugod pa ito sa pagamutan, ngunit kalaunan ay binawian rin ng buhay dahil sa layo ng lugar at naubusan na ito ng dugo. Samantala na isang umano kahapon ang kasong parricide laban sa suspect habang patuloy pa itong pinaghahanap ng mga otoridad. Hinimok naman ito ang mga may alam sa kinaroroonan ng suspect na hikayatin itong sumuko na lang o i-report ito sa pulisya. Umiinom palagi. Saka nagkaano na sila ng konti na di nag-antinda naman yung ano kasi yung anak yung bunso. May ano kasi yung alagang hayop ba yung kambing na gusto sana ibinta ng tatay niya. Nangyari ayaw ng anak. Yun nagkaano na sila. Kaya yung ang tatay may ano under influence of liquor po eh. Mula Star FM Cebu, para sa Bombo Network News, Star DJ Sophie Ember nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas at #1 radio network in the country, Basta Radyo, Bombo! Bombo International News. Planchado na ng Vatican ang gagawing libing ng namayapang si Pope Benedict XVI mamayang hapon oras dito sa Pilipinas. Mula nang buksan nila sa publiko ang public viewing nitong Enero 1 ay hindi bababa sa 100,000 katao kada araw ang dumadalaw. Ililibing ang dating Santo Papa sa ilalim ng St. Peter's Basilica kung saan doon din inihimlay si Pope John Paul II. Inilala naman ni Pope Francis ang mga kabutihang nagawa ng sinundan nitong Santo Papa. Sa lingguhang misa nito sa Vatican nitong araw ng Miyerkules, tinawag nito ng 86 anyos na Argentinian Pope ang namayapang Santo Papa bilang a great master of catechesis. Narito naman ang naging pahayag ni Pope Francis. Before beginning this catechesis, I would like us to join with those here beside us who are paying their respects to Benedict XVI, and to turn my thoughts to him as a great master of catechesis. His acute and gentle thought was not self-referential but ecclesial, because he always wanted to accompany us in the encounter with Jesus. Jesus, crucified and risen, the living one and the Lord, who is the destination to which Pope Benedict led us, taking us by the hand. May he help us rediscover in Christ the joy of believing and the hope of living. Samantala naman sa mga karagdagang pangbalita, funeral mass ng isang dating Santo Papa, pangungunahan ng Santo Papa sa kauna-unahang pagkakataon. Alamin naman natin yan sa nakalap na balita ng Bombo Radyo Kawayan. Sa kauna-unahang pagkakataon, pangungunahan ng Santo Papa ang funeral mass ng isang dating Santo Papa. Ayon kay Father Gregory Ramon Gaston, Rector ng Pontificio Colegio Filipino sa Roma, sinabi niya na idaraos ngayong araw ang funeral mass para kay Pope Emeritus Benedict na pangungunahan ng humalilis sa kanyang si Pope Francis. Tatawagin pa rin na papal funeral ito bagamat may mga binago tulad sa mga pagbasa dahil sa hindi na reigning pontiff ang Santo Papa. Nasa St. Peter's Basilica ang mga labi ng yumaong Pope Emeritus para sa public viewing na tumagal ng higit 10 oras. Noong Lunes ay tinatayang nasa 40,000 ang pumila para masilayan ng labi ni Pope Emeritus sa St. Peter's Basilica. Kabilang din ang mga Pinoy sa mga pumunta sa public viewing. Inilibing ang labi ni Pope Emeritus Benedict sa groto ng St. Peter's Basilica kung saan nakalibing din ang iba pang mga Santo Papa. 3 araw na wake o di kaya yung pagdalaw, 30
ay magkakaroon ng misa at first time in modern history na isang pope magmimisa para sa funeral ng isang dating pope. Kaya datingan din yung mga bishops, mga cardinals, mga lay people, delegates ng mga governments kasi head of state din yung pope, di ba? Kaya namatay yung head, so may mga darating din ng mga ambassadors, mga heads of states din na maaaring makadating. Yan ang ating ulat mula rito sa Bombo Radio Kawayan para sa Bombo Network News. Ako, si Bombo Jason Felina nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo. Filipino community naman sa Italy magsasagawa ng programa bilang pasasalamat sa pumanaw na si Pope Benedict XVI. Narito naman ang ulat ng Star FM Baguio. Magsasagawa ng programa ang Filipino community sa Italy bilang pasasalamat sa pumanaw na si Pope Benedict XVI. Sa exclusive interview ng Star FM Baguio sa presidente ng Filipino community sa Salerno, Italy na si Villamor Velasco, sinabi nito na ikinalungkot ng mga Pinoy ang pagkamatay ng dating Santo Papa. Ibinahagi din nito ang ilang mga aktibidad na gagawin ng kanilang grupo kasama ng ilang mga foreign nationals. May misa nga po kami sa mga Filipino community together with other nationalities kasi parang join mass namin na parang alay namin kay Pope Benedict at saka parang join mass namin para magkita-kita kasi during the Christmas hindi kami parang nakabanding dun sa mga ibang nationalities. So ito yung pagkakataon namin na magkita-kita para sa isang misa na alay din para kay Pope Benedict. Bahagi ng panayam ng Star FM Baguio sa presidente ng Filipino community sa Salerno, Italy na si Villamor Velasco. Ang dating Santo Papa ay namatay sa edad na 75 taong anyos, isang dekada matapos maging unang pontiff mula noong Middle Ages na nagbitiw sa pwesto. Yan ang report mula sa Star FM Baguio para sa Bombo Network News. Star DJ Nico nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Bombo Sports News. Agad na sumabak sa kanyang trabaho bilang bagong chairman ng Philippine Sports Commission, si Richard o Dicky Bachman. Matapos kasi ang formal na panunumpa nito bilang ika-12 chairman ng Philippine Sports Commission sa harap mismo ni Executive Secretary Lucas Bersamin ay wala itong sinayang na oras para gampanan agad ang kanyang trabaho. Nagsagawa siya ng inspeksyon sa Philippine Sports Commission Office, ganun din sa mga sports complex at mga facilities kabilang na ang Rizal Memorial Coliseum, tennis court, basement, stadium, swimming pool, multi-purpose gym at ang squash center. Magugunitang itinalaga ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. itong si Bachman bilang bagong pinuno ng Philippine Sports Commission noong Disyembre 28 na pinalitan naman ito itong si Noli Iyala na nagsimulang manungkulan noong Agosto lamang ng nakalipas na taon. Naging commissioner siya ng Philippine Basketball Association at University Athletic Basketball Tournament sa mga nagdaang taon. Bombo Foreign Exchange Update. Para ho sa mga nagabang sa palitan ng piso kontra sa foreign currencies na itala mga kabombo, mga ka-Star Nation, ang katumbas na halaga ng isang US dollar ay 55 pesos 91 centavos. Ang Hong Kong dollar naman 7 pesos 13 centavos. Ang Singaporean dollar ay 41 pesos and 45 centavos. At Saudi Arabian Rial ay 14 pesos 82 centavos. At ang euro ay 58 pesos and 81 centavos batay sa data ng Bangko Sentral ng Pilipinas at Bankers Association of the Philippines. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Mga kabombo, bago tayo magtapos, narito ang Orasyo Imperata. Merciful and compassionate Father, we confess our sins and we humbly come to you to find forgiveness and life. We come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and claimed many lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear of sickness and death, restore our hope, and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission.
Bless the efforts to use the medicines developed to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. We fly to your protection. O Holy Mother of God, do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick, pray for us. Saint Joseph, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. San Roque, pray for us. San Lorenzo Ruiz, pray for us. San Pedro Calungsod, pray for us. At yan ang kalipunan ng ating mga balita sa Bombo Network News Morning Edition. Mula sa Bombo News Center para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Philippine Standard Time, 2 minutos sa nakaligad sa taknang alas 8 sa aga. Welcome diri sa pagpangalagad sa palatunturan Bomoharay Big Time adlaw sa Webes Pets 5 sa bulan sa Enero sa mga tig 2022. Unang adlaw sa Webes una man ang bulan sa mga year 2023 sa mga aga manginakaupo ang niwalagad si Bombo Erlin Bayonita. Upday kita sa Lasan Webay Media nga takna sa mga aga sa pagadalong sa inyo sa dalagkong mga balita lokal, mga balita national, mga balita sa luwasang pungsod sa mga balita sa batagal sa inampang kag balita sa artista. Karon sa mga balita kag sa mga tubiko nga mangina sentro sa aton nga talakayan diri sa aton nga palatuntunan. Subong nag-eksperyensya kita gyapon sa mga pag-ulan na banawa dala ini sa low pressure area nga nag-aapekto diri sa Maya Visayas, sa Mimaropa, sa Bicol region kag Mindanao, subong nga Webes. So magahinay-hinay lagi sa aton mga kotoran nga mga motorista at isay matay magadala sa nga payong kag subong mana jacket kung kamo ang may kadtuan subong adlaw ang pag-asa wala man na nagapaabot nga mayara sa tropical cyclone o kun bagyo nga mag-develop sa sulod sa Philippine Area of Responsibility hasta na sa Sabado kag Domingo. Although sa monikontani nga bulan nagamatamat na kita padulong sa may tig-ilinit, no? Pero sige lang blessing ini gyapon kay ang aton sa mga panano magkinahanglan na mabunyagan. Sa mga balita lokal, ang mga colonel kag pila ka mga general daton sa nga brigadier general diri sa Mayawasan na Visayas isa man lang ang ato na sini ang regional director sa Police Regional Office 6. Bata pila man ka mga police colonel ang nalabot sa Bombo Radio para makahatag sa ilang reaksyon kasunod sa panawagan kahapon ni DILG Secretary Benjamin Abalos nga sila ang mag-tender banuwas sang courtesy resignation kaya nagagwa sa investigasyon suno kay Abalos nga hindi sa gyapon na masolbar ang ining problema naton sa illegal nga droga kaya mayara sang matag-as sang mga opisyal sang PNP nga sila man na mismo ang imbolbado. Karon na mag-resign na ni Abe or magpanaog sa ila siniyang pwesto ang mga colonel kag
Amo ning mga ranggo nila, sino na lang ang magapamuno sa aton nga mga city police office at the same time police provincial officers diri sa may Western Visayas kon amo ni ang nangin parawagan sang aton nga DILG Secretary. I-check na nato na karon sa report ni Bombo Carla May Defensor. Sa mga balita national, si Chinese President Xi Jinping ang nagpromisa suno kay President Bongbong Marcos nga mapanugutan ang mga Pilipino nga mangisda sa aton nga natural fishing grounds. Kita nyo, sila pa yung masugot no, aton na ginabanwa ang West Philippine Sea. Siling nga din ni President Marcos sa President sang China, ang Pilipinas sa nagalaom nga mangin mabinungahon ang oil and gas exploration na talks dito sa Beijing, China. Kadungan man ini sang pagbisita o kana pagbatigayon sang state visit sang Philippine President. Kaga siya ang nagapatibanwang mahitso bayara sang kasulbaran ang ining tensyon o kanang konflikto sa tunga sang Taiwan, sang Pilipinas kag China sa ginagawa ng baybayon ang West Philippine Sea. So balik-balikan naton karon mga ginistoryahan sang duha ka mga presidente kay nakapatigayon na sang bilateral talks kagiban na pang mga kasugtanan ang pinirmahan na dito kagabi and may pila ka mga ginatalakay sanday President Bongbong Marcos kag ang presidente sang China upod pa ang iban ng mga miyembro sang delegasyon sang aton nga pungsod. Bata ano ang relevance sang pagbisita ni President Bongbong Marcos dito sa may China kadungan sang pagbotang sang Beijing sang ilang mga military installation sa ginagawa ng baybayon ngayara sa sulod sang exclusive economic zone sang pungsod Pilipinas. Maginakapod nato na karon ng isa ka security and foreign policy expert, Professor Chester Cabalza. Sa iba na pang mga balita National Capital Region na Police Office, iba na pang mga police officers sa West Pungsod Pilipinas nagpromisa nga sila mag-comply sa panawagan ni DILG Secretary Avalos nga dapat mag-file sang courtesy resignation ang ini mga nagaranggo sang general kag colonel. Kabahin ini sang tikang sang aton nga gobyerno para nga mapatigayon ang cleansing sa Philippine National Police sa mga opisyales nga kuno imbolbado sa illegal drug trade. Sa mga balita international, subong nga nagaprepararan na ang Vatican para sa lubong karon na sa hapon oras diri sa Pilipinas ni Pope Benedict XVI. Antay sa pa ang funeral banwa nagatagad diri liwata sang pagadayaw ang aton sining reigning Pope si Pope Francis and amangin simple man lamang ang ining programa o ning funeral service para sa kay Pope former Pope Benedict XVI. Balik-balikan nato na karon ang kabuhi sang anay Santo Papa. Ang unang Santo Papa nga nag-resign bangod naman sa health reasons sa sulod sang 600 ka tuig. Kagamoning unang kahigayon na ang reigning Pope amo ang magpanguna o kon magmisa sa lubong sang ginabuslan na niyang Santo Papa. Inakaroon na meron sang special feature nga ginapreparar ang Bombo Radio Bacolod ang sa live kag sa kabuhi mga hinimuan na banwang legacy ni Pope ni former Pope Benedict XVI. Kagiban pa ang mga impormasyon ka mga balita banwa nga posible magaluntad samtang nga nagapangalagad kita diri sa palatuntunan na Bombo Hanay Big Time. Philippine Standard Time and 9 minutos sa nakaligad sa taknang alas 8 saga. Atensyon sa mga naghulog sa entry sa aton sa ning promo sa 1-2 Panalo Part 21 promo ng Bombo Radio and the Star FM. 1, 2, Panalo! Narito na ang isa sa mga daily
Daily Winners. Sa oras ng 9 minutos sa nakaligada sa taknang alas 8 sa Agaya ring aton sa niunang Daily Draw winner sa 1-2 Panalo Part 21 promo ng Bombo Radio 1 Star FM sa buong adlaw sang Webes. Ang aton sa nga draw gina supervised ni Mama Gladys Mea Sanchez, our FDA representative. Siya nagamit sang Silver Swan na bilang proof of purchase taga Purok Himaya, Barangay Mansilingan, Bacolod City. Purok Himaya, Barangay Mansilingan, Bacolod City. Ang aton na suning winner, Teresita Manidol. Teresita Manidol sang Purok Himaya, Barangay Mansilingan, adri sa Maya Syudad sang Bacolod. Meron ka sang 6 hours so kon natub na balas 2:09 karon na sa hapon sa pag-claim sang mga premyo diri sa studio sang Bomba Radio. Kindly bring duha ka valid identification card. Iba photocopy mo nga dan pero dalon mo gid diri ang original nga copy sang imong valid ID. Sa liwat, Ma'am Teresita Manidol, sang Purok Himaya, Barangay Mansilingan, Bacolod City. Ikaw ang aton sining winner alas 8:09 subong nga aga. Congratulations! Philippine Standard Time at 10 minutos sa nakaligada sa tanang alas 8 sa aga. Pagabalikan nato na banway sarihan nata mga nanginabunga kag mga nahimo na ani President Bongbong Marcos dito sa China. Kadungan na sa sining state visit kasunod man sang imitasyon ni Chinese President Xi Jinping. Anong relevant sang pagbisita sang presidente sa Beijing? Abisar pa nga tinagadamo sa mga kaso sang COVID-19 na dito. Santo sa report kapon sa Department of Health, meron sang 8 ka mga unvaccinated Filipinos from China nag-positive sa COVID test. Pagabota diri pero tiway ni siya ginasapak sa aton man nga presidente ang surge sa COVID cases kaya ginaya dayon ang ining nga natala na niya nga state visit. Istoryantat sa pagbalik sang Bombohanay Big. Ang hair fall o kung pagkaunot sang buhok. Ang hair fall ang isa sa mga problema sa mga babayi. Ini ang masami nga nagaka-eksperyensyahan kung nagapanghusay o kung nagapaligo. Paano ini bala matapna? Likawan ang mga hairstyles nga nagabutong sa buhok kaangay sang hugot nga pagpamungos o kung hugot nga braids. Likawan man ang mga hairstyling tools nga may mataas nga init bangod maka-dehydrate ini sa hair follicle kag ginahimo sini vulnerable sa damage. Ang buhok ginadumilian ang paggamit sa mga kemikal sa buhok o kunang pag-bleach sini. Ginarekomendar ang paggamit sang shampoo nga mild kag nagakadapat lang agud magkakas sang higko sang excess oil. Kung magpanghusay, magamit sang mahumok nga brush nga himo sa natural fibers. Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtub 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabinagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapati
nagapatihan sang kadamaan. Wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Makatuga man sa pagsakit sang ulo ang mobile radiation. Ang masami nga pagsakit sang ulo ang mahimo magresulta sa migraines, irritation, manubo nga productivity kag creativity sa trabaho. Mahimo man ini nga makapaluya sang immunity sang lawas. Ang masami nga pagka-expose sa radiation ang makapaluya sa immune system gani magadako man ang risgo nga makaangkon sang trangkaso, masami nga pagsakit sang tiyan, mahinay nga pag-ayos sang pilas kag madasig makabatsyag sang kakapoy. Ang tuman nga exposure sa radiation ang makatuga man sang fertility issues. Ang mataas nga radiation ang makaguba sang pila o kung sang tanan nga egg cell sa mga ovaries sang babayi nga mahimo magresulta sang infertility o kung hindi na makabata kag magtuga man sang early menopausal. Nagatuga man ini sang short-term memory loss. Karon nga moderno na ang panahon nga ginagamit na sa pang-adlaw-adlaw ang teknolohiya. Madamo man sang radiation sources, kaangay sa mobile phones nga nagaapekto sa aton nga memorya, kag magatuga sang confusion o kung pagnubo sang pagka-alerto. Ini ang mahimo magtuga kung ikaw ang sobra-sobra sa paggamit sang cellphones, kag iban pa nga gadgets o kung exposure sa dalasan ni nga radiation. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa Standard Time, 16 minutos sa nakaligad sa takna ng alas sa 8 sa aga. Pabalik na sa aton sa nga pagpangalagad diri sa palatuntunan na Bombo Hanay Big Time. Nakasugilanon na si President Bongbong Marcos kag mga opisyal sa China kadungan na sa iyang pagpatigayon na sa state visit kag kahapon na banwan sila naman na nakaistoryahanay ni Chinese President Xi Jinping. Suno kay President Marcos, si Chinese President Xi Jinping ang nagapasugotan na nga kung pwede makapatigayon o kung makapangisda ang mga Pilipino sa West Philippine Sea. And ini ang isa sa mga ginistoryahan sa ilang bilateral meeting sa Great Hall of the People sa Beijing. Silingan ni President Marcos, sila ang nagkasugot nga dapat mag-alabot na lang sa may compromise kag makahimo sa mga measures nga beneficial to Filipino fishermen. Kita nyo, ato na ginanda, kita pa yung manegosyar, kita pa yung mapakitluoy. And I was very clear to quote Marcos in trying to talk about the plight of our fishermen. May pila naman na dire ka mga kasugtanan na banwang na istoryahan kag na witness mismo na President Marcos and Xi Jinping ang ining pagpirma. But according to Marcos, the President or Xi Jinping promised that we would find a compromise and find a solution that will be beneficial so that our fishermen might be able to fish again in their natural fishing grounds. Yara sa piyakalinya sa Security and Foreign Policy Expert Professor Chester Cabalza. Professor, live po tayo sa Bombo Radio Bacolod. Kasama po ninyo si Bombo Ernie. I am happy to talk to you again. Happy New Year po. Happy New Year, Bombo Ernie. Lahat ng tagapakinig ng Bombo Radio Bacolod.
Sir, ano po yung pananaw ninyo tungkol po dito sa pag-visit ni President Bongbong Marcos doon sa China? Ano po yung mga relevansa nito, Professor? Yeah, unang-una, pinirmahan nila kahapon we are expecting more than bilateral agreement by President Marcos and Xi Jinping, no? At yung fourth pillar areas of cooperation on agriculture, energy, people and cultural exchanges Hello po. and infrastructure. So yun yung apat na pinokos nila sa hapon. Yung Hello, security, sir. pang ngayong araw nila gagawin, no? Hello, sir. Sir, i-fix lang po namin yung audio po ninyo kasi sayang po, hindi po clear yung pasok dito. Basta naka-speakerphone siya, Bombo Harold, yung lang kambal sa iya. So, si President Xi Jinping kay Marcos nag-commit man nga padalumon pagidang cooperation with the Philippine government kag gusto niya man ang ma-develop pa ang bilateral ties with Manila. Ang pahayag rin ni Xi Jinping kay Marcos pinagi sa interpreter, Mr. President, yung current trip is a trip to honor history, but more importantly, it is to open up the future. I look forward to having discussions with you to carry forward the friendship and further promote a bilateral relationship. Together, let us deepen cooperation and draw out a blueprint with China-Philippines cooperation in the new era. This way, we'll bring more benefits to our people and contribute to peace and stability in the region. Professor, good morning po ulit. Yes, good morning, Bombo early, no? Sorry for that, naka-airpods ako kanina. But anyway, Okay na po. You're coming in 5x5. Sige po, go ahead, sir. okay, great. Yung usapan yesterday was on the economic deals, no? Focusing on the agriculture, infrastructure, energy, and people and cultural exchanges. Yung security discussions, hindi pa masyado na pag-usapan. Hopefully, it will be brought up today, no? Before he leaves and returns to Manila. Ang gusto nating mapag-usapan doon, yung West Philippine Sea issue natin. Lalong-lalo na gusto nila na magkaroon ng direct line of communication. But this is a good news kasi nga dati-rati pag may mga skirmish and ramming incidents, hindi nag-uusap yung dalawang bansa at ang ginagawa natin is through diplomatic protest. But this time around, nag-level up yung suggestion na mayroong direct line of communication. So let's try to see kasi ang titignan natin diyan what's next after the direct line of communication. Of course ang hindi pa natin nakikita na baka ito yung solusyon dito sa mas malawak na security problem natin in the West Philippine Sea. Opo. Ano po, sir, talaga kasi ito mas mabigat talaga kung yung Pangulo mismo magbibisita doon kasi state visit naman po ito, meaning upon the invitation of the host country at siya mismo yung kakausap pa doon sa Chinese president. Tama po yun, no? Actually, yung nag-suggest nga ang China ng comprehensive strategic cooperation. Pero this time around, gusto nilang i-elevate into comprehensive strategic partnership. Ibig sabihin, yun yung medyo mataas sa cooperation, no? Comprehensive strategic partnership, mas malawak ito. Tingnan nito yung economic and political issues, no? Alam naman natin na ang hadlang na lang sa ating relasyon sa China would be our political dimension, no? Ito yung problema natin sa West Philippine Sea. Opo. Kanina po sinabi ni President Marcos, although hindi po ito yung talagang napag-usapan, pero nagkasundo daw po sila to come up compromise and
gagawa pa lamang po ng mga measures at least kahit po papano makakapagpangisda po yung mga kapwa natin ng mga Filipino fishermen doon po sa may West Philippine Sea. Parang tayo pa talaga Oo yung nga, dito, sir, nagmamakaawa nakikita po tayo. tama. That only shows that China is very dominant in the larger South China Sea. 90% sa kanila yun sa tingin nila. And ang projection nga nila, dapat 100% maaangkin lahat nila yun. But it's good that we are now talking and negotiating. Alam naman natin na malakas na bansa ang China at maliit tayong bansa at kinakailangan talaga natin ng pakikipag-usap. Although we're not saying that we will sacrifice and compromise our sovereignty, but this is a good start, no? 6 years yung administration ni President Bongbong Marcos. Ayaw naman natin na for the next 5 to 6 years magkakaroon ng kaguluhan na naman. If we intend to have a sea of prosperity dito sa South China Sea, particularly in the contested West Philippine Sea, kinakailangan talaga na mag-usap yung dalawang bansa at hindi na makapanggulo pa yung China sa mga mangingisda natin. Opo. Kasi parang nagmi-meet naman po tayo halfway, hindi po ba? Right. Ngayon, it's a good chapter. Tingnan natin kung continuous ito kasi kahit na nag-usap na yung dalawang presidente, syempre iba pa rin yung nangyayari sa ground. Minsan nagkakaroon pa rin ng inisan, provocation dahil nga sa continuous expansionism ng China. At tingnan natin kung mag-work out talaga itong direct line of communication na sinuggest ng China para malesen yung miscommunication and miscalculation. Ang nakakatakot dito yung miscalculation because it would create friction and conflict or if not a shooting war. Siguro sir, yung maganda din dito kasi state visit ito at yung China talaga yung nag-imbita po sa atin. Ano po yung parang bigat noon, sir? Well, sabi niya ng China at ni President Xi, this is si Marcos Jr., President Marcos Jr. is the first world leader that he welcomed for 2023. So, ibig sabihin, ganun kahalaga para sa kanila rin yun. Secondly, mas confident ngayon si President Xi dahil kakatalaga niya lang uli sa pangatlong pagkakataon as chairman of the Communist Party. Ibig sabihin, sanay na siya sa pakikipag-ugnayan sa Pilipinas. Nakita niya ang lakas at kahinaan ng Pilipinas dahil habang siya ay presidente ng China, nakita niya na nagbabago rin yung leadership ng Pilipinas. So, mas alam niya kung ano yung strategic interest ng bansa niya. Pero dapat din matuto tayo dito dahil nga may mga historical events na nangyari sa ating bansa, lalong-lalo na sa West Philippine Sea at yung West Philippine Sea policy natin na hindi nag-work out kahit na maganda yung mga proposal and promises ng China sa atin. Maging matsyag tayo at kailangan careful pa rin tayo sa ating pakikipag-ugnayan sa China dahil nga inimbita tayo, pinangakuan tayo, sana to pa rin din nila yung mga pangako nila. At alam din natin, mahirapan yung Pilipinas dahil hindi lang yung China yung nangangako sa atin, kundi meron din Estados Unidos na nangako sa atin. Ngayon, pagbalik ng ating presidente sa Pilipinas, kinakailangan na pag-isipan niya ng mabuti kung ano yung ikakabuti ng mga Pilipino at ng ating bansa para rin sa ikauunlad ng ating bayan. Opo. Kasi kung tinan po natin na dito, sir, parang hindi nakikipag-away yung ating pong Pangulo kahit sa anong bansa. Ay, hindi po kagaya ni former President Rodrigo Duterte na parang... namili talaga siya, no? Opo, na parang nagdidistansya po tayo sa US. Right. Itong visit ni Marcos sa China ay kasunod din po ng pag-meet nila kahit sa sidelines lamang po ng APEC. ni US President Joe Biden. Yeah,
ang basa ko rito, syempre ang mautak din ng ating presidente, hindi niya inilantad kaagad yung kanyang mga cards, no? Unlike in the previous administration na umpisa pa lang nilantad na yung barahan niya at yun yung naging kahinaan ng ating bansa. Ngayon medyo unti-unting binababa isa-isa yung mga baraha, hindi lahat binaba. Kaya magandang estratehiya ito para sa ating bansa para rin hindi malaman kung ano talaga yung kahinaan natin. Kinakailangan din magaling ka rin makisama, makipaglaro, at kailangan mo rin intindihin yung sitwasyon. Yun ang ginagawa ng ating presidente sa ngayon. Alam ko dahil natuto rin siya sa kanyang ama at alam niya rin na nakipag-ugnayan din siya nung kabataan pa lang siya sa China at sa Estados Unidos, kaya naiintindihan niya yung international relations na sinasabi natin. Opo. Sabi nga niya, pangilang balik niya daw po ito sa China kasi nung bata pa po siya, sumama siya sa kanyang daddy. Right. 49 years ago, may litrato siya kasama si Chairman Mao Zedong, kasama yung kanyang nanay na si Imelda Marcos, no? Napakaganda ng litrato nila doon. Tapos sinamahan din niya yung kanyang ama nung state visit ni President Marcos Sr. kay Chairman Mao. So ibig sabihin malalim talaga yung pagkikipag-ugnayan ng mga Marcoses sa China. At nakita rin natin na talagang sinalubong sila ng Ingrande at mainit yung pagtanggap sa kanila. Opo. Itong style, sir, ni President Marcos ay parang maalala po natin si former US President Donald Trump, hindi po ba? Nung siyang nag-negotiate doon sa North Korea. Yes, may ganong din anggulo at nakikita natin na iba pa rin kapag yung personal na kakilala mo yung mga leader din at nandun yung pagkakaibigan at minsan nababawasan yung tension dahil magkakilala pa kayo simula nung mga bata pa kayo, no? So napaka-importante itong mga events na nakita natin lately, and I think it's gonna be a historic visit. I would say it became a successful visit. Opo. Sir, sa tingin niyo po, ano yung implications nitong pagsama ni former President Gloria Macapagal Arroyo? Kasi siya ay kinukonsidera na old friend, quote-unquote, old friend of China. Oo nga, siya ang sinabing secret weapon ni President Marcos Jr., no? Well, matatandaan naman natin si President Gloria Macapagal Arroyo, siya talaga yung nag-umpisa ng intensified Philippines-China relations, no? Yung first golden era na sinasabi natin, nag-umpisa nung siya ay presidente. Pero alam naman natin na ang strength ni President Arroyo yung economic skills niya, no? Dahil isa siyang ekonomista at yun yung ginamit niya nung nakipag-ugnayan din siya sa China. This time around, I think mukhang sa kanyang pagsama, mukhang makaka-deal sila ng investment pledges, no, on digital infrastructure. Alam naman natin nung kapanahonan niya, yan talaga yung plano niya, kaso lang naudlot yung NBNZTE kasi nga may mga problema nung na hindi ka nais nung nakipag-deal tayo sa China. But this time around, I think magandang programa ito na dapat din natin tignan, lalong-lalo na nagre-recover tayo sa COVID-19, tapos yung digital infrastructure talagang naging priority ng bawat bansa at kailangan din palakasin ng Pilipinas ito, no? So pero at the same time, kung digital infrastructure yan, titingnan din natin yung safety and security kasi alam din natin na pwedeng gamitin yan for espionage and iba pang mga security threats. Opo. Siguro, sir, yung ginagamit naman na dito parang itong reverse psychology, kasi talagang giant yung China, napaka-powerful po nila, dominant. Kung hindi natin sila makaya sa santong paspasan, siguro dito tayo sa santong dasalan. Yes. Actually, ang tawag nila ngayon dyan yung cognitive warfare, no? Tinuturo ko yan ngayon sa National Defense College, no? Isa yan sa pamamaraan para makondisyon nila yung utak mo at
maangkin kanila, no? So malawak yan na usapin ngayon sa pamamaraan ng pagkikipagdigmaan. Hindi ka physically nakikidigma pero yung utak mo yun ang ginagamit para makuha kanila. Opo, kasi mautak din tayo ng mga Pilipino. Yung importante lamang po dito, careful po tayo kasi isa doon sa mga pag-uusapan itong joint exploration doon sa West Philippine Sea. Napakayaman ng dagat na yon, sir. Well, ako nung panahon, matagal naman na yan nung panahon pa ni President Gloria Arroyo, tapos nag-manifest yan nung panahon ni President Benigno Aquino, tapos naudtot yan nung panahon ni President Duterte. Talagang napag-uusapan na rin yan joint exploration. Naghahanap sila ng model, meron ng tripartite together with China, Philippines, and Vietnam. Hindi rin nag-push through. Tingin ko ang naging problema rin dito yung tayo mga Pilipino kasi sa negotiating table, kapag yung mga negotiators natin nakikipag-usap na rin sa mga counterparts natin sa China, mukhang hindi solid yung national interest natin. Lumalabas din yung personal interest ng mga negotiators natin. Kaya hindi nagpo-push through. So, hindi natin lang sisisihin ito sa China, kundi meron din pagkukulang ang mga Pilipino at lalo-lalo na yung mga nasa taas, no? So, kinakailangan talagang tignan natin yan. So, kung ako ang tatanungin, ipagpatuloy natin yung bilateral joint exploration kasi unang-una, meeting of the minds pa lang naman to. Mag-e-explore pa lang naman, wala pa namang paghahatian. Opo. Gagamitan lang dito yung technical and scientific skills, no? Kapag meron ng nakita, syempre ibang usapan na yan, paano ang hatian. So, tingnan at nasa batas natin na 60-40. Pero tingnan natin kung papayag yung China dyan, ang pagkakaalam ko, gusto nila equal footing, no, 50-50. Opo, kasi talagang negosyante itong China, sir, eh. So, dapat... Ang importante, nire-recognize nila tayo at gusto nilang sabay natin i-exploit yung natural resources. Opo. Ano po yung talagang magbenepisyo din tayo dito, sir? Kasi ngayon ay apektado talaga tayo pag tumaas yung presyo ng fuel doon sa world market. So ito siguro, kailangan lang po yung exploration dito at magagamit talaga natin, sir, kasi natutulog lang naman yun doon, eh. At saka isa yan sa mga 4 pillar of areas of cooperation na bilanggit nila noong second day of the visit, no? Yung energy. Hindi lang sa joint exploration, pati yung clean energy, no? Yung alternative energy, I think mag-i-invest din yung China doon. Okay. Professor, maraming salamat po, sir, ha. I know na busy po kayo. Maraming salamat po sa time po ninyo din sa amin sa Bombo Radio Bacolod. Sa muli po, magandang umaga, sir. Okay, good morning. Thank you. Maraming salamat kay Professor Chester Cabalza from University of the Philippines sa Diliman. Awaning isa sa mga ginabantayan nato na banwa ang ining pagkikistorya ni President Bongbong Marcos dito sa may China, sa ilang mga opisyales. Kadamo sa mga ginalauman na nato na daring matalakaya sang Chinese leaders kag Philippine delegation sining patigayon sa state visit ni President Marcos. Silingan niya hindi ko lang pagpangunahan ko na namang ihambala sang Chinese President kay ang issue ang ginalauman nato naman ng West Philippine Sea nga daw hindi paganikit tayo dira makapangisda ang mga barko sang Chinese sa mga Filipino fishermen ang ginatabog sang mga barko sang China. So, mayroon man insidente sang bulan sang Disyembre nga ang floating object to bala nga ginapatihan kabahin sang rocket nga ginapalupad sang China nga nagtupa dira sa West Philippine Sea, na-retrieve sang Philippine Navy, ginkuha forcibly sang Chinese Navy banawa. Nag-file man kita, suspilan naguro ka gatos ni ka diplomatic protest ang na-file sang Department of Foreign Affairs, pero ito wala gyapon na sang epekto. So ginalantawa diri kita nag
salig sa utok sa nga to ng presidente and the members of his team, ang delegation niya nga nagapadulong dito, hindi man nabi sa tanan nga oras kung nagagamit sila puwersa na dira mabalos kaman. There are times bisan pagani sa aton nga panimalay sa amay kag sa kabata or sa iloy kag sa iya nga bata, kinanglan mo magamit sang reverse psychology. Kung ba isang kayo sindo manandara yung gusto mo bala matame or may gusto kang ma-discover or parang mapierde mo siya. Dari, ang ginagamit naman is cognitive warfare. Cognitive warfare, ang imong kontra, daw hindi man na ginabluff mo siya, pero lain ang imo nga ginapakita sang sara sa sulod sang imo pensar. Ano ginabasa mo siya danay balakag subong 20 hindi naton sila malipod manigar very dominant ang China. Sila ang nagapwesto sa West Philippine Sea kadamo na sa mga military installations nga nabutang nila dera. Ang Scarborough Shoal makapila na nila karondos na dera. Inarado sa ilang mga barko, mga nagkalaguba ang mga coral reefs, apektado ang makuha nga isda sa ngaton na sining mga fishermen. And then subong, kung na pwede palang ang ipalabot naton, di mag-abyan man na balak kita, sino man yung abyan niya nga nagabuli sa iyang friend. Magluwas lang niya kung prangkahon na gaginyo kalaw ay ba na sa imuyang nga bayo, ina tuod ginayang abyan, no? Isli ng bayo mo kakalain na daw mo mga bilbil, nagagulawa mo marol. Amo ginatoon nga ambiyan, hindi nga, na namin na ka-sexy sa mo, pero ang ending nga galing mga bilbil mo na, pila ka level bala. Anyway, si President Bongbong Marcos ang nag-witness sa pagpirma sa pila ka mga agreements dere. May naman istorya man naton si Bacolod City Mayor Alfredo Benitez ma-open yung line of communication na niya. Sa katago-tago, dara mayor ng mga inyong mga nasaksihan mo dara kang kanugo, no? Ay di nato na pabalo sa mga pamuloyo. Ang expected nga mga agreements to be signed between the two countries, ang nickel processing, importation sang durian. Importation of durian or durian diplomacy as Imperial put it. Communication deal between the Department of Foreign Affairs and the Foreign Ministry sa China. Renewal of an agreement of the Philippines' participation in the Belt and Road Initiative. Digital cooperation, exchange of best practices in digital connectivity, data, and emerging technologies. Dapat mahalong ginakita dari banwa kay basi bala ispiyahan kita sang China. Again, sa digital cooperation, exchange of best practices in digital connectivity and data and emerging technologies. Why ba na yung problema kung kita yan naghalong? Pwerte nga na yung sa mga hacking ng China. Basi mga data na to na bala makuha. Framework agreement of 3 priority bridges sa kwanan ni siya sa may infrastructure. Kagin pa ngako man sa presidente nga siya magapadayon sa build program sa Duterte administration. At the same time sa tourism cooperation. Si President Marcos hindi siya makamit sa Filipino community kay ginabar nila ang pagtilipon sang madamo nga mga mga pumuloyo sa isa lang gedya ka lugar. Kaya nagasaka ang kaso sang COVID-19 subong dito sa China. So ginalikawan ang ining pagtililipon. Ang isa sa ginalauman naton sa nasiling tana ang issue sa bahin sang West Philippine Sea, aktibidades sang China including the construction of artificial islands dito. Tisiling niya, ginalikawan nato ng pag-preempt. Pangunahan ang presidente sang China sa paghambal kung ano manabi ang ilang siningay moon, but the president will raise issues that affect bilateral relations, among them the West Philippine Sea. Ang Department of Foreign Affairs na nagpahayag, si President Marcos mag-discuss about the full range of bilateral relations, both the positive aspects and the sensitive aspects of our relations, including
ang mga aktibidades sa China and the tension na dra sa may West Philippine Sea. Si Marcos siya nagapanindugan nga ang Pilipinas mangin friend of all and enemy to none. Friend of all and enemy to none. Si President Marcos, hindi siya paro kay President Rodrigo Duterte bala. Suna pala yung suna sa Presidente, pero na yung iyang berntada sa bayan ng Estados Unidos mo. Again na hayag, digin wala yun yung hilay, arin rin sa may China. Kag sa Russia. Tema ko, tiwan na wagid siya nakapadulong dito. Hindi ko na sa bagay, dami ng friend kalang bala sa tanan. Ang kaway kaya sa may ginaaway, kay nga ang mga Pilipino, yung nga dan, bisan na sa diyan nga parte sa kalibutan, may mga nagatrabaho, ka mga naga-star, ang mga Pilipino, kag bisan sa bulig lang bala nila, kita nga daan, yara kita sa Pacific Ring of Fire. So, hindi kita makalikaw sa mga halit sa nga bagyo, linog, ang ini mga country sa nga ni, hindi naton madinay nga nagapalabot galayon sa nga bulig. Mga donasyon na dara, ang mga donasyon na nila, kataya nga danya, pwerte kataya mangunyadi mo, no? Akutob sa mga mapusla na dara, ginagamit, gyapon naton. So, ang banwa, isa sa mga ginalauman naton, ang maistoryahan dito sa bahin sa China. Dasig man lang na dito si President Bongbong Marcos. So, sang December 29, ang China naglansyar sang Long March 3B rocket. Ang tikang nga nagduso sa Philippine Space Agency nga magabiso sa aircraft and vessel operators nga dapat sila ang maghalong kay gini nga debris sang rocket ang gina-project nga magatupa sa vicinity sang Recto Bank sa West Philippine Sea. Sang bulan sang Nobyembre, nagpadala ang Pilipinas sang note verbal sa China nga nagapangayo sang clarification angot sa sining insidente kung nasa rin ng Filipino Coast Guard, Chinese Coast Guard personnel forcibly gin-retrieve nila ang floating debris sa ginapatian na rocket from the members of the Philippine Navy sa bahin sang West Philippine Sea. Tikaramo na gid sa mga diplomatic protest nga na-file nato against China. So, bong lang gid nga tuig 2000, sa nagligad nga tuig 2022, 189 ang na-file sang Pilipinas. Nga diplomatic protest, 61 na diri ang gina-file sang nagasulod ang administrasyon ni President Bongbong Marcos. So, ginalauman nato na diri ang maayong mangin outcome because kung sa parasanay lang man tayo mo ng rason niya nagligad ni former President Rodrigo Duterte, hindi kataya pwede makagyera sa China sa sining nagakatabo nga pag-install nila sang pila ka mga facilities sang ilang army adra sa may West Philippine Sea kay wag kitaya inog bato. Ati sino ginabing gusto mag-inaway, no? Sino ginabing gusto nga mag-inaway? Yung importante man lang nga mautukan taman ang ining pungsod bisar pa nga mayra sa mga explorations nga mga ginaduso. Kahit ikaw na sa bagay mo ng isa sa mga interesa sang China. Dara sa West Philippine Sea ang gas reserves dara sa idalom maperte ka manggarando nga mo ng bahin sang baybayon. Strategic area siya nga pwede gadyan nila yung kwartahan. Ang China yung nga dan, ng mga Chinese yung nga dan, hindi mo na sila mabindihan niya sa sa negosyo. Minsan yung timo sila yan, pero at least may rasa nga ginansya bala. Hindi man natin malipod maniga ng friendship between Philippines and China. Kaya mayara gani sa nga namong mga Filipino Chinese community or mga Chinese community gadyan nga makita naton diri sa may syudad sa Bacolod. Kadako man sa nga bulig nila sa aton sa ning komunidad. Ang chamber yaman sa nga Chinese community nagabulig sa tion sa nga sunog. So
gina-wish naton sang good luck kadri ang members of the delegation sa ato ng presidente. Ginalantaw nga mangin beneficial maning pagupod ni former Philippine President Gloria Macapagal Arroyo sa pagpadulong ni President Marcos dito sa may China. Si Gloria Macapagal Arroyo ang ginakabigan na bilang old friend of China. Kagini man nato na sinimalipod manigar ang amay sa presidente, former President Ferdinand Edralin Marcos Sr. ang makapilaman na kabesa sila niya ganiti bata pa ko nakapadulong nako sa may China. Si Arroyo, who was in power for almost all of the 2000s, is part of the Marcos delegation, and si former president nga subong miyembro sa House of Representatives, mo man ang isa sa mga kaalyado ni President Marcos. Siya ang kilala nga mayara sang very close ties with China. Sang siya ang nagapungko pa bilang presidente hasta na subong. Ginakarakterize si Arroyo bilang receptive to China. Ang iyan naman ay yung successor, the late President Benigno Noynoy Aquino III, ang nangin provocative. Sang tuig 2021, si Foreign Minister Wang Yi nagpahayag si Arroyo is an old and good friend of Chinese people sa pagpatigayon isang inauguration sa Manila Forum for China-Philippines Relations. Inabangod isang time ni Arroyo sa nagsulod na kita sa nangin kontrobersyal nga joint maritime seismic undertaking with China and Vietnam sa ilang respective national oil corporations. A joint exploration of the West Philippine Sea, apisar pa nga 80% isang site involved ang yara sa sulod sang exclusive economic zone sang Pilipinas. Tinag-lapse ato sang 2018 kag wala na extend bangod sa wide criticism that the joint exploration ang nag-violate sa Philippine Constitution. Si Arroyo mo ni subang isa man sa mga nag-istorya dito po ang delegation sa nga sa nga pungsod, and atubangan nila ang Chinese delegation. Sige, bulabantayan lang nato ng mga ibagabalita sa nga sa nga presidente sa pagpadulong pagbalikan niya diri sa Pilipinas. Philippine Standard Time, 8 minutos na nabilinan tayo sa alas 9 sa aga. Pagbalikan tayo, istoryahan natang kontrobersyal nga panawagan kapon the Department of the Interior and Local Government Secretary Benjamin Abalos sa mga general, mga colonel, mag-file sang courtesy resignation kay karabo man kuno sang mga involvado sa illegal nga droga. Amo ning ila sa nga ranggo, amo nang rason kun nga ang hindi sa gapon masulusorbar ning aton problema sa illegal drug trade. Balikan ta diri sa Bombohanay Big Time. Road safety tips suno sa Centers for Disease Control and Prevention. Madamong nagaplano nga mag-long ride. Gani yan ang pinaka mga road safety tips suno sa Centers for Disease Control and Prevention. Sikyaron ang salakyan o kung motorsiklo antes ka magbiyahe agad ka masiguro nga nakondisyon ini. Hindi mag-drive kunyara sa idalom sang impluensya sang alkohol o kung drugs. Hindi man pagpahanugutan nga mag-drive ang miyembro sa pamilya kung nakainom ini sa makahulubog nga ilimnon. Kung ikaw ang nakainom sang alkohol kag nakainom sang anuman nga bulong nga nagapalingin sang ulo, hindi mag-drive. Sa baylo, magtawag sang taxi o kung makisakay sa mga kakilala, agod nga maprotektahan ang kaugalingon kagiban pa sa dalan. Likawan ang mga distractions samtang nag-drive kangay sang paggamit sang cellphone, agod mag-text, email o kung mag-access sa social media. Ang pag-send o kung pagbasa ang makakuha sang atensyon sang driver sa dalan sa sulod sang pinakasegundos kung sarin, mahimo makatugas sang insidente. Ang hilway nga pag-drive ang nagakinahanglan sang full attention. Check yaron man ang weather conditions antes mag-drive. Nakahibalo bala kamo nga ang tuman nga screen time ang makatuga man sang obesity. Ang passive nature sang tuman nga paggamit sang digital device ang makatuga agud magnubo ang aton oras para sa physical activity kag exercise.
Ini ang naga-contribute man, agud magdugang ang aton bugat. Ilabi na kung kita ang naanad nga magkaon sang snack, samtang nagababad sa screen. Kasunod sa obesity, amo ang risgo sa mga chronic diseases kaangay sang type 2 diabetes, heart disease kag cancer. Santo sa research ang pagbabad sang malawig nga oras sa pagpungko kag paggamit sang digital devices ang magapasaka sang insulin kag blood glucose levels kasubong man makatugas ang pag-accumulate sang tambok sa aton nga bloodstream o kon kaugatan. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight. Dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakahibalo-bala ka mo mga kabombo nga may kaangtadan man sa depresyon kag kasubuang kakulang sang tulog. Kung kulang ka sa tulog, naganubo man ang neurotransmitter sa utok. Matalupang dadaman nga madamo sa mga pamatanon sa subong henerasyon nga masami nagapulaw ilabi na sa pagatubang sa gadgets. Bangod sa kakulang sang tulog, masami nagaapekto naman ini sa ila batasan kung sariin sila masami irritable, restless kag frustrated. Sa tion nga hindi mahatag ang gusto sa mga individual nga kulang sa tulog, masami grabe naman gilayon ang reaksyon sa mga ini bangod luyag nila ang instant leisure. Nagatuga man ini sang hindi violent nga mga pagginawi kaangay sang pagpanigarilyo. Masami nga pagpahubog kag pag-engage sa premarital sex nga masami nagaresulta sa teenage pregnancy. Mahapos lang ang paghambang nga magtulog sang husto. Apang mabudlay himuon. Gani dapat likawan ang pag-inom sang mga sleeping pills kag maghimo na lang sa mga non-pharmaceutical nga pamaagi kaangay sang sleep hygiene. Gipanugyan ang pag-exercise apang paandam ng sini nga likawan ang golpeada nga exercise nga makatuga naman sang pagpananakit sang lawas. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod ginastimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage.
Isa sa mga nagapanguna nga problema sa ikayong lawas subong nga panahon amo ang HIV kag AIDS. Ano bala ang HIV? Suno sa Center for Disease Control and Prevention o kon CDC, ang HIV o kon Human Immunodeficiency Virus isa kasahi isang virus nga nag-atake sa immune system sang tawo. Sa tion nga hindi mabulong ang HIV, ini ang makatugas ang AIDS o kon Acquired Immunodeficiency Syndrome. Wala pa sa karon sang epektibo nga pagbulong sa HIV. Sa tion nga isa ka tawo ang may HIV, magapabilin ini sa iya lawas samtang buhi. Apang, kung mayara sa nagakaigo nga treatment, mahimo makontrol ang HIV. Ang mga tawo nga may HIV nga nagpaidalom sa epektibo nga HIV treatment, may tsansa nga mabuhi sang malawig, healthy lives, kag maprotektahan ang ilang mga partners nagikan sa infection sa nasambit nga balatian. Bantayan ang dugang nga mga impormasyon angot sa HIV/AIDS diri lamang sa Bombo Radyo Bacolod. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Ang protein diet. Mga kabombo, gusto mo ba na makakuha sang protein? Apang nagalikaw sa karne o kun isda? Hindi magkabala ka bangod mahimo ka magkaon sang black beans o kun kadyos bangod manggaranon ini sa protina. Ini man ang ginakahidlawan sa mga pumuluyo ilabi na kung may kadyos baboy lang ka o kun KBL ang aton ginaistoryahan. Apang kung ikaw ang nagaplano nga mag-protein diet, apang namahalan ka sang karne sang baboy, manok o kun isda, hindi magkabala ka bangod ang masami nga pagkaon sang kadyos so kung iban pa nga sa isang beans, ang daw kasubong lang nga nagakaon kita sang karne sang baboy, manok kag isda. Makapanubo man ini sang blood cholesterol levels kag makabulig man ini sa paglikaw nga mangin less hypertensive by 22%. Hindi ka angay sang iban nga pagkaon nga manggaranon sa carbohydrates. Ang black beans, ang wala nagatugas sang spike sa blood sugar. Sa mga tao nga may diabetes, ang pagdugang sang black beans sa healthy diet ang makapa-improve sang blood sugar control samtang gina-reduce ang risgo sang heart disease. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice. Standard time at 3 minutos sa nakaligad sa taknang alas 9 sa aga. Pabalik na sa aton sa nga pagpangalaga diri sa palatunturan Bomoharay Big Time. Yaren na kadungan na sa matugnawang panahon kag mga pagpulo panalithi sa bunga nga aga pa inito na ginabatsyaga sa nga na sining mga kauturan nilabi na sa mga nagdaog sa 1-2 panalo part 21 na promo daily draw. Kaya magabato na sa ginasining premyo dari sa studio B sa Bombo Radio Bacolod. Sila magabato na sa worth 1,000 pesos nga premyo, 500 pesos nga cash, 500 pesos nga balor sa grocery goods nga nasulod sa balde sang Orocan with Bombo Carl may defensor. Bombo Carl, come in.
Yes, Bombo Arlene, live kita rin subong sa Studio B. Kagupod rin nato ng ato sininga third winner kagabi. Bombo Arlene, mayo laki nakarik ka hingagaw gid si Nanay Nerissa Gonzaga nga taga Dakutan, Barangay Mambulak, Syudad Sang Silay. Bombo Arlene, kagangiya sininga POP. Amo ang Nescafe. Sorry, si Nanay Nerissa. So, Nay, kamusta? Mayo man karong aga kay may karamedyohan. Wow, kadami. So, kagabi, nagaano ikaw sa nalawagan ng imo sini nga pangalan? Kamate ko kay Bombo. Kay Bombo Pons? Bombo Pons. Ang paglawag ya. Daw gakuba-kuba kung tugan balaw. Ay, salamat, Lord. Gracias. Wow, tinakapanyapo na sang nalawag kagabi? May lang kay nakapanyapo na si Nanay. Ti may energy gid daw Bombo Arlene no, sa pagtumbo. Nagtumbo ka manay? Wala lang nagagtungko lang ko sa bangko. Wow, pero nakalipay gid. Dako kita nga akong kalipay Ano bala nga sa isa ka piso. May grasya ka nga ginapabot. Wow, may kapila ka na magintra, Nay? O kung kapila ka na magdaog? Muna nagdaog ako sa boy naman, no? Wow, ti swerte ka gid gali. Oo, karon nag-entra naman ko sa 1 to panalo. Amo na nga dawging kaluya naman ko. Wow, kanami gid si Nanay Nerissa. So karon na lang na Bombo Arlene no. Ya tagtadanay ang 500 pesos kag ang 500 pesos worth of gift pack. So Nay, ready ka na? Okay, unang hatag. 100. Ikaduha. 200. Ikatatlo. 300. Ikaapat. 400. Ikalima. 500. Okay, ara na siya makamot ang 500 pesos kag ari na ang imo sininga 500 pesos worth of gift pack. So din mo gamiton ang 500 pesos? Gamiton ko sa panimalay niya. Gawe. Oo. So, kung may sobra, ibakal sa man sang proof of purchase. Proof of purchase. Wow, ti gapangapigi dia permi Bombo Arlene si Nanay. Ti kanino ka ba bumabangon, Nay? Mo ko kay nung kape pero nagano ko ginapangayo ko lang bala iban sa nagabaligya. Oo. Importante gabangon. Oo, gabangon. Bombo Arlene, importante bangon na Bombo Arlene ti si Nanay. Gimbawal ka na sa kape, Nay? Ati okay lang at least ang iya siniya nga mga tupad balay yes yung mga kabataan. Mayara man. Gapangapi man. Oo, gapangapi man. Di mayo kay ti mga kabataan nagapangapi amo nang ginahimo ni Nanay nga proof of purchase. Kagamo ning rason ko nga yari diri siya subong. Ano nga imo palang itan anay? Sa subong wala kay balo ko masakit ko mo. Ano imo masakit? Okay, sa likod. Okay, so nagmasakit si Nanay. So anong sa antes ka nagmasakit? Ano yung mga plangitanan? Wala, ginaano lang ko sa akong kabataan. Ginatagaan kanila? Oo. Okay, so may bana pa? Wala na. Okay, ito mga kabataan atipan gid sa ila sini nga Iloy. So pangagdamo sa imo sini nga mga abyanay? Wala pa magdaog sa 1 to panalo. Magpasakop, kamo pariya sakon. Kay ako bala wala kong inspektor ay magdaog ko mo. Pero basi ko man lang. Oo. Amula lang ako, masiling sakon mga pariyo. Wow, mayo. Kay nagdaog na si Nanay Nerissa sa 500 pesos. Nga cash kag 500 pesos worth of gift pack. So kabalo magluto bihonay. Uy, nang piho na karon ang bihon ni Nanay Nerissa. So, Nay, basta radyo? Bombo, number 1. Wow! So, Bombo Arlene, amoy ni nga sininga third winner kagapon. Nalawagan ini siya. Alas 8 kagabi ni Bombo Pons sa Bombo Arlene. Sige, Bombo Carl. Salamat, Gid. Yes, Bombo Arlene, gikan diri sa Studio B, ini si Bombo Carla May Defensor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bombo! Maraming salamat kay Bombo Carla May Defensor, direkta dira sa Maya Studio B, sang Bombo Radio Bacolod. Si Mama Teresita Manidol, sang Borokimaya, Barangay Mansilingan, Bacolod City. Ikaw mga tanso nga winner kaina alas 8:09. So, mira ka sang 6 hours para nga magka-claim sa mga premyo dere sa studio sang Bombo
radyo. Parayon ng kabuhat sa paghahulog sa entry sa aton sa nga promo sa 1-2 Panalo Part 21 na promo yarne kita sa week number 7 sa Enero 21 kita magapatigayon na sa aton nga grand draw may magadugang nga naman sa Bombo Millionaires Club nga magabato na sa nga 1 million pesos. Philippine Standard Time, 9 minutos sa nakaligada sa taknang alas 9 sa aga. Pagbalikan naton report na ni Bomo Carlome Defensor, kagaton nga special feature angon sa kabuhi ni the late Pope Benedict XVI. Ang City of Pines, Baguio City, amo ang ginakabig bilang summer capital of the Philippines, mayara man ginayuan bilang summer capital of Negros Occidental. Ang Don Salvador Benedicto ukon DSB ukon Salvador Benedicto ngayara na situate sa mid-center sa hinterland sa kabugusan nga norte nga bahin sang probinsya. Bangod ngayara sa bukid ang ini nga 4th class municipality, tuman kabugnaw sang palibot nga masami nga ginakatuan sa madamo nga mga bakasyonista ka mga turista bilang popular tourist site. Wala labot sa magagmay nga cone-shaped hills nga daw kaangay man sa Chocolate Hills sa Bohol. Iyara ang full of greens, breathtaking nga mga mountain ranges nga makitaan sa palibot sa DSB. Sa poblasyon, sa tiilan sa mabusay kag sapa, iyara makitaan ang mga talamdan nga kon tulukon daw kaangay sa rice terraces nga daw kulo kaanggid man sa Banawi sa probinsya sang Ifugao. Speaking of falls sukon busay, masami ginakatuan ang magnificent waterfall sa Alindahawan Falls, ang Malatanog Falls sukon Secret Falls nga ginakabig one of the best sites in the area, ang Kawa Falls kag pila ka mga Cueva 4 adventures. Tuman ka managtason ang banwa sang Salvador Benedicto nga ningin banwa sa tong February 9, 1983 nga ginsunod ang ngalan sa anay nagpungko nga vice-gobernador sa probinsya, si Governor Salvador V. Benedicto nga may ginuyatan nga dako nga papel sa pagtukod sang revolutionary government sa Negros Island. Ilabinagid sa Barangay Igmayaan sa tong ginsakop kita sa mga Hapones sa tong World War II. Ang Igmayaan, isa ini sa 7 ka mga kabarangayan sa banwa sang Salvador Benedicto nga ginayuan man bilang Little Baguio. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amount sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na aton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga-ulo exercise bagod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi, antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon ka nga isang paghukas sang makeup,
Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang make-up kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface ng skin nga makatugas ang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pangasay sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang make-up bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. May mga persona nga mas luyag magtiniil kung maglakat sa mga baybayon o kung sa mga hilamon. Apang nakahibalo-bala ka mo mga kabombo nga may mga benepisyo ang nasambit nga aktibidad. Kung maglakat sa nature nga nagatiniil, nagaka-expose ang isa ka persona sa divine electromagnetic healing forces ang kalibutan. Inang ginatawag nga grounding, kag makabuhin sang free radicals, stress, kag tensyon sa lawas. Gina-improve man sini ang balance kag body awareness nga nagabulig sa pain relief. Ang paglakat nga nagatiniil ang mas pakusog man sang leg muscles nga mong nagasuporta sa lower back region. Apang dapat maghalong sa kadatikang bangod posible nga makatapak sa makahalalit o kung makapilas nga mga butang sa duta. Ang hair fall o kung pagkaunot sang buhok. Ang hair fall ang isa sa mga problema sa mga babayi. Ini ang masami nga nagaka-eksperyensyahan kung nagapanghusay o kung nagapaligo. Paano ini bala matapna? Likawan ang mga hairstyles nga nagabutong sa buhok kaangay sang hugot nga pagpamungos o kung hugot nga braids. Likawan man ang mga hairstyling tools nga may mataas nga init bangod maka-dehydrate ini sa hair follicle kag ginahimo sini vulnerable sa damage. Ang 11 minutos ang nakaligada sa atak ng alas 9 sa aga. Pabalik na sa aton sa pagpangalaga diri sa palatuntunan Bombohanay Big Time. Nakaangkon na sa karon na sang dandarig-saring mga reaksyon ang panawagan kahapon ni Interior Secretary Benjamin Ben-Hur Abalos sa mga general kag mga nagaranggo nga colonel nga mga miyembro sang Philippine National Police nga sila ang mag-semeter sang courtesy resignation bilang kabahin sang effort sang gobyerno nga makakasa serbisyo ang mga police officers nga involvado sa illegal drug trade. Kaya nag-express si Abalos sang concern niya angod sa involvement sang pila ka mga high-ranking police officers sa illegal activity. Amo nang silingan niya, bisan makibot man na kamo, pero ako nagapanawagan, nag-appeal nga mag-semeter sang courtesy resignation. However, sunod diri kay Ben-Hur Abalos, ini siya ang nag-aisahan nun gid lamang nga paagi para nga makaangko na sang fresh start. Balik-balikan na nato ng kabahin sa pahayag ni DILG Secretary Ben-Hur Abalos. Kaya silingan niya, mayara sang hindi magnubo 300 ka mga full colonel kag general sa police force. Kag nag-cover man niya sining appeal kaya PNP Chief Police General Rodolfo Azurin Jr. Ang kabahin sang pahayag ni DILG Secretary Ben-Hur Abalos. Katapos namin pag-aralan ng ilang buwan ang problema natin, lumalabas na malaki ang problema dito sa kapulisan. Lumalabas na merong mga general, merong mga koronel na sangkot sa droga. At
ayon sa rekomendasyon ng Chief PNP at ng ilang kapulisan, ako ay nananawagan sa lahat ng full colonel hanggang sa general, ako'y umaapila na mag-submit ng courtesy resignation. Alam kong mabibigla kayo, pero this is the only way to make a fresh start. Okay, amo ning kabahin na sa pahayagan ni Secretary Ben-Hur Abalos, wala banto siya sa may mga ginahingadla na pahayag bikod anong matabo kon kadamo sa mga magsunod sa ning panawagan niya to submit a courtesy resignation. Bata silingan niya nagalaom siya nga sila magasuporta sa ning panawagan niya kag magsumiter sa courtesy resignation. Sila niya tiway man sang dapat nga kangaw Andre ang mga police officers sa pag-file sang courtesy resignation unless sila ang involvado sa illegal drugs. Di mangin questionable naman para kay Abalos ang mga magbalibad na bala o kung hindi mag-file sang courtesy resignation. However, ang ginakangawanta naman Andre, sinong naman ang mamuno? Sino ang mamuno kung halos kalabanan na lang ang mag-file sang courtesy resignation kagway man gilayon sang reshuffling or iga-designate bala no? Dayon na bala. Wala sang iga-designate gilayon ang Philippine National Police kay karon nga aton man nga PNP chief amo man ma-file sang courtesy resignation niya. Ati sino dayon ang ibutang nga dira sang aton nga presidente bilang magapamuno sa Philippine National Police. Pila ka mga police colonel dari sa aton sa Wason Visayas ang nakahatag sa ilang reaksyon angod sa ning panawagan sang DILG Secretary. Sa report ni Bomo Carla Defensor, Bomo Carla, kamin. Yes, Bombo Arlene, Police Colonel Thomas Joseph Martir, handa nga magasunod sa iya siling nga courtesy resignation no kung magasunod sa polisiya nga gikan sa ila sining headquarters Bombo Arlene matapos sa panawagan ni DILG Secretary Abalos Bombo Arlene. So sunod kay Police Colonel Thomas Joseph Martir, ti subong aga Bombo Arlene may ari ini sila sang conference no iya latag dira sa ila kung ano ang ila sining pag himuon Bombo Arlene kagati wala pa man gid ini sila sa naibaluan gid kung ano pagid ini ang unod sining pagpanawagan no kay ti ang panawagan diri is courtesy resignation pero magasunod ini kag suportaran ini nila kung ano man gid ang mangin mando Bombo Arlene sa ilang mga colonels kag general no so sa subong mayara ini sila sa ginapatigayon nga conference kag ti Bombo Arlene wala pa man nahibaluan kung ano ang masunod no nga mga basi ko mga junior officers ni ang magasunod sa mando o kung ginapapanawagan ni sang DILG Secretary nga si Secretary Abalos Bombo Arlene. So kagsubong ti wala pa gid nahibaluan no ang iban gani Bombo Arlene nga mga colonels wala pa gid nakatag sa ila sini nga mga statement mula na suportaran na gid nila Bombo Arlene kung ano man gid ang mangin mando sa ila Bombo Arlene. Ang problema lang na kung mag-file bala sang courtesy resignation meaning ginabulan mo ang imo nga current designation Momo Carl. Yes. Ano na dayon? Ano na dayon ang matabo, especially kung ang aton sa nga PNP chief mag-submit man sang iyang courtesy resignation, sino na dira ang ara sa otoridad nga mag-appoint sa sini mga magabulo sa police regional offices, sa police provincial kag city police offices. Amo na daha Bombo Arlene no kay ti ini sila gina-resign no kung may sa courtesy resignation sa kada colonels Bombo Arlene kag general. So sa subong wala pa gid Bombo Arlene so amo ning ibaluon naton kung ano ang matabo ay base kung i-reshuffling ini sila galing kay sa statement Bombo Arlene ni DILG Secretary Abalos so wala sang may na-mention nga i-reshuffling Bombo Arlene no so amo pa ning aton sining mahibaluan pero sa subong Bombo Arlene samtang wala pa gid sa napamatud-an no nga mga colonels for example nga mga na monitor monitor ini sila Bombo Arlene no sunod sa kay Police Colonel Thomas Joseph Martir nga kung magsumiter ikaw may possibility gid nga pag-iimbestigahan ikaw iga monitor ikaw kung nga naga-engage magin sa
illegal nga droga. So amo ning part sa ila sini nga internal cleansing Bombo Arlene, no? So wala pa ginaibaluan, pero kung naibaluan ti amo na that is the time nga ma-approve ang courtesy resignation, Bombo Arlene. Okay. Yes, Bombo Arlene, pamatian bala nato ng pahayagi kan kay Police Colonel Thomas Joseph Martir. Kami man yan sa police, soldado man kami na we truly support kung ano ang mga decision sa taas. No problema na sa amon. So ini sir gi ka mo ni sir magda-sumiter ka mo sa sininga panawagan sir. Yes, oo, hulat man lang kami anytime sa instruction sa taas. I think depende mo na siguro kay di ba siya mag-submit ka na tapos you will be undergoing vetting process no kasi imbestigarahan na siguro kada isa. So kung wala ka malang ang involvement wala mo na problema. Yes, sir. So, kamutanan na kung mayara na, sir, sa halin gila mismo sa babaw, bali mag-sumiter kag magkapasa ka mo sinisa ang resignation, sir. Yes, so siguro mo nang nabatian ko ng instruction but may conference pa man kami this 8 a.m. na makulat ako na nung kitang order. Wala lang ko ma'am kabalo but on my part mag-support lang po yan sa kung ano instruction sa ta. Wala pa man ma'am kabalo sinong masunod but I think siguro base tanan man na siguro no. Nauna lang sa taas and the junior officers will follow man siguro may patak na kabalo but we truly support the move of our SILT and of course our chief. Okay. Bombo Arlene. Yes. So mo na Bombo Arlene no. Meron lang siguro caretaker. Pero ang aton nga regional director, ma-submit man courtesy resignation, so na matalana sang caretaker dira. Amo nang ibaloon tagid Bombo Arlene no kay kung tanan na lang ni nga colonel. Hindi ka man pwede matomato masiling ka nga ako na lieutenant colonel diri ako pinakamataas sa kay nga police colonel nag-resign, nag-file courtesy resignation, di ako lang di guro. Hindi man pwede. Oo. Yes. So dapat may gid nga i-designar gid Bombo Arlene no. So dapat maplastar ini. So ibaloon tagid ni Bombo Arlene kay wala pa man sa mga colonels kay general nga naghatag sa ila sini nga courtesy resignation na Bombo Arlene no. Tigin labot man naton ang NOPO no ang provincial director sang NOPO nga si Police Colonel Leo Pamitan na so far wala pa siya subong sang statement nga napagwa. So latatolan naton Bombo Arlene kay basi dugay may ara na no kay nakigangot man kita sa spokesperson sang NOPO kay Police Lieutenant Julius Catalugo. So far wala pa gid Bombo Arlene pero nag-check kita. Police Colonel Leo Pamitan total sir talagsa ka manayag hambal ka na subong. Yes. Hindi pwede nga ang imo yung spokesperson mahambal on behalf sa imo. Mas nami hindi man na siya kabalo kung ano ginabatyag mo subong. Mas nami gid Bombo Arlene no nga makuhaan gid naton personally. Carl, nami gid pagsugod sang tuig no. Yes. Batian nato ng aton provincial director Frederick kay kinahidlaw ba na mga pamuluyo may PD pagali kita. Oo, sakto gid na Bombo Arlene no. Kabay pa nga makuhaan gid ni naton personally o kon siya gid mismo ya Bombo Arlene kay lain no pares kay Police Colonel Thomas Joseph Martir at is bisan na papano Bombo Arlene nakahatag ini siya sang iya siniyang opinion o kon iya siniyang pagsuporta no regarding di sa statement o kung panawagan ni DILG Secretary Abalos sa Bombo Arlene. So mas mayo pagin nga makuhaan ta pagin si Police Colonel Thomas Joseph si Police Colonel Leo Pamitan. So subong ang gina-workout naton na Bombo Arlene kay so far sa aton sini nga paghinon-anon wala pa gid siya sang statement nga napagwa Bombo Arlene. Oo. So sige lang malawig pa man inoras sa tabag hapon Bombo Carl mayo ginaya kay hindi man ginamo nakasako nga aton PD. Yes. Hindi mapaperde ka karon sir nakambal ang kerosene sa diri ikaw na lang yang wala. Yes, amo gid gani Bombo Arlene no. Pero bagay Bombo Carl, okay man ang aton yang kampanya against illegal drugs, di bala? Sa bilog nga Western Visayas, Negros Occidental na nagpanguna sa may pinakamadamo nga operations balor sang shabu nga na-recover. Sakto ina Bombo Arlene no, comparing last year ako na 2021
mas gataas o kung nagataas kada tuig ang balor sang illegal nga droga nga mga nakumpiskar Bombo Arlene. Susunod kaya Police Lieutenant Jody Cataldo. So okay gid ang ila sining operations kay kada adlaw mayara ini sila yung gakadakpan ng mga naga-engage sa illegal nga droga kag tinagligad mga binulan Bombo Arlene. Last year minilyon man ang mga na-recover nga mga illegal nga droga kag madamo naman nga mga grupo, drug groups na na-dismantled na like Vertishow Group Bombo Arlene na dismantled na ini sa aton sini nga kapulisan kag katapo man sa nga PDEA na dismantled na ini nga grupo. So sige-sige ang ila siniya nga pag operate kada adlaw, no. So far sa pagtakop sang tuig wala man tuod sang dako nga nakuha, pero at least nga kada adlaw may ari ini sila sang operations kag ang mga leaders o kun mga leaders sa mga drug groups na amat-amat naman nga dakop Bombo Arlene kag kung sa source naman ang recent nang nga nagkaladakpan sa area sang Silay City taga Quezon sa Manila Bombo Arlene. So amo ning ginalantaw nila nga diri nagikan ang illegal nga droga, pero diri ini ginabaliga sa area sang Negros Occidental, pero wala ini natigayon kay tungod nga natigayon niya ang operation sa aton sini nga mga kapulisan kag na-apprehend. Okay. Sige. Kaya ko nalantawan nato na banwa sa bilog nga tuig 2022. Kinilog-kilog ito mga na-recover nga shabu sa aton nga mga otoridad from Silay. From San Carlos, amo ganang kalabanan eh. In fact, last year, nalapawan sang syudad sang Silay, ang syudad sang San Carlos, nalapawan sang Silay City Police Station. Ang San Carlos City Police Station sa may pinakadako nga volume sang illegal nga druga nga na-recover kay nagligad ato mayara sang pila to sobra sa kakilo. Sang suspected shabu nga na-recover dira sa may Silay City, and syempre tinatigayon man pinaagi man sa pagtingwa sa mga kapulisan dira sa nasambit nga component city. Yes, sakto na Bombo Arlene, no? Yes, Bombo Arlene, nagapangunagid ang Negros Occidental Police Provincial Office o ng Negros Occidental sa pagtapna sinisang illegal nga droga. Madamo ini sila sa mga operations. So nagligad man binulan, mayra man operations nga sa south nga bahin sang Negros Occidental nakakumpiskar sang marijuana, no? Ting isang marijuana nga daan Bombo Arlene, isa man na sa illegal nga droga. So minilyon man to ang balor. So mayo bala Bombo Arlene kag nagasigi-sige kag kakuha ini nga mga nagaduso sang illegal nga droga Bombo Arlene. Okay. Yes, Bombo Arlene, pamatian bala nato napakayagi kan kay Police Lieutenant Jody Cataldo. Actually, we are doing good, the PND Negros Occidental Police Provincial Office sa compliances nato niya. Sa bilog na tuig, yung 2022, kita may pinakadamo na operations kay pinanakadamo-damo nga na-confiscate nga illegal drugs sa aton. Yes, sir. It is only shows that the DPNP, the NOPO, in specific, we're doing our mandate against the drugs for the while. Manang mga performances natin, yung nadakop, mga operations natin, isa-isa ganikadlaw, we have the 21 million previously sa Silay. Also the same as what we are also confiscated ng marijuana, ito sa Hinabaan, almost 1 million. And the same also with the Victorias and the other continuous anti-illegal drugs operation. And in specific nato, yes and no po, we are doing good and we are performing the mandate against illegal drugs. No? Yes, sir. So sa monitoring naman, sir, sa mga groups dire? Actually, ang ato nga mga groups nga nag-exist na subong, na dismantle na ng mga iban gani, like sa Bugalon, is about to be dismantled. The Bertosio, so also the dismantle the Ramos is about to dismantle because they are not operating in a group. In such a way, right now, ang operations ng illegal drugs mostly are coming inside inside the province ng aton yung paglantog. Kasulod sila sa province natin. Actually, what happened in the specific example on Silay, they come from Quezon City, and then eventually, according sa ila, they're
somebody who transacted them and for the buy and sale of illegal drugs, that eventually dakbag diri sa aton. Actually, a grupo in perspective man ang atong ginalantaw dira nga diri sa Negros Occidental nagasulod diri ang mga tao nga nagabaligya sa illegal nga droga. And our monitoring is that eventually mapafound na naton. And anyway, amo lang nagani kay kalamanan sa nadakpan nato ma'am at transient kapag kadto pasulod sa aton nga probinsya. Amo na mga ato na lantaw. But just because nga we have still the continuous illegal drugs operation like the unprecedented campaign of Silay City, Lisay, the same with Victoria's City, which as every day we have the accomplishments of illegal drugs. Yes. In that perspective anyway, nga naman ang taon nato nga ang kapulisan diri sa Novo, wala man yan kita kapahuway sa trabaho in the illegal drugs anyway. Amo na yung aton nga wala na to sa may madakop na tama dako atong the same as the Silay just because nga wala basic probably there wala na sa may baligyan or eventually wala na sa source or other way around we are in sa nila pagbaligya. Amo man nato nga ginanantaw nga ginamonitor naman sa nato nga intel just in case kung ano naman kind of modus operandi ang gina-apply nila. So one way or the other, so if the police are still working for that, matakpan gina just like sa ato ng mga previous undertakings naton. Yes, sir. So, ang mga sources, siniya, sir, sa mga na-recover before na mga illegal drugs, sir? Ang aton nga, I'm still citing sa aton nga, because this is the major accomplishment for the NOPO. Accordingly, sa aton interview naton, atong mga suspect naton nga nadakpan sila, ikami sa Manila. Ano sila sa Manila? I'm trying to get in the before gito sa celebration sa Mascara. So, diri sila sa Manila. Diri sila kabaligya sa Negros Occidental. One way or the other, because of the opening of the festivity, sunod-sunod ang aton nga mga celebration during that time, we found that there, at the same time, nag-open ang aton nga natatawag na sugar milling naton. We understand that the peculiarity of the economy of Negros Occidental, nga when na-open ang aton nga milling season, the people or the users has the capacity to buy. I think they were learned these previous experiences nga kung open ang galing naton, samo ang natawag ang inflation flow madasig. That's why growth I think yung lantaw nila. Unfortunately, to those who are selling, and especially I'm citing the case on Silay, that they were being caught prior to disposal of illegal drugs near the province, Negros Occidental. Ang atong operation? Operation ta? Yes. We increased our operation actually sending a 2-8 natin. I will be giving the actual data for that because nangayo batas ang what they call station clearance sa iba sa piyak na opisina who are responsible for the storage of the data. As far as I'm concerned, we increase our police operation every year. Anyways, wala man taga-decrease. Kaya ka man taga-trabaho sa police, we are monitoring. And even for the 11 months, we are number one. When it comes to anti-illegal drugs operation, so nagpakita lang nga sa NOPO, ma'am, nga even though monitored or not monitored, published or unpublished, we are discovering sa PROC and all the PNP organization that they monitor the Tedco are the number one in performing anti-illegal drugs operation. And damo na sa mga accomplishments nga ginhatag mismo gin-recognize ang ating higher quarter as to that. On the means of the controversies, on the means of whatever the issues that might be challenging the position of the PNP, I am appealing to all members of the Negros Occidental Provincial Office to still, whatever it is, we are still mandated to functions are our mandated tasks toward our responsibility as law enforcement to maintain the peace and order and safety of our respective community. And that will be amon ang aton
sumpaan nga trabaho sa Negros sa aton na nga police officers. All the while, still the PNP is still on top of the situation, and somehow we can maintain our integrity and our morality and whatever response. Anyway, in the subjective man lang nato nga, no. But the end of the day is that the satisfactions of our major clientele is the worthwhile. Ang aton nga lang taon nga makita nato ng aton komunidad, syudad, in which yun nga tawag na peace and order and safety, and the people enjoy it. Ang iyang proceeds ng aton nga labor as a law enforcement officer. Okay. Awan na to, ba mo, Carly, na sila pa-low moral Kay siguro may mga rason man na si Secretary Benhur Avalos. However, kinanglan lang dara sang madasig man nga tikang para sa ila. Kaya ano na lang nakaroon kuway na may nagapamuno. Ang sakto gid na ang abong Marlino. 4-star general, isa man lang na siya mo. So once ikaw ang PNP chief, ikaw lang gid ang 4-star general. Ang ibutanga dara sa presidente, bisan nalin kaya sa 1-star, automatic, kung ikaw ang PNP, ikaw ang PNP chief, malumpat ang naimo ranggo into 4-star. Yes, sakto na abong Marlene. Diri sa aton, ang aton Brigadier General, isa man lang, ang aton nga director, regional director sa Police Regional Office 6. Yes. Ang Colonel Tadoha, isa sa BCPO, isa man sa NOCPO. Yes, abong Marlene. Kung mag-resign na sila, sa ila yung current designation, Bombo Carl, sinong ma-appoint sa caretaker, kung tanan na lang karon wala na. Ang magiging gani, abong Marlene, kay kada mayara man sa kada department sa Western Visayas, sa Bombarlin, sa Region 6, may mga police colonel man. So, maninyo balo naton kung pila ini sila yakabilog, kagati kung matabo, manggid Bombarlin, sino ang mapamuno. Ako ning aton sining hibaloon gid Bombarlin. Oo, kaya kung sa bagay, pwede lang ganda may investigaran sa Philippine National Police, mahimo sila bedra ya sang maidid gidya nga investigasyon, kasuhan kung mayara gid ikaw bala mabakod nga ebidensya. Yes. At the same time, Bombo Carl, ini pang shortcut kiti no unfair man niya para sa iban nga mga general dara or colonel abing ila yang ranggo nga ti sa ngalan na lang beya sa pag-comply mo diri sa panawagan, ma-submit sila courtesy resignation nga hindi man sila imbulbado. Yes. Amo na derha Bombo Arlene, no? Ti ang iban diri ti kay voluntary ni Bombo Arlene ti mahibaloan ni naton ko sa Western Visayas sa Region 6 kung pila diri ka mga colonels ang nagsumitar kay ti halos tanan Bombo Arlene nagambal man nga suportahan ini nila nga mando Bombo Arlene. Okay. Sige, Yes, Bombo Carl, salamat gid. Bombarli na may nag-report gikan sa patrol ni si Bombo Carl, may defensor para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo. Madamang salamat kay Bombo Carla May Defensor Banwa. So, bulabantayan lang nato na ini kung sinong igabulo sa dara, pero kung sa akon hindi lang gid mo na yang maayo or nagakaanga yabala nangatika ngay mo sang Department of the Interior and the local government kay pwede gid sila nga makapatigayon sang investigasyon di nga maga-shortcut sang proseso. Kay pagkatapos ang pag-resign nila ano na dayon? Kaanga ito sang iban nga mga na-involve sa mga kontrobersiya pag-resign nila may nakasuhan o kung wala. Kung na sila nag-submit na sila sa courtesy resignation, they are still part of the Philippine National Police. Ina bala mangin mabakod nga paagi para nga mauntat na ang problema naton sa illegal nga druga. Actually, ang problema naton sa illegal nga druga ang supply. Since nga ang pahayag sa Philippine National Police, tanan nga mga laboratorio nga nagahimo sang shabu na dismantle naman ko no. Tinga ang may nagasulod gyapon sa Bacolod, Negros Occidental alin sa Metro Manila, mga ang may nagasulod sa pungsod Pilipinas. Meaning, important ang shabu diri. Paano ina siya matabna? Sa puerto mismo, dira na punggan sang Bureau of Customs. Tinga ang may nakasulod na nga shabu, halin sa luwas sang pungsod, kay ang mga goods
nagalabay sa puerto sang aton nga pungsod o ni gani sa airport. Ti kundira pa lang yung nga daan na punggan ang pagsulod, kay wala sang korupsyon, wala sang bribery nga nagakatabo, sa Bureau of Customs Banwa, ay nakita sulol baron. Sino pang dakpon mo nga mga user de kay why man sila sa may gamiton? Sino pang dakpon mo nga mga pusher kay wala man sila sang iduso? Mga kabayo nga ni mga runner nga ni sa mga drug lord. Amo lang ginatani ka simple hindi nga araban gyapon ng supply ang mga police colonel and mga police general ng ranggo nila amo nang imo yang pasubmiton sa courtesy resignation na nano na yaman do amo lang ng pareho man gyapon sa iban naton nga mga problema nga imbis nga ang ugat ng imo yang utdon ang mayor gadyang ugat ng imo utdon ang ato na sa baba manaling niseng managyapon mabuhi managyapon banwa ang pinagitan ka hapos sa bala kag amo gada nagakaangay nga sa baron sa ato na gobyerno ang pagsulod diri sang supply amo lang nakasimple lang. Nga may nagasulod diri nga supply sang shabu. Ano pa nang gamiton nila? Ano pa nang ibaligyan nila kung wala sang supply nga nagasulod? Di paponggan mong ining mga yari na diri sa dalom, may supply man gyapon nga nagasulod, may malusot, may mabaligya man gyapon banwa. Pero kung why na sang supply nga nagasulod, why na sila maibaligya? Why? Pwede manginhilo, why kag masulbar nato ng problema nato sa illegal nga droga? Wala kita sang gastuhan sa rehabilitasyon. Wala kita sang gastuhan sa mga nagadenamo nga mga priso nga ang ilang nga pagkaon nga nagastuhan man sa ato na gobyerno. Why sila nagagilinutok sa mga prisuhan? Why na kita nagagasto sa rehabilitation facilities? Why na kita gasto, nag-hire sa mga nurse nga matutok sa ilang mga rehabilitasyon kag why na kita sang barangay drug clearing program? Ang Philippine Drug Enforcement Agency, kung why na sa mga nagasulod diri, may mahimo pa na sila, why na sila obligasyon No? May obligasyon man sila, pero internal na lang gabi, o diri sa aton pungsod, basi maglusot pa nga naghimo sa laboratorio na dara maghimo sila sang shabu. Pati palinon mo mga kapulisan, ipa-file mo sila sang courtesy resignation, sa ila current nga designation, pagkatapos sila amo lang na, akapos? Or Secretary Benhur Abalos, masulbar na daw ng problema na to sa illegal nga droga? Paano na masulbar? Amo na ang kinanglan nga ma-justify sang aton na interior secretary. Kung naghugpong lang tani sila pwersa, Philippine Drug Enforcement Agency, Philippine National Police, and the Bureau of Customs, amo ginang mayor nga rason kita nyo tong pila ka bilyon nga shabu nga nagsulod nagligad to. Sa pantalan man to sang Manila. Paano nga baho na lang tong iya sang pideya? Ay may nagpalusot nga ang nakasulod may bribery nga natabo. It's because of corruption. Pwerte nga ingat pa lang sang kwarta na sino ba lang gabi ni maganyat sa ingat sang kwarta mo, no? Ayo mo na shortcut lang ganda pero na may problema kita sa kulang sang supply. Ma-import kita, ni kita magtanom kung ma-import lang kita. Problema naton sa ligang nga droga, pila na ni kada banwa. It's because nga may magamit yung bakal ka man gyapon sa merkado. Para wala na sa may problema naton sa may nagadamo balang cancer sa pagpanigarilyo. Sa agad naman panawagan ng Department of Health, hindi na kamo magpanigarilyo para malikawan ng ginagastuhan sang Philippine Health Insurance Corporation. Pero ginapasugtan naman din pag-produce, mag-operate sa mga nag-manufacture sang sigarilyo. Butagan lang na dara. Ano gani? Smoking kills. No? Smoking kills. Tangan nila sa pakitin nila sang sigarilyo. Pero why man ikaw ginambalan, nga hindi ka na magpanigarilyo, why man kita ginambalan sa gobyerno, nga opsot doon na namon ng inyo nga bisyo, kay why nagid kamoy may mawakal. Galing ka tinegosyo na mo, no? Kadako isang employment naton sa nagahimo isang sigarilyo. Ayo,
47 minutos sa nakaligad sa taknang alas 9 sa aga. Alas 3:30 karon sa hapon, igalubong na si Pope Benedict XVI nga nagkataliwan na sa Disyembre 31. Alas 3:30 sa hapon, oras diri sa Pilipinas, alas 9:30 dito sa may Vatican. And mismo si Pope Francis sa magapamuno sa pagpatigayon na sang funeral, the rites for the Requiem Mass for Pope Emeritus Benedict XVI. Until nga siya ang igalubong banwa. Karamo na sa mga kautoran naton ng mga Pilipino ang nagbisita kag nagpadulong dito para nga masilayan ang bangkay sa Santo Papa antes sa pamanan siya igalubong. Kaya subong siya ang lying in state sa St. Peter's Basilica nga mayara sang pagbisita ang mga faithfuls from 7 a.m. to 7 p.m. And igabotang na ang iya sining bangkay sa may Cyprus coffin sa isang man naka-specific rite. And igapati kayo nun na alas 3:30 karon sa hapon ang funeral para sa kay the late Pope Benedict XVI nga nagataliwan sa edad nga 95. Balik-balikan naton ang kabuhi ni Pope Benedict XVI ang labing una nga Santo Papa ukan ang pinakamatas nga leader sang simbahang Katoliko nga nag-resign kaga siyang ginabuslan ni Pope Francis. Yari ang special feature nga ginpreparar sang Bombo Radio Bacolod. Che ha fecondato la tradizione, l'arte, la storia e l'intera cultura dell'Italia. Buon Natale a tutti voi. Espressione inglese. May the birth of the Prince of Peace reminds the world where his true happiness lies. And may your hearts be filled with hope and joy, for the Savior has been born for us. Cooperatores Veritatis, sa Ingles na pulong, Cooperators of the Truth. Amo ini ang motto sa bago na nagtaliwan nga Pope Emeritus Benedict XVI. Naging kasubo sa madamo na binagid ang mga nagapalangga sa iya nga mga tumunuo sa simbahan Romano Katoliko. Si Pope Benedict XVI nga mo ang nagpungko bilang ika-265th na Santo Papa o kung head sa simbahan Romano Katoliko ay gadulong na sa katapusan nga palawayan subong adlaw Enero 5 to 2023 sa St. Peter's Square mayara na hamtang sa tubangan sa St. Peter's Basilica sa Vatican City. Ang Papal Enclave susunod sa Roma sa pungsod Italia. Sinuan nga 7 ka oras ahead kita kung ikumpara sa oras sa Italia. Si Pope Emeritus Benedict XVI ang nagtaliwan sa edad nga 95 anyos sa Disyembre 31, las 9:34 Central European Time sa Mater Ecclesiae Monastery sa Vatican City. Pope Benedict XVI ang Pope Emeritus sumugod sa iya pag-resign bilang leader sa Catholic Church sa 2013 bago iya sini pagbalatian. Ang iya sini nga papacy nagsugod sa April 19, 2005 matapos sa nagtaliwan ang iya ginsundan sa pwesto nga si Pope John Paul II na sa ulihi ng santo si Pope St. John Paul II. February 28, 2013, sa ginbayaan ni Pope Benedict XVI ang iyang pwesto, pinaagi sa iya sininga resignasyon. Pope Benedict chose to be known as Pope Emeritus upon his resignation, and he retained this title until his death in 2022.
Antes pa ba na ginilihel si Pope Benedict XVI bilang ika-265th Pope in one of the fastest conclaves in history, namin Cardinal siya sa matutod ng ngalan na si Cardinal Joseph Aloysius Ratzinger, ang prefect sa Congregation of the Doctrine of the Faith sa Roman Curia, kag anay Dean of the College of Cardinals. Si Pope Emeritus Benedict XVI ang nabunag sa Bavaria, Germany sa taong April 16, 1927 kapananghuran sa tatlo ka mga mag-ununutod. Ang amay si Joseph Ratzinger Sr. na isa ka police officer kag iloy si Maria Preitner Ratzinger na tumandok sang pungsod Italia. Sa edad nga 5 katuig, si Ratzinger kagaya sa mga kaupdanan na magkabataan ang nakatigayon na maka-welcome pinaagi sa paghatag man sa bulak sa nabisita sadto sa ilang lugar na si Cardinal Archbishop of Munich na si Michael von Faulhaber. Sa pagkakita ni Ratzinger sa tuman katahon nga garb ukol ginasunog nga bayo sa Cardinal Archbishop, ini siya ang nanamian kaysa ulihi sa amuna nga adlaw na kamuno ang 5-year-old na si Ratzinger na liyag na niya nga magmangin Cardinal sa sini na pagdako. Ini siya ang itapos sa edukasyon sa elementarya sa isa ka eskulahan sa Askar am Inn na sa uliging islan ang ngalan sunod sa ngalan sa 2009 bilang kabahin na sa paghatag sa iya sang pasidulog bilang Santo Papa. Sa 1939, sa edad nga 12 anyos, nag-enroll in siya sa minor seminary sa Traunstein, isa ka banwa sa Bavaria. Apang panggingamit ang seminaryo bilang military camp sa taong 1942, ginpapauli ang mga estudyante. Apang sa uli, si Ratzinger ang nagbalik gid sa among seminaryo at huwag na padayunon ang sinihandom na magbalin pari. Marami sa naagyan si Ratzinger kag siyang iya sa mga pamilya sa idalom sa pagdumalahan sa mga Nazis ni Adolf Hitler sa ilapungsod sa mga panahon sa Germany. At ang siya o po niya sa mga gulang na si George ang nagpadayon sa pagsunod sa seminaryo sa St. Michael's Seminary sa Traunstein sa November 1945. Tugtugin ni siya ang nagbuto sa Ducal Georgianum sa Ludwig Maximilian University sa Munich. Tugtog ang mag-utog na lalaki ang dunga na ginordinahan sa June 29, 1951 sang Cardinal na si Michael von Faulhaber sa Munich. Ang Cardinal nga nabet ni Ratzinger sa itong 5 siya katuig kag amugid ang nominasyon kung nga nangin handa na niya na magmalin pari sa ulihi. Nangin Archbishop sa Munich si Ratzinger sa itong 1977 tugtog 1992. Kag sumuman nangin Cardinal Priest sa Santa Maria Consolatriz al Tiburtino sa itong 1977 tugtog 1993. Nangin Presidente man siya sa Pontifical Biblical Commission sa itong 1982 tugtog 2005. Presidente sa International Theological Commission sa itong 1982 tugtog 2005. Nanging prefect siya sa Congregation for the Doctrine of the Faith sa itong 1982 to 2005. Nanging Cardinal Bishop sa Veletricini sa itong 1993 to 2005. Nanging Cardinal Bishop of Austria sa itong 2002 to 2005. Tugtog na rin Dean of the College of Cardinals sa itong 2002 to 2005. Kat sa masilinga, yung pili bilang ika 265th Pope si Ratzinger sa itong 2005. Sa Ibaluan, naging pili ni Ratzinger ang ngalan Benedict XVI dahil sa simple rason that he is merely a simple, humble worker in the vineyard of the Lord. Sa managtapos ang 2022, December 28, sa si Pope Francis, ang successor sa German Pontiff, ang nag-anunsya na nag-deteriorate na ang kaingawas ng Pope Emeritus kaya nagpangabay sa mga faithful sa kung mga tumuluo o idalo nila sa ila pagpangamuyo. Atang sa katapusang adlaw sa bulan sa Disyembre o kung katapusang adlaw sa 2022, nagtaliwan sa edad na 25 anyos si Pope Emeritus Benedict
the 16th. And following his death, the Holy See announced that his body would lie in state in St. Peter's Basilica, humalin Enero 2 sa sining nga bagong atoy 2023, tugtog na sa adlaw sa iya paglubong, subong nga adlaw, Enero 5. Sunod pa sa report sa Bongo International News correspondent na si Jeff Vilas Lagos, live and directed to sa St. Peter's Basilica, na tumang kadamo sa mga tumuluo at lamang na makatanaw sa katapusan nga kagaynan sa nagtaliwan nga Santo Papa. Antes pa man, Enero 1, ang lawas ni Pope Emeritus Benedict XVI ang ginhaya sa chapel sa Mater Ecclesiae Monastery kung sa rin ang katigayon na makaduar ang mga tao na naging close sa iya sa ili ang buhi pa. Ang nasunog na vestments sa Pope Emeritus ang mga nagaduag pula na ang naduag sa tion sa papal funerals. Samtang antes pa man nabugtuan sa iya katapusan ng ginhawa, si Pope Benedict XVI, ginsiling sa iya personal secretary, kag confident na si Archbishop George Ganswain na ang final words ukol katapusan na matinaga ang ginhambal sa Pope Emeritus sa Italian nagasiling. Senior Tiano, ukol sa Ingles na pulong, Lord, I love you. Si Pope Emeritus Benedict XVI ay galubong sa mga adlaw sa isa ka crypt sa idalom sa St. Peter's Basilica, malapit sa St. Peter's Tomb. Ang Requiem Mass ay gapreside mismo ni Pope Francis. Before beginning this catechesis, I would like us to join with those here beside us who are paying their respects to Benedict XVI, and to turn my thoughts to him, a great master of catechesis. His acute and gentle thought was not self-referential, but ecclesial, because he always wanted to accompany us in the encounter with Jesus. Jesus, crucified and risen, the living one and the Lord, was the destination to which Pope Benedict led us, taking us by the hand. May he help us rediscover in Christ the joy of believing and the hope of living. Ciclo dedicato al tema del discernimento. Ito ang atong special report ayot sa kamatayon, paghaya kag paglubong sa His Holiness Pope Benedict XVI. Ini ang inyong kubos na alagad, Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bombo! Madamang salamat kay Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Alas 13:30 karon na sa hapon ng funeral ni Pope Emeritus Benedict XVI. Pero antes ang funeral mass sa Banwa, may rasang rosary iga-pray sa St. Peter's Square. Alas 8:50 sa aga, sa lungon ni Pope Benedict, ang subong nga ilayingin state sa St. Peter's Basilica ay gatransportan na halina sa Basilica padulong sa funeral nga iga-preside mismo ni Pope Francis. Sige, alas 10:01 na ang taknas sa aga. Kolabo sa nang atong tiyampo diri sa Paratontoran Bombo Haray Big Time. Iban nga mga impormasyon ka mga balita, bantayan na ninyo sa Bombo Haray sa Udo. Diri lamang sa matudod nga numero 1. Up na kita buwas sa man sa gihapon nga oras sa katapusan ng inyong walagad si Bombo Erlin Bayonita para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bombo! Isa sa mga nagapanguna nga problema sa ikayong lawas subong nga panahon amo ang HIV kag AIDS.
Ano bala ang HIV? Suno sa Center for Disease Control and Prevention o kon CDC, ang HIV o kon Human Immunodeficiency Virus isa kasahi isang virus nga nag-atake sa immune system sang tawo. Sa tion nga hindi mabulong ang HIV, ini ang makatugas ang AIDS o kon Acquired Immunodeficiency Syndrome. Wala pa sa karon sang epektibo nga pagbulong sa HIV. Sa tion nga isa ka tawo ang may HIV, magapabilin ini sa iyalawas samtang buhi. Apang, kung may yara sa nagakaigo nga treatment, mahimo makontrol ang HIV. Ang mga tawo nga may HIV nga nagpaidalom sa epektibo nga HIV treatment, may tsansa nga mabuhi sang malawig, healthy lives, kag maprotektahan ang ilang mga partners nagikan sa infection sa nasabit nga balatian. Bantayan ang dugang nga mga impormasyon angot sa HIV/AIDS diri lamang sa Bombo Radyo Bacolod. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason nga kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Ang protein diet. Mga kabombo, gusto mo ba na makakuha sang protein? Apang nagalikaw sa karne o kun isda? Hindi magkabala ka bangod mahimo ka magkaon sang black beans o kun kadyos bangod manggaranon ini sa protina. Ini man ang ginakahidlawan sa mga pumuluyo ilabi na kung may kadyos baboy lang ka o kun KBL ang aton ginaistoryahan. Apang kung ikaw ang nagaplano nga mag-protein diet, apang namahalan ka sang karne sang baboy, manok o kun isda, hindi magkabala ka bangod ang masami nga pagkaon sang kadyos o kung iban pa nga sa isang beans, ang daw kasubong lang nga nagakaon kita sang karne sang baboy, manok kag isda. Makapanubo man ini sang blood cholesterol levels ka makabulig man ini sa paglikaw nga mangin less hypertensive by 22%. Hindi ka angay sang iban nga pagkaon nga manggaranon sa carbohydrates. Ang black beans, ang wala nagatugas sang spike sa blood sugar. Sa mga tao nga may diabetes, ang pagdugang sang black beans sa healthy diet ang makapa-improve sang blood sugar control, samtang gina-reduce ang risgo sang heart disease. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radyo Bacolod. Ang vitamin D, mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D among pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus, ang main functions ni among pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian, kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapi sa isang adlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buwan kung masobrahan na kita sa kape?
Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin 4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Ang City of Pines, Baguio City, amo ang ginakabig bilang summer capital of the Philippines, mayara man ginayuan bilang summer capital of Negros Occidental. Ang Don Salvador Benedicto o kung DSB o kung Salvador Benedicto ngayara na situate sa mid-center sa hinterland sang kabugusan nga norte nga bahin sang probinsya. Bangod ngayara sa bukid ang ini nga 4th class municipality, tuman kabugnaw sang palibot nga masami nga ginakatuan sa madamo nga mga bakasyonista ka mga turista bilang popular tourist site. Wala labot sa magagmay nga cone-shaped hills nga daw kaangay man sa Chocolate Hills sa Bohol. Iyara ang full of greens, breathtaking nga mga mountain ranges nga makitaan sa palibot sa DSB. Sa poblasyon, sa tiilan sa mga busay kag sapa, iyara makitaan ang mga talamnan nga kon tulukon daw kaangay sa rice terraces nga daw kulo kaanggid man sa Banawi sa probinsya sang Ifugao. Speaking of falls sa Busay, masami ginakatuan ang magnificent waterfall sa Alindahawan Falls, ang Malatanog Falls o Secret Falls na ginakabig one of the best sites in the area, ang Kawa Falls kag pila ka mga Cueva 4 adventures. Tuman ka managtason ang banwa sang Salvador Benedicto na ningin banwa sa tong February 9, 1983 naging sunod ang ngalan sa anay nagpungko nga vice-gobernador sa probinsya, si Governor Salvador V. Benedicto nga may ginuyatan nga dako nga papel sa pagtukod sang revolutionary government sa Negros Island. Ilabinagid sa Barangay Igmayaan sa tong ginsakop kita sa mga Hapones sa tong World War II. Ang Igmayaan, isa ini sa 7 ka mga kabarangayan sa banwa sang Salvador Benedicto ang ginayuan man bilang Little Baguio. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amount sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na aton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa
Wa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga ulo exercise bangod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sangguya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface ng skin. Number 1 Basta Radio Bombo. Kung sa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw agud mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon natabuan lang. May maligno gidayhan? Kung ang isa ka patay hinali nga mabuhi, makasiling ka bala nga ini isa ka milagro. Ukon kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa sini nga palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi. Mga misteryo sang kabuhi. Kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo. Kung kamo may kasaysayan nga daw hindi ginaandan, ipadala lang diri sa atong palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi. DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad San Bacolod. Kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo sang Kabuhi. Kagkaroon sa kasagpon sa taon matahong na sugilanon sa taon palatuntunan, mga misteryo sang kabuhi. Dali ka mo. Kinahanglan ipalagyo ko kamo. Pero hindi ba lang aluwas kita diri sa bilya? Ato pa sa kwarto ni Lola Arminang Yakunop. Magamit nato na to para hindi kita mapanimahuan sa mga maligno. Joshua, tatlo kita ang may ginaangkon nga gahom. Hindi nato ni na matago. Kag madugay na nga natago ang kunop ni Lula mo. Halos wala na inasing epekto para sa ato nga tatlo. Gamita ang kunop, mahal nga prinsipe. Kaya ako ang matubang sa mga maligno. Ginhambal mo sa akon wala palang madugay. Nga sa akon mga kamot na sandig ang pagpukan sa mga maligno, hindi bala? Pero kung ara pa ang kunop, may gahom pa inabisan jutay. Mapangapinan kasi na. Ikaw ang maggamit sinasang kunop, Ibana. Kuha to. Natungtong ato sa ibabaw sang iya ulunan. Kuha to. Kag magpabilin ka dito. Hulag na! Nabato kita sa mga maligno, Ramir. Bah, Ramir? Ano ini? Nga angay nalilang nagtuhaw ang madamol ng mga tunog. Kagkaitom sang kulor? Kag nagalikop ini sa palibot. Kag nga mo sinikatugnaw sang ginabatyag ko. Isa ka maligno ang nagbilanggo sa aton. Sa ginuotlan sa iya sa mga tao kag engkanto. Ramir! Joshua! Magdali ka mo. Ara ang lulutsan. Hindi na ako mag-usik sa tiyon. Maghulag ka mo. Antes magsiray na. Anong ginabuhat mo diri, Ibana? Magdali na ka mo! Joshua! Dali na! Bah! Ramir! Hindi! Ay iya mga tiil, naputos ang hilo, kag nagasaka ini sa iya lawas. Ramir! Hindi na niyo ako pagbalik eh. Magpalagyo na ka mo. Lain ang gahom sang maligno ngayon eh. Bah! Hindi! Sa iri, may nakita ko nga isa kalalaki. Kag nagakapa siya sa maitom, kag ang iya nawong, ginatabunan sang iya kalo, kag nagaaso ang iya ginhawa sa tuman nga kabugnaw. Joshua! Kung makaluwas kita diri, Ibana,
Manabad ka sa pagsupak mo sa akong manto! Kinahanglan mo ako, Joshua. Mapatoy ako nga kaupod mo. Wala sang mapatay sa aton! Ako ang matapos sa inyo! Ha? Bah! Ginpataas niya ang iya kamot. Kaginpitik ang iya tudlo. Bah! May nagpurma nga mga yilo nga mga patalong. Ihaboy niya ina sa aton, Joshua. Amuray ni ang katapusan ninyo! Sanggon ko ina! Oh, hindi! Nagtuhaw ang madamo nga bituon. Nagaipat sa kasanag. Kag nagakatunaw ang mga yilo nga mga patalong. Ivana! Gamit ang imugahom! Hindi ko mabuhat, ina. Tungod may gahom siya sa paghibo sang yelo sa nangin. Kapulong na ako sa pagpanagang sa ginabuhat ko! Hindi mo kami malutos sa nga musina kanuli! Lantawon na to! Ramer! Likaw! Hindi! Naigo sa siyang yelo nga patalon. Kag nagagwa ang madamo nga dugo sa lawas niya. Ramer! Magtabog na ka mo sa lulutsan! Kay sirhan ko na ito! Joshua! Dali na! Dali na! Joshua! Dali na siling ko! Hindi ko ikaw pagbayaan, Ramer! Hindi ka na mapuslan kung patay ka na mahal nga prinsipe! Ganit pa sa lagi na ang kaisipan mo! Hindi! Hindi ko mapamatutuan sa akong kaugalingon nga masarangan ko nga pangapinan ng kalibutan kung magpalagyo na lang ako! Joshua! May kalayo nga nagasinga sa mga mata niya? Interesante ka! Mahimo ko nga tunawon ang hilo sa iya mga kamot. Karuna! Naghimo ka sa kalayo? Ihaboy ko ini sa ila! Malasig na padulong sa maligno? Hindi! Ginpitik niya sang iya tudlo. Kag... Hindi! Ginsugata sang hilo nga patalom ang akong kalayo! O hindi! Nangin isa katumpok ang aso ang bulas ang kalayo? Amo lang ato ang abilidad mo! Karon ako naman! Ay! Joshua! Likaw! Likaw! O hindi! Matapaan ka sa takong mablukis ang yelo sa ulo! May kasanag na nagtuhaw. Natunaw ang ilo nga isa kaplugi. Ginsagang ni Ramirez ang kasanag. Arriba! Joshua! Likaw! O hindi! Nagtipsok sa lupa ang dako ng yelo? Arribagan! Hindi! Joshua! O hindi! Naigo sa saksipat na yelo sa iyang dugan! Joshua! Makadto ako sa kwarto ni Lula niya. May kuhaan ako dito. Makabulag ito. Sakit kag kaptis ang pilas ko. Nga tugas ang sipat nga hilo. Joshua! Joshua! Ivana! Inuha ko ang dagil nga ini sa kwarto ni Lula mo. O Ariyo, pasi ka makabulig ini. Ivana, buhaton niya ina nga hilo. Pariyos ang ginuhat niya sa tunog sa aton palibot. Joshua? Kinatuyo na ako, Ivana. Mapiyang na akong mga mata. Hindi! Hindi ko magtulog! Hindi magbuhatay na! Magkabuhi ka. Kag dapat nga ipabugar sa imo mga giringanan. Ginaningal kong tingog ni Lula Armina. Buhata, ina.
para sa akon. Tungod kon hindi ako makatulok sa tadlong sa ilang mga mata. Hindi ako mahimo nga mapatay. Joshua! Ang sibat nga rin sa akong dughan. Tunaon ko ini sa kalayo. Gikan sa akong mga tudlo. Pareho siniya! Natunaw gid man ang sibat nga yelo sa akong dugan. Nagpalang luya na ako. Ivana! Joshua! Joshua, kung mapatay ka, kaupod mo ako. Daw mga mortal ka mo, maulugol sa drama. May kaigunan na puntani ka mo kaina nga makapalagyo. Pero ginpili pa ninyo nga mapatay sa nuyosang isa kang isa. Papalagyuhan mo kami? Natural, hindi. Huwag ka mo ang rason kung nga ang ari ako diri. Inpapatay ka mo sa akong nagalon. Kani maghanda ka mo. Ivana, handa ka na bala? Oo. Kag nahampan ko ang buot mo silingon. Kung hindi magdaog ang plano ko ngayon puaton sang dagger ang bahin niya. Handa na pala ka mo sa inyo kamatayon? Ha? Handa na pala ka mo? Ginuyop niyang yapalad. Kag may nagpurma nga karet. Joshua! Kalayo. Ipakita sa akon ang imo gahom. Paalam! Bakit? Hindi! Yan na! Wala'y nakasalag ang nagagawa sa inyong lawas! Nabatayan kong ginambal niya. Nagsamo ang amon gahom ni Ivana. Hindi! Hindi, may muli! Hindi! Mga business! Mga business! Nagtataba nila lakas! Hindi! Malagyan ako! Malagyan ako! Sa kalangitan, magita kong pis-pis nga nagalupad palayo. Kag wala nang maligno. Naglupok ini. Ang akong lawas. Nagbatyag sang tuman nga kakapoy. Joshua? Joshua! Wala siya nagasabat. Uyugon kong lawas niya. Joshua! Joshua! Lola Armina. Sorry, kid. Sorry. Prinsipe Joshua! Prinsipe Joshua! May nabatian ako nga tingog. Tama ka gamay nga tingog.
Kag daw ginapilit niya nga pamuklaton ng akon mga mata. Muklaton ko ini. Ba? Isa ka jutay katama nga tinuka. Isa ka jutay nga babae nga may pakpak. Kag nagaigpat-igpat. Kag may nagkalain-lain nga kulor. Paayuhon ko ikaw, mahal nga prinsipe. Nagayuhom siya. Kag ang iya kadakuon. Daw tudlo lang ni Ivana. Nagadeliryo na bala ako. Amoy na akon nga makakita ako sang kunano. Husto. Lambana. Isa siya kalambana. Ang lambana sa akon vial. Ba? Inakumpas niyang iya tudlo. Palibot sa akon pilas. Tugas ang sibat nga yelo. Ara, makita kong madamo nga kulor nga nagapalibot sa akong pilas. Ara, nag-untat siya sa ginabuhat niya. Hindi. Ang akong pilas? Wala na? Isa ka dungog. Ang mabulong ka, mahal nga prinsipe. Wala na siya. Hinali lang siya nga nadula sa akong panulok. Kag mabatyagan ko. Amat-amat nga nagabalik ang akong kusog. Mapungko ako. Hindi ko na mabatyagan ang kasakit sa akong pilas. Nagpali ini. Ang bayal sa akong kulintas. Lantawon ko. May nabilin pa nga duha sa sulod. Apang tama sa ila kagagmay. Nagadugang lang sa jutay ang iya kadakuon. Makagwa lang siya sa bayan. Nagayuhom sila. Nagapalakpak. Nagahulag-hulag ang ilang mga pakpak. Nagahulag ang pakpak nila sa tuman nga kalipay. Nga sa katapusan, nakita ko ginman sila. Gusto, nakadumdum na ako. Suno kay Ivana, 3 kalambanang unod sang vial ngayon eh. Apang nadula na lang sila. Nadula ng isa. Sa diin ng isa. Nagakadula ang lambana. Sa tion nga matuman na nila ang ila katungdanan. Ivana? Kuna mo sa diin na siya? Mahimo, nga nagbalik ni siya sa Amarilla. Amo bala? Si Ramir, kari ka, buligan naton siya! Magabian sa dagarinyo sa pagkamati ang magabatahong magsukon sa itong sugilanon sa itong palatuntunan. Mga misteryo sa kabuhi. Number 1! Bombo Radio Philippines. Patuloy na number 1 sa drama. Basta Radio Bombo! Ang hair fall o kung pagkaunot sang buhok. Ang hair fall ang isa sa mga problema sa mga babayi. Ini ang masami nga nagaka-eksperyensyahan kung nagapanghusay ukon nagapaligo. Paano ini bala matapna? Likawan ang mga hairstyles nga nagabutong sa buhok kaangay sang hugot nga pagpamungos ukon hugot nga braids. Likawan man ang mga hairstyling tools nga may mataas nga init bangod maka-dehydrate ini sa hair follicle kag ginahimo sini vulnerable sa damage. Ang buhok ginadumilian ang paggamit
paggamit sa mga kemikal sa buhok o kunang pag-bleach sini. Ginarekomendar ang paggamit sang shampoo nga mild kag nagakadapat lang agud magkakas sang higko sang excess oil. Kung magpanghusay, magamit sang mahumok nga brush nga himo sa natural fibers. Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtog 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Makatuga man sa pagsakit sang ulo ang mobile radiation. Ang masami nga pagsakit sang ulo ang mahimo magresulta sa migraines, irritation, manubo nga productivity kag creativity sa trabaho. Mahimo man ini nga makapaluya sang immunity sang lawas. Ang masami nga pagka-expose sa radiation ang makapaluya sa immune system gani magadako man ang risgo nga makaangkon sang trangkaso, masami nga pagsakit sang tiyan, mahinay nga pag-ayos sang pilas kag madasig makabatyag sang kakapoy. Ang tuman nga exposure sa radiation, ang makatuga man sang fertility issues. Ang mataas nga radiation, ang makaguba sang pila o kung sang tanan nga egg cell sa mga ovaries sang babayi, nga mahimo magresulta sang infertility o kung hindi na makabata, kag magtuga man sang early menopausal. Nagatuga man ini sang short-term memory loss. Karon nga moderno na ang panahon nga ginagamit na sa pang-adlaw-adlaw ang teknolohiya. Madamo man sang radiation sources, kaangay sa mobile phones nga nagaapekto sa aton nga memorya, kag magatuga sang confusion o kung pagnubo sang pagka-alerto. Ini ang mahimo magtuga kung ikaw ang sobra-sobra sa paggamit sang cellphones, kag iban pa nga gadgets o kung exposure sa dalasan ni nga radiation. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefit sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound ginaangkon sang antiviral kag antibacterial properties.
kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan. Ilabirigid sang aton mga lola na pamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kun pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi bangod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effects sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Sino ang dapat magpa-test para mahibaluan kung ikaw ang may HIV? Suno sa US Preventive Service Task Force, dapat magpa-test para sa HIV kung nagaedad sa masobra 15 anyos. Ang tanan nga mga kababaynhan nga nagaedad sa 15 anyos pasaka. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Patawara ako. Apag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluoy ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigog mga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagin silutan mo ako sa amo sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalo sa imo sa kasakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot, kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinugang nga naghigugma sa imo sang tampat. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong. Masadya, masakit, kag makahalamot nga dulot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once there was a love.
the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kamusta naman mga palangga namon nga tagpalamati? Sa adlaw nga ini, isa naman kasulat ang aton nga basahon. Kag ini naghalin sa isa naton ka maukod nga tagpalamati nga nakapatawag lang sa ngalan Rowena. Pareho sa iban, may kasaysayan man sa paghigugma nga gusto gid handurawon paagi sining panatuntunan. May nobyo siya sadto nga tawgo lang naton sa ngalan Neil. Suplado siya kag malain ko maakig. Apang initanan, ginahangop lang ni Rowena tungod ginahigugma giniya si Neil. Gani, masami siya nga ginakigan sa mga abyan niya. Isa ka adlaw sila sa pagsugod gid sang kasaysayan ni Rowena, nga iyaman ginpasakop, kagaton man hatagan sang kabuhi, diri sa atong panatuntunan. Once, there was a love sa kasaysayan. Ang tanan may katapusan. Love someone new someday. Na ano nang butkon mo? Daw nagabanog na haw. Kwan, nakabunggo Hindi ka na pala magbutig pa, Rowena. Ginlalas naman na sang nobyo mong kamot mo, no? Aba, wala. Nakabunggo matuod ini. Ano pa, naglagob. Ay, ang bot si imo da Nagapakamartir ka gida sa nobyo mga wala sang pulos. Carla? Ay, palihog. Husto na nga pagpakalain ina kay Neil. Wala man siya sang sala nga nabuhat Hindi pa pala inasala sa panulok mo? Nga ginasakit kaniya kung kaisa? Nga nobyahanay pa lang ka mga duha? Wala niya ako ginasakit. Tabon-tabuni na lang asang mayong nobyo mo Kaysa ulihi, siya ginang makapatay sa imo. Carla? Dali ba na? Neil! Aragay! Kinmuklas mo lang ako dayon sa kamot, Nga kalawigin sa pag-istorya mo sa ilang ni Joey kag Nico kay na? Hindi bala siling mo. Makigbagay ako sa mga friends mo. Nakighambal ako sa ila. Ano gin-istoryahan ninyo? Parte ba na sa akon? Oo. Siling ko na gid nga ginalibak ninyo ako Ano gin-istoryahan ninyo? Wala. Mga labay-labay lang. May balan ko ganing nga may ginahambalan ka mo nga hindi amo parte sa akon? Urasan mo lang, Rowena. Hi, Win. Kamusta ka na? Bill? Ikaw? May ano ginabuhat mo diri? Nga nakalambot ka man diri, Wala lang. Gusto ko lang pamasyaran ang long lost friend ko Nga nakanobyo lang, wala na makadumdum mag-text sa akon. Sorry, Bill Sako gidabi ako lately Matuod ba lang nabalitaan kung nga bagsik ko nung nobyo mo? May... Kisino mo ina nabalitaan? Wala ina sa kamatuoran, Bill. Pati ikaw, ginhambalan man nila sinha? Ang rason kung nga ari ako, Rowena,
Tungod gusto ko hambalon ka. Nga hindi ko gusto ang Neil nga ina para sa imo. Bill? Isa ka man sa nagatudlo sang dapat ko nga himuon? Ano pala natabo sa inyo nga mga abyan ko? Kabalo ka gid kundo ano ka namon kapalangga, Wen. Ilabi na gid ako. Ginahalungan ko gani ikaw nga mag-abyan na kita. Tapos amuhon ka lang sina sang nobyo mo? Ginaanoya ko, haw. Tani na patay na ko sang sano pa kung ginapintasan niya ako. Wala man. Nang pan kong balatyagon mo tuoy sa lalaki nga ato. Pero hindi lang siya magsala. Hindi lang Rowena. Ako gid ang masugata niya, pro. Tandai ina. Nabatyagan ko, Kate. Nga kabugat sang dugo sa mga abyan ko kay Neil. Apang hindi nila ako mapungkan. Ginahigugma ko gid si Neil. Gani bahala sila kung hindi sila magsapak sa akon. Bakadto kita karon sa balay sa classmate ko ha. Birthday niya subong. Kaga may panyapon ko no karon sa ila. Neil, wala ako makalisensya sa balay. Isa pa, hindi ako makapagabi pa uli. May ginapatyag si mama At ipanon ko pa siya. Ara ba na manghud mo ha? Marwag lang kita sa balay ninyo. May kadtuan kita karon. Hindi masaligan ang manghud ko. Ginapaugtasan niya si mama Kadamo na simo sa balibad subong haw. Hindi ka na lang mag-upod. Mangita na lang ako sa updon ko dito. Neil? Wala ka ginagatingog-tingog kay inahaw? Gina-istorya ka sa mga utod ni Arman ha. Gusto ka lang magduko. May pagkamanul ka man Neil, kabrutal sa mga pamangkot niya Wala siya nagapangirak-kira nga kadamo sa nagapamati. Nabastusan ako sa iya. Anong kabastos man? Ikaw yung bastos. Kaya wala ka nagasabat sa ginapamangkot sa imo. Nabad trip ako. Ginpakahuyan mo ako. Dali na, mapaulit na kita. Aragay, Neil, hindi ako pagbutunga. Ginatulog kita sa mga tao makahuluya. Mayo na nga duha kita mahuyan subong kagabi. Nga amo kasi na, Neil. Kapinta sa imo.
ako sang butong mo. Napilas kinang tuhod ko, oh. Makalakat man ako sang tadlong, ha. Hindi mo naman ako kinahanglan yung butongon. Man ang kagaga mo, gid. Hindi ko lang mapunggan ang kainit ko sa imo. Wala ka gid sa amor sa grupo ko. Hindi na hustong ginabuhat mo nga ini sa ako, Nel. Hustong mga abyan ko. Wala ka sang pulos nga klase sang nobyo. Kaganong gusto mo nga matabo? Brikan mo ako? Tilawi nga pakahuyan mo ako liwat, Rowena. Kay halitan ko gid ang pamilya mo. Nel? Ang gago? Ginpahog ka pa niya? Gusto mo unahan ko si Rowena? Bill, hindi ako gusto nga masakit siya. Ginahigugma ko gihapon siya. Sa piyak sang ginabuhat niya sa ako, ana. Otdan ang relasyon ninyo nga duha. Akong bahala sa imo. Anong sinig mo? Ha? Break na kita? Ha? Neil, ginasakit mo ako. Palangga ko ikaw. Apang ikaw, ginadaog-daog mo lang ako. Ginaulipon mo ako. Nagapati na ako nga hindi mo matuod ako palangga. Ang kagaga mo! Ikaw ang gago, Nel! Babae, ginasakit mo? Ginaintrahan ninyong relasyon among nga duha eh. Among nga hindi magdugay. Tungod ginasot-sot ninyo si Rowena nga brikan niya ako. Husto ka! Ginasugo matuod namon siya nga bulagan ka. Tungod nakita man namon eh. Nga wala sa maayo nga palabuton sa imong abyan namon. Ari imo ay... Diyos ko! Neil! Kinsumpag mo si Bill! Bill! Okay lang ako, Rowena. Okay lang. Wala ka lagi sang pili kung sinong padapatan mo, Neil. Maring imo ay... Ano pa? Rimal ka? Ikaw pa nga babae na katampa sa akon? Ha? Nagapangita ka gid sang kasakitan mo, ha? Ari imo ay... Salong ko kamot dyan! Lubagon ko ini! Animal ka, Bill! Animal ka! Palugin na ninyo, ina! Basta na! Gindakop sang pulis si Nela. Kaginpasakaan siya sang kaso sa mga ginikanan ko. Masakit ang natabo nga ini sa ako na. Apang, kinahangal nga matudluan ka sang leksyon nila. Kag sorry na lang. Apang hindi na ako sa imo. Hindi ikaw ang lalaki nga para sa ako na. Hindi ikaw, Nel. Old flame has to die. No more tears to cry. Never cry. Just these broken hearts goodbye. Goodbye. Is this goodbye? Kag diri natapos ang kasaysayan ni Rowena nga iya man ginpasakop kagaton man ginhatagan sang kabuhi diri sa atong panatuntunan. Once there was a love sa kasaysayan. Ang tanan may katapusan. Direksyon Marnie Mungkal. Love someone new.
road safety tips suno sa Centers for Disease Control and Prevention. Madamong nagaplano nga mag-long ride. Gani yan ang pinaka mga road safety tips. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kung joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa kawayan, Nipa, Kugon, kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga sila ay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio de Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag nauntat. Tuig 1925 na sang ang manggaranon nga sila nun kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang Pro Cathedral, rason kun nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as Pro Cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang vitamin D, mayroon sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D among pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus, ang main function sini among pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian, kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian.
Makapila ka beses kung magpangapi sa isa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang Number 1! Basta Radio Bombo! When I'm dead, my dearest, sing no sad songs for me. Plant down no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan, nga ginkalimtan apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo, agud liwat, nga magpatyag sang kamingaw. Ukon kalipay. Recuerdos sa kasaysayan. Jessica! Sinungaling talaga ang pusong ito. Akala ko'y naghilom na mga sugat nito. Pilit ko maglimutin ang damdamin ko sa'yo. Ngunit ikaw pa rin ang tinitibok ng puso ko. Kagkaron sa kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Jessica! Di mo naman kasalanan kung sa'yo'y nahulog ng tuluyan. Pasensya na, minahal kasi kita. Hindi maluyag si Brando nga madula sa iya ang foundry shop ngayon na. Kag hindi naman ako maghatag sang dugang nga offer. Wala mo na ginaprolong ang generous offer kag above nga dealings dad? Wala na. Ginpabayaan mo na lang siyang magdaog? Hindi sugal lang aton ginahambalan. Magsalig ka lang sa akon. Nakahibalo ako kung anong mayo. Kagang akong desisyon, amo ang labing maayo. So wala pa matapos ang Christmas Eve. Si Cecily de Arco daw sa ido nga madilap sa akon mga palad. Siya ang akon alagyan agod nga makuha ang foundry shop. Ang foundry shop sa mga de Arco. Ang tanan nga mga babae, mga wala sang pulos. Kag si Cecily de Arco, pareho man sa ilang. Jessica, hindi ako makasiling
Nga maayo ang ideya nga dito ka magpaligad sa gabi sa balay sa mga diar ko. Kung tani, ginsaway ko na ikaw sang una mo pa nga paghinambit sa akon sina. Pero hindi pa ulihi ang tanan Hindi ka mahimo nga magpaligad sang gabi dito. Balibari sila sang bisan ano. Wala sang pulos sa akon kung ano man ang isugid mo sa ila. Apang hindi ka gid magtulog didto. Tungod may matarong ako bilang iloy mo. Apang nay, hindi ako mahimo nga magbalibad kay Cecily. Kag isa pa, nagpangako ako sa iya. At kung abusin na, bawi ang pangako mo nga ina. Hindi ako maluyag. Hindi ako magpasugot nga magtulog si Jessica sa isa ka balay. Nga sa tiin, ginatulugan man sang isa ka lalaki na amo ang amay ni Jessica. To sa murto nga nagabalik-balik sa akon kaisipan ang tanan sang tion nga ato. Sang primero, wala ko ginahatagan sang malisya ang ginsiling ni Jessica nga dito siya matulog sa balay sa mga diar ko. Apang samtang nagapalapit ang parte, labi nga nagadugang ang akon kahadlok. Kahadlok nga matukiban sang iya amay. Nga ang likom, nga si Brando kag si Jessica mag-amay. Oh, Diyos ko, mapatay ako. Jessica, kinahanglan nga paatagan mo si Cecily nga hindi ka dito pwede nga magtulog sa mga diar ko. Apang nay, hindi ko mabatas nga buhaton ina kay Cecily. Nalipat ka na balas ang ginsiling ko sa imo. Hindi mo mapalagsak lang ang ngalan sang ama mo. Siya si Miss Cecily, kag hindi kay Cecily lang. Apang nay, nagpangako na ako nga maabot ako dito. Hindi man ko pagbuhata nga butigon ay. Paano naman ang gown nga burgundy ang kolor? Naliwat na ato sang sastre. Kag na-fit na ato sa akon sang gusto. Nagsiling si Cecily nga do sa prinsesa ako sa bayo nga ato. Kag malain bala kung magpatsyag ako nga do sa prinsesa ako. Nay, nagpangako na ako nga maabot ako. Kag hindi lang ina ma-extra pa ako nga bayad. Apang, kung hindi ka magpasugot nga makigsimpon ako sa mga magaranon, hindi na lang kabigon ko na lang ining isa kadamgo. Nahambala na naton ina Jessica. Hindi pwede nga magkadto ka sa parte. Kag ipaatag mo ina sa kay Cecily, agud nga hindi siya magsalig sa imo. Matag bala ina? Ate, oo nay. Sige na. Magpahuway ka na sa kwarto mo, Jessica. Wala pa ako ginatuyo, tay. Isa pa, nagpangako ako kay Mary nga makikita ako sa iya antes ako magtulog. Amo gali. Kunam mo, hindi ka na magpakigabyan kay Mary. Duha ka promisa na ang naguba mo. Kani, hindi ka na magpamatok sa iloy mo. Pwede ka na nga makalakak kag makasugilanon kay Mary. Wala ako nagapamatok sina. Pero hindi ka magdugay dito, ha? Oo, nay. Tama kay strikto ang ginabuhat mo kay Jessica. Kinahimo ko lang ang nagakadapat. Ano ba lang malain? Kung dito matulog si Jessica sa balay ni Brando de Arco. Isa pa, dito na siya nagaubra. Kagbayaran man siya sa extra sa trabaho nga mabuhat niya. Lain man ina iya? Ano ang kinalain dira? Bangod ginabayaran siya sa iya trabaho. Kag hindi pareho sa mga manggaranon nga ginapatulog sa matahom kag malumuok nga hiligdaan.
Sino nagsiling nga patulugon siya sa matahom nga hiligdaan? Hindi ako nagapati nga nagbago na subong ang pagsulundan sugod sang ikaw nagtrabaho dito sa balay sa mga diarko sang una. Pareho sang iban nga maid, dito si Jessica matulog man sa likod sang balay sa isa ka hiligdaan nga pareho man sa iya natulugan diri sa aton. Basta nagapati ako nga hatagan siya sang lain nga tratasyon ni Miss Cecily. Amanda, hindi na paghatagi sang iban nga kahulugan ang kaayo ni Miss Cecily sa iya. Nagustuhan siya ni Miss Cecily. Kag ikaw man mismo nagsiling nga may maluluyon niya kasing-kasing si Miss Cecily. Siguro nakasunod siya sa batasan sa iya amay. Wala pa ako malipat nga si Diarco nagmando nga ihatag sa akon ang trabaho. Samtang hindi pa magbaton sang iban ang foundry shop. Wala malipod sa tanan nga naluyagan ni Cecily si Jessica. Kag wala man ako sang makita nga malain dira. Kasubo mag-star sa isa ka balay nga wala ka sa mga utod nga makaupod. Kag kung mabuligan siya ni Jessica nga mabuhina ng iya kasubo, anong malain dira? May ara, gid Wala siya sang makuha nga kaayuhan kung magpalapit siya sa mga manggaranon. Apang ano bala ang kalainan dira, Amanda? Nahadlo ka bala? Nga kuhaon nila si Jessica sa imo? Isiling ang tanan mo nga inughambal, Ted, Apang buwas, mapauli gid diri si Jessica sa dapat niya nga paulian. Ikaw mismo ang nagsugid sa akon nga ang parte nga ina maabtan hasta magaga. Ano ba lang gusto mo nga matabo, Amanda, ha? Malakat pauli si Jessica sa amo sila nga oras ang aga? Wala pa sang salakyan sa mga tinion nga ina. Kag kung magkuha sa sang taxi, agod nga sakyan pa uli. Anong pulos ang iya pagtrabaho? Kung ibayad man lang iya kita sa salakyan? Basta Si Jessica, hindi mag-attend sa amo nga parte. Kag nga hindi. Bangod amo inang gusto ko, Ted. Trabaho niya ina, Amanda. Gani pa ba siya nga magtrabaho dira? Wala kaso, Mangita lang siya sang ibalipad, Pagod nga hindi ako maluyag nga magtulog siya sa bisan diin hiligdaan. Apang halos tanan nga nagatrabaho sa dalagko nga balay. Nagatulog sa ila ulubrahan. Kung mag-abot na sa edad nga 16 anyo si Jessica, napatod ko nga amo man sinang iya buhaton. Kag isa pa, hindi bala, nagatrabaho ka man sa una sa balay nga ina sa mga diarko. Hindi parte sa aton ang ginahambalan nato ni Inited. Amanda, ano ba lang nahadlukan mo? Ano nga nahadlukan? Wala ako sang nahadlukan bisan ano, Ted. Apang nahadlok ako. Samtang nagalikad ang mga inadlaw. Nagaamat-amat man lapit ang nawong ni Jessica kay Brando de Arco. Ang ila mata. Ang madamol kag mais nga kulor sang buhok. Ang bugalon niya nga panghulag kung magsulod siya sa kwarto. Ted, nga nga nakasiling kasi na.
Nga nakasiling ka nga nahadlok ako? Ambot. Hindi man ako makahangop. Pero, ang matuod, Amanda, wala ako sa may nakita nga malhain kung magtulog si Jessica sa balay sa mga diarko. Kag hindi man ako maluyag nga magpangita pa sang salakyan si Jessica sa amo sila nga oras ang kaagahon. Amanda, bisan anhon mo sa pagpaminsar, wala gid ako sa may makita nga rason. Kung nga nga nagapamatok ka nga magtulog si Jessica sa balay sa mga diarko, tungod bahin ina sang iya trabaho. Ay, sige na lang gani O sige, maminsar ako sang madugay. Pero hindi buot silingon sina nga nagapasugot na ako. Sige. Magpaminsar ka sang maayo. Kag makita mo nga husto ako. Wala sang malain nga matabo sa aton anak. Kag makapauli siya sa adlaw sang Pasko. Hamak mo ina. Si Jessica, mangin 16 anyos na sa Pasko. Kadasig lang magligad ang panahon. Daw kasan ulang, Amanda. Husto si Ted. Kadasig maglabay sang panahon. 15 katuig na ang nakaligad. Pasko man sadto. Kag natawo si Jessica. Mabuot siya nga bata. Kag masami siya nga nagakadlaw. Kag subong. Nagatrabaho na siya. Kag nagahatag sa sang iya sweldo sa akon. Kag may isa ka lalaki nga nagahandom nga magpakasal sa iya. Tama katahom sang palabuton para kay Jessica. Apang ambot. Ambot ko nga nabatyagan ko nga panugod palang inisang pagtilaw sa iya. Kag kung hindi ako magpasugot nga magtulog si Jessica sa mga diarko, basi kung mabukaran ni Ted ang akon likom nga hindi siya amay ni Jessica, kundi si Brando Diarco. Sinungaling talaga ang pusong ito. Akala ko'y naghilom na mga sugat nito. Pilit ko maglimutin ang damdamin ko sa'yo. Ngunit ikaw pa rin ang tinitibok ng puso ko. Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa Kasaysayan. Jessica, ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Batiduan Navarro. Di mo naman kasalanan kung sa'yo'y nahulog ng tuluyan. Pasensya na, minahal kasi kita. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast Paradyo!